Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne disease. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 8 minutos na nabilin kamagandang titastag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto Pizza Jess sa bulan sa Mayo 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa tunang pangalagad, magadulong kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Sige po sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tubdo kita sa tagna nga la 1:30 sa hapon. Sa atong pagpalagad, subong udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Kina-welcome nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live, kag sumuman YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Antes kita magdulong sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita, may breaking news kita mga kabyanan. Ang Commission on Elections ukon COMELEC and Bank, mga kabyanan nag-affirm sang dismissal sang 4 ka disqualification cases against the presidential bet and the former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Subot si kanon gin-affirm nila, gin-kumpormihan nila kag ang dismissal, no? Ila gin-affirm, no? Ang dismissal sang 4 ka mga disqualification cases. 4 ka mga disqualification case ning ginapasaka batog sa kay anay Senator Bongbong Marcos, kag una na mga kabyanan nga gin-dismiss ang ining pag-file sa disqualification. So sa resolution karon gipagwa sang Commission on Election and Bank, mga kabyanan, ila gin-affirm, no, gin-konpormihan nila ang unang nangin desisyon nga i-dismiss ang ining nasambit nga disqualification cases. So mali ang panibago o kunang latest karon nga ginapagwa gikan sa Commission on Election. 5 minutos banwa ang nabilin kamagdangan kita sa tagna nga alas 12. Ang medyo wala pa maka-get over ang pila naton ka mga kulturan, kag wala pa mag-sink in sa pila man ka mga kandidato nga mga nagdalaog kag nagkalapyerdi ang bago lang natapos nga piniliay. Daw kag may mga proclamation na ginapatigayon kagina diri sa syudad sa Bacolod, ang mga nagdalaog nga mga candidates daw para sa tanan nga mga posisyon o kung local positions diri sa syudad sa Bacolod. Istoryan to na karon ang pila ka mga update daw sa sining bago lang natapos nga eleksyon. Kag sa pinapig ka mga balita mga kabyanan, wala sang reported election-related incidents nga nagaluntad sa syudad sa Bacolod. Suno mga kabyanan sa Bacolod City Police Office. Kag nangin madinalagon kag malinong ang eleksyon. Suno man sa PPCRV. Sa balita nasyonal, makuha kita karon sang report gikan sa News Department sang Bombo Radyo Bacolod. Hindi may kantanan sa mass action kag daw may mga protest action nga pagpatigayunon ang mga supporters ni Vice President Leni Robredo, kay ginapahayag naman nga daw may massive nga pagdinayay, no, nga natabo mga kabyanan sa sining pag-iisip sa nga baluta. Kag sa balita international, Russia puwersa nga ginapahalin ang mga Ukrainian nga nagapuyo sa among nga pungsod. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang-Martes nga edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto.
this time nga gawon ko anay ang report ni Bombo Faith Ilciario gikan sa News Department sa Bombo Radio Bacolod. Ini may kantanan sa protest action nga ginapatigayon subong do nagamat-amat damo ang mga tawo nga magapatigayon sang lihok protesta. May kantanan sa sining ginaligan nila nga massive nga pagdinayaay sa sining bago lang natapos nga eleksyon. Sa piya kalinya Bombo Faith o kon Bombo Glory Faith Ilciario. Please come in. Yes, Bombodan, mayong udto. So, Bombodan, subong kagina, may isang grupo sa mga pamatanon, kag mga labor sectors ang nagtipon sa atubang sa Commission on Election sa main office sini sa Intramuros, Manila, agud magprotesta sa resulta sa bago lamang natapos nga piniliay. Santo sa report, pila ka mga grupo ang participate diri kag ini ang gidalakipan sang kabataan, karapatan, bayan, kilusang Mayo 1 kag kontradaya. Ang mga grupo ang report nga sila ang nagapamatok sa kadalagaan o kung sa nagahilapit nga kadalagaan ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay partial and then official pa lang man ang mga results sang eleksyon nga naton nga nakita kag nabaton Bombodan. So amo na Bombodan ang ilang nga pilas ang ginawangal nila Bombodan nga ang kadasig sa resulta kag hindi hindi ang Pilipinas na Bombodan nagakainahanglan sang hindi as usual nila nga ginano nga diktador nga pagpamuno mga Bombodan. Tapos ang ilang is syempre nalakip man dito Bombodan nga kawatan, madamo sa mga Bombodan nga issues nga ilang makapakigbato man Bombodan sa ilang pagprotesta. Sa Bombodan sa naibaluan taman nga ang boto subong Bombodan ang voting results bala subong tama gidya kadasig Bombodan kag as of now as of 11 in the morning Bombodan ang diferensya kalayo na gid Bombodan kay si BBM o former Senator Bongbong Marcos mayara na sang boto nga 30,790,621 while si VP Leni Robredo Bombodan mayara sang 14,694,836. Kag Bombodan ni dalon talang nino ang sa Commission on Elections Bombodan Anbang ang nag-affirm nga sang dismissal sang apat ka disqualification case batok kay presidential and presidential bet kag Senator Bongbong Marcos sa Bombodan. So dismiss na ang iyang disqualification case nga apat ka bilog Bombodan. Kag ang idugang ko na lang Bombodan nga nag-concede na si Vice Presidential Candidate Senator Tito Soto III Bombodan. Sa iyang statement nga ginpagwa ibasahon ko Bombodan no, our word of honor and loyalty are of far greater importance than an election win. I am glad that I did not yield to any political pressure to change my principles and kept my integrity intact till the end. Godspeed to our new President and Vice President, and I quote from the Holy Book, Joshua 24 verse 15. But as far for me and my household, we will serve the Lord. Amo na Bombodan ang iyang pila sa mga ginpagwa niya nga statement Bombodan. Okay, sige. So Bombodan, amo nang update report nagikan diri sa Bombo Radio Bacolod Newsroom ini si Bombo Glory Faith Ilciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Glory Faith Ilciario. Yari na ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby. Proklamasyon daw ng bagong presidente ng Pilipinas at vice-presidente inaasahan daw sa Maya 27 o 28 ng taong kasalukuyan. Ang COMELEC na umaaktong NBOC itutuloy na ang canvassing ngayong araw. Samantala sa ibang balita naman, tinaguriang mga election watchdogs sinimulan na rin ang proseso sa mga election complaints laban sa mga opisyal na nakitaan daw ng mga paglabag.
Maximum tolerance naman ipatutupad ng PNP sa mga kilos protesta na mga taga-suporta ng mga natalong kandidato sa halalan. Ang PNP OIC Chief sinabing malabo ang people power senaryo. Samantala naman, ang Pangulong Duterte tiniyak pa rin na matutupad ang tinakda ng batas hinggil sa formal na pagpapalit ng bagong liderato ng bansa sa June 30. At sa ating international news, ang Russia nagpakawala naman ng hypersonic missiles sa ilang lugar pa rin dun sa Ukraine. Sa sports balita naman, ang Boston Celtics naitabla na ang serye sa tig-dalawang panalo laban sa defending champion na Milwaukee Bucks sa nagpapatuloy pa rin na NBA semifinals. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, patuloy pa rin ang pagpasok naman ng mga datos. Ito po naman sa COMELEC, kaugnay pa rin na ginaganap natin ng KBP at Bombo Radio Philippines na Operation Quick Count. Sa pinaka-latest ngayon, yung initial o kaya lumabas na para naman sa pagka-presidente, umaabot na po sa 97.14% yung mga election returns. Narito, yung latest mga kabombo kay Star Nation, kaugnay sa partial unofficial vote count. Sa pagka-presidente, lumubo palalo ang kalamangan ni dating Senador Bongbong Marcos. Nakatipo na siya ngayon, 30,790,621. 30,790,621. Yan po ay partial unofficial vote count. Pumapangalawa sa malayo naman si Vice President Leni Robredo, merong 14,694,836. 14,694,836. Pangatlo si Senator Manny Pacquiao na mayroong 3,582,508. 3,582,508. Samantala, partial official vote count din na pang-apat itong si Mayor Esco Moreno, 1,869,550. Again, 1,869,550. Panglima, Senator Ping Lacson, meron nang natipo ng kabuang boto, partial unofficial vote count, 876,320. Again, 876,320. Number 6, itong si Mangundato, 245,576, 245,576. Itong Ernesto Abelia, 112,086, 112,086. Calyode de Guzman, pang-walong pwesto, 91,050, 91,050. Pang-siyam, itong si Gonzales, 87,933. Again, 87,933. At itong si Dr. Montemayor, pang-sampo, 59,374. Madako naman tayo mga kabombo ka Star Nation sa Vice Presidente na mga naglalaban-laban. Batay pa rin dito sa partial and official results mula pa rin sa mga aggregated data mula sa COMELEC. As of this moment, ang pinaka-latest dito sa KBP Bombo Radio Operation Quick Count, itong si Mayor Sara Duterte, lalo pang lumalayo na husto sa kanyang kabuang partial unofficial vote count, 31,202,591. Again, 31,202,591. Si Senator Kiko Pangilinan, 9,151,555. 9,151,555. Pangatlo, Senator Tito Soto, 8,133,145. Again, 8,133,145. Doc Willie Ong, 1,828,992. 1,828,992. Number 5, si Congressman Lito Atienza, 264,314. 264,314. Number 6, itong si Manny Lopez, 155,379. 155,379. Walden Bello, 98,611. 98,611. Number 8, itong si Serapio, ay 88,809. 88,809.
David 54,857. Yan ay sa vice presidential election bate pa rin sa partial and official results. Madako naman tayo dito po naman sa mga senatoriables at dito sa pinaka-partial at latest na mga updated na mga data mula sa COMELEC. Ang lumalabas dito sa senatorial election, partial and official vote count, itong si Robin Padilla. Nako, lalo pang lumobo sa 26 million na. 103,060. Again, 26,103,060. Lauren Ligarda, 23,731,935. 23,731,935. Sa pangatlo naman na pwesto, si Tulfo, 22,940,200. Again, 22,940,200. Pang-apat na pwesto, Gatchalian, 20,172,944. 20,172,944. Pang-limang pwesto, Chis Escudero, 19,857,101. 19,857,101. Pang-anim na pwesto, Mark Villar, 18,993,988. Again, 18,993,988. Samantala, pang pitong pwesto naman, si Alan Peter Cayetano, 18,886,885. 18,886,885. Pang-walong pwesto, si Zubiri, 18,381,057. 18,381,057. Pang-siyam na pwesto, Villanueva, 18,134,837. 18,134,837. Pang-sampung pwesto, JV Ejercito, 15,527,799. 15,527,799. Pang-labing isang pwesto, 15,134,766. 15,134,766. At pang top 12, number 12, itong si Jingo Estrada ay 14,805,306. Again, 14,805,306. Patuloy na humahabol sa kanya itong si Jojo Binay, pang 13th place, 13,059,255. 13,059,255. Pang-labing apat na pwesto naman, Herbert Bautista, 12,781,802. 12,781,802. At itong pang-labing limang pwesto, Gibo Chodoro, 12,420,435. At number 16, ito namang si Guillermo Eliazar, may 11,077,402. Batay pa rin sa partial, unofficial results, dyan pa rin sa KBP Bombo Radio Operation Quick Count. Samantala, inaasahan ng House of Representatives at Senado ang proklamasyon ng bagong Pangulo at Vice Presidente sa Mayo 27 at Mayo 28. Ibinahagi ito ni House Speaker Lord Alan Velasco at Senate President Vicente Soto III sa isang press briefing sa Kamara na ginanap kaagad pagkatapos ng initialization ng Consolidation and Canvassing System machine na mag-canvass ng Certificate of Canvass mula sa mga lalawigan, lungsod at iba yung dagat. Sinabi ni Speaker Velasco na tiniyak nito na matatapos ang lahat sa buwan ng Hunyo. Anya, maaaring tatagal sa 5 hanggang 7 araw ang canvassing. Sinabi naman ni Senate President Soto na sisimulan nila ang canvassing sa Mayo 24 ng umaga, lalo pat magsisimula ang House at Senate session sa Mayo 23. Anya, ito na rin ang panahon na pangangalanan na ang 7 representative sa National Board of Canvassers, ang mga miyembro ng Congressional Canvass Committee na gumaganap bilang National Board of Canvassers ay pangungunahan ni na Speaker Velasco at Senate President. Itong COMELEC na umakto naman bisan National Board of Canvassers ay tutuloy na rin ang canvassing ngayong araw matapos ipagpaliban kahapon at nandun mismo sa lungsod ng Pasay sa COMELEC Command Center si Bombo Gerald ulit. Kumusta dyan Bombo Gerald at ano pa ang magiging desisyon dyan ng iba pang mga usapin ng COMELEC? Go ahead. Yes.
Okay. Bombo Gerald, paki-adjust lamang ng ating signal. Babalikan kita dyan sa iba pang mga impormasyon. Kaugnay po naman ng mga balakin pa ng COMELEC matapos nga ang halalan na kahapon kung saan I understand meron pa silang mga nakabinbin din na mga didesisyonan ngayong araw o kaya naman ay bukas. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, nanawagan ang isa pang grupo ng mga manggagawang pang-edukasyon, itong commission elections, na bayaran na rin talaga ang dagdag na oras na ginugol ng mga teachers habang sila nagsisilbing mga manggagawa sa nakalipas lamang na halalan. Iginit pa rin ng ibang grupo ng mga teachers, lalo na itong Consent Teachers Association o Alliance, na mahigit 13 oras din naman daw ang iginugol ng mga teachers doon sa mga presinto na nagsilbing siyang nagboto itong ating mga botante. Dagdag pa nito na umano'y natambak na ang mga balota nga kailangang ipasok sa mga vote counting machines. Iginit din naman ang grupo na sanay bigyan ng overtime pay ang lahat ng miyembro ng Electoral Board na sa oras ng kanilang ginawa naman na poll duty. Balikan natin si Bombo Gerald Ulip, dyan sa lugar pa rin ng COMELEC. I-check natin ang signal. Please come back, Bombo Gerald. Kumusta ang signal mo? Yes, Bombo Elmara. Okay na ba yung signal, Bombo Elmara? Okay. You're coming in 4x4, 5x5. Go ahead, Bombo Gerald. Yes, Bombo Elmar, isang malaking balita ito dahil ibinasura na ng Commission on Elections Unbank itong mga petisyon ng mga petitioners para sa hirit nilang baliktarin itong pagbasura sa mga kaso laban pa rin sa kandidatura sa pagkapangulo ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos. Ibinasura nga itong pinagtibay na ng Unbank itong dismissal sa 4 na disqualification cases laban kay Marcos at ito nga sinabi ng COMELEC Unbank na ibinasura itong mga motions for reconsideration at dahil bigo umano itong mga petitioners na magbigay ng bagong argumento para makumbinsi ang mga commissioners na baliktarin ang nauna ng desisyon ng COMELEC na ibasura itong mga petition laban pa rin kay Marcos. Kabilang sa mga bumoto para ibasura itong mga petitioners na ito, Bombo Elmara, sina Commissioners Amy Ferolino, Socorro Inting, si COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan at si Commissioner Ray Bulay, maging itong si Commissioner Inting. Nag-inhibit itong si Commissioner George Garcia na siya namang dating counsel ni Senator Bongbong Marcos sa kanyang protest, itong vice presidential poll protest noong 2016 elections. At yan yung pinaka-latest pa rin na update dito sa mga disqualification cases laban kay dating Senator Bongbong Marcos. So naibasura na lahat, Bombo Elmara. Cleared na siya dito pa rin sa mga disqualification cases na ihinain sa kanya ng iba't ibang grupo. Samantala, mamaya ay ipagpapatuloy na ng Commission on Elections sa baktong National Board of Canvassers itong kanilang pagbibilang sa mga Certificate of Canvass dito pa rin sa Pasay City sa PICC na siyang command center ngayon ng COMELEC. At sinabi nga kahapon ni COMELEC Commissioner Amy Ferolino at ni COMELEC spokesperson John Rex Laujanco na itong pag-suspindi kahapon ng tinatawag na canvassing ay hindi makakaapekto dito pa rin sa isasagawang pagbilang manually ng mga boto. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung magkasunod na pahayag ni COMELEC Commissioner Amy Ferolino at COMELEC spokesperson John Rex Laujanco. The Unbank, through the chair, declared the early suspension since hindi pa naman talaga magtra-transmit yung ating mga VCMs. And the report from the VCMs will still has to pass through the MBOC and the PBOC. So remember na magko-close ang voting generally by 7 o'clock. So after that, saka pa magka-count. So there's no point waiting kasi wala pa naman talaga kaming marireceive na results. That's why we will resume tomorrow pag meron nang matatransmit to the NBOC. Thank you, Com Amy. Director Rex? And to put into proper perspective po yung lahat, this is not a postponement. It's merely a suspension of proceedings. Kumbaga po, akin to ay recess. A declaration of recess, continuing quorum po kami. Wala pong adjournment. Hindi po nag-adjourn ang NBOC. We will continue with have a continuing quorum and we will resume
the session po tomorrow. So itama lang po namin terms, hindi po postponement. It's merely a suspension of proceedings or a declaration of recess which will resume tomorrow po. Thank you. So yan yung makasunod na tinig ni COMELEC Commissioner sa Amy Ferolino at itong COMELEC spokesperson na si John Rex Laudianco. Alauna ngayong hapon ay magko-convene itong National Board of Canvassers para tignan, bilangin na yung mga nakarating na mga balota, itong mga Certificate of Canvass na ibibiyahe manually dito pa rin sa COMELEC Command Center, Bombo Elmar. Alright, so itong kanilang paggawa ng pagbilang, ito yung ibibigay naman nila doon sa Kongreso na, di ba, Bombo Gerald? Yes, Bombo Elmar, daw itong kanilang bibilangin lang, ay paliwanag na naman natin dito sa ating mga listeners, ang bibilangin lamang ng COMELEC na siyang umaaktong National Board of Canvassers ay yung para sa senators at yung party list groups. Titignan nila kung pareho yung i-transmit sa mga transparency server, kung akma doon sa mga certificate of canvass na ipapadala dito pa rin sa COMELEC Command Center, Bombo Elmar. Balikan ko yung breaking news mo kanina kay dating Senador Bongbong Marcos. So nangulugan ito na pagbasura na disqualifying cases, wala nang hadlang kay Senator Bongbong Marcos sa Bombo Gerald, at wala na rin dito na hihirit pa ng tinatawag ng mga motion for reconsideration. Iba pa, Bombo Gerald, sarado na ba yung kaso? Yes, sarado sa Commission on Elections, Bombo Elmar, itong kaso na ibasura na yan, pero mayroon pa namang last resort itong mga petitioners kung gusto nilang iakyat yung kaso, questionin itong naturang desisyon at mag-file ng kaso doon pa rin sa pinakamataas na korte dito sa Pilipinas, ang Korte Suprema, Bombo. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Philippine International Convention Center sa Pasay City, at para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radyo Star FM, ito si Bombo Gerald Diulet, nag-uulat para sa #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Samantala, sa ibang balita naman, ano kayang gagawin ng ilang mga election watchdogs kaugnay po naman sa mga election complaints, at tapos na itong halalan. May mga detalye pa ngayon si Bombo Dennis Samito. Nagmarcha na kanina ang ilang grupo dito sa may tanggapan ng Commission on Elections. Ang kanilang panawagan ay agad ng aksyonan ng poll body yung mga reklamo laban doon sa mga opisyal ng lokal man o national na ginamit yung kanilang kapangyarihan para gamitin nga itong pagsusulong ng kandidatura ng kanilang sinusuportahang kandidato nitong nakalipas na eleksyon. At isa nga sa tinutumbok ng aksyon ng grupong kontradaya itong opisyal na nanggaling umano dyan sa Commission on Higher Education matapos na magamit umano ang naturang ahensya para dito sa pagsuporta sa isang kandidato. Bagamat hindi naman pinatulan pa ng mga opisyal ng CHED ang naturang patutsada ng grupong kontradaya, itong nasabing election watchdog ay desidido naman na habulin ang naturang opisyal para sa kaukulang kaso. Maliban dyan, may iba pang mga tinutukoy na sinasabing involved dito sa vote buying, at ganun din yung paggamit ng mga pasilidad ng pamahalaan sa panahon ng kampanya. Yung mga barangay captain, yung iba pang barangay officials na na-involve umano dito ay idudulog naman sa DILG upang agad magawa ng aksyon. Dapat kasi, Bombo Elmar, yung mga barangay officials ay hindi nakikisawsaw sa politika, pero may mga namataan na ginagamit mismo yung mga bihikulo ng barangay para dito sa paghahakot ng ilang mga botante in favor doon sa ibang mga kandidato na tumakbo noong nakalipas na eleksyon. Kaya naman, ang sinasabi ngayon ng mga election watchdog, dapat nasa panig na ng COMELEC na sila ay umaksyon dito. Pero kung hindi naman daw kakikitaan ng interes ang poll body na gumawa ng konkretong hakbang, ay sila na ang maghahain ng kaukulang complaint. Narito ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Kontradaya Lead Convenor Professor Danilo Araw. Totoo lang po, dapat po COMELEC yung pangunahing mag-iimbestiga rito. Ang tungkulin ng Kontradaya ay pagbigay alam ito sa publiko
Pero pag-uusapan din namin sa level ng General Assembly kung kakailanganin bang kami ang mag-file mismo ng mga reklamo, particular sa mga importanteng issue na gaya po nito. Kasi para sa amin, yung pagiging election watchdog ay nangangahulugan lang ng public engagement sa usapin ng iba't ibang forma ng pandaraya kasi bahagi po ito ng ating voter education program para masigurado natin na yung ating mga mamamayan ay mananatiling kritikal at mapagmatyag. Bahagi yan ang pahayag ni lead convener ng Kontradaya na si Professor Danilo Araw. Pero may pahayag na rin kanina lamang ang Commission on Elections na nagsasabi basta mag-provide yung mga nagreklamo ng kaukulang ebidensya at kanila itong tutugunan o aaksyonan sa lalong madaling panahon. Bombo Dennis, yes, since dinidiscuss mo itong mga reklamo dyan, isa pang reklamo dito, yung usapin naman sa mga basura, isa na kumilos din dito yung ating mga kandidato, Bombo Dennis, dahil sa kanila naman ginastos din yan, panahon na ngayon ng paglilinis, back to basics, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar. Actually, magsisimula, maaaring within this week, ay masisimula na yung Uplan Baklas. Hindi lang yung mga sa illegal na pwesto, kundi lahat tatanggalin. Katuwang yung Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at yung mga barangay officials sa pagtatanggal na nitong mga posters na ito. May nakita kasi na nakakasagabal doon sa ilang signages. Lalo na yung tungkol sa trapiko. May mga nag-U-turn doon sa kalsada na no U-turn dahil natatakpan na ng mga tarpaulin ng mga kandidato. Kaya ito, yung uunahin, tatanggalin sa lalong madaling panahon, Bombo Elmar. Isingit ko na rin kasi nakatutok ka rin dito sa Senado. Itong si Vice Presidential Candidate Senator Tito Soto ay nag-concede na rin sa kanyang pagkatalo at tanggap na rin yung kanyang pagkatalo at maging itong labor leader na si Lodi de Guzman. So yan ang mga latest nakuha nating impormasyon, Bombo Dennis, sa kanilang pagtakbo sa pagka-vice presidente at presidente itong dalawang tumakbo sa pagkalipas na itong halaman. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. At yan pa rin ang ating inantabayanan para sa debut 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala muna mga kabombo kay Star Nation, madako muna tayo sa ibang mga balita dahil itong si Pangulong Duterte ay tiniyak daw na matutupad naman yung itinakda ng batas hinggil naman sa maayos yung formal na pagpapalit ng bagong liderato ng bansa sa darating po yan na Hunyo at 30. Narito ang buong detalye pa kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, ang Malacanang din ay nakatutok ngayon sa pagbibilang ng mga boto ng lalo na itong presidential at sa vice presidential race. At kaugnay niyan ay tiniyaka ni Pangulong Duterte na pormala na makakaupo ang ideklarang susunod na Pangulo ng bansa sa Hunyo at 30 eksaktong alas 12 ng tanghali. Pagbibigay din ng Chief Executive, isang constitutional requirement na dapat nang makapanumpa ang mananalo sa isinagawang presidential election ngayong taon. Pagtiyak pa ng Pangulo, kanyang isasalin ang liderato ng bansa sa sino mang kanyang maging successor sa gitna ng panindigang dapat na masunod kung ano ang takda ng batas. Patay sa umirang na saligang batas, alas 12 ng tanghali ng Hunyo at 30, formal na magsimula ang kanyang panungkulan ang ika-17 Pangulo ng Republika. So abangan natin yung magiging set-up, yung mga bubo ng Transition Committee kaugnay sa pagsali ng liderato. Bombo Raymond? Yes, Bombo Elmar. Parang interesting to note na balik yung mga pamilya Marcoses dyan sa Malacanang. Let's see kung talagang makasisayan din, Bombo Raymond. They're back in power, back in business, Bombo Raymond dyan sa Malacanang. Well, yan ay kung matutuloy na maging presumptive president itong si dating Senator Bongbong Marcos, Bombo Elmar. Mahaba-haba pa. May hanggang 30 pa bago maisalin. Pero tama ka dyan, talagang very historic after 20 years or so, Bombo Elmar, ay balik ang mga Marcos sa Malacanang. So tingnan natin yung magiging mga kumbaga expectation
ng lalo na yung mga bumoto, yung nasa 30 million na mga botante, Bombo Elmar. Bobo Raymond, up to the last minute, meron bang pahayag dyan, pahiwatig kung sino talagang binoto ng Pangulong Duterte sa pagka-presidente, ha? Kasi unusual for a sitting president na wala siyang kandidato sa pagka-presidente. Unlike before, ha, di ba? Ikaw, nag-cover ka na rin sa mga kanyang matagal na merong ini-endorso na kanyang presidential candidate, Bobo Raymond. Well, hanggang ngayon, Bombo Elmar, ay wala pa talaga. Pero tingnan natin bukas ng gabi sa naka-schedule na Talk to the People ni Pangulong Duterte, yung kanyang public address. Baka mamaya, aamin na siya kung sino yung kanyang binoto kahapon, Bombo Elmar, sa pagka-presidente. Well, expected naman na ang kanyang anak na si Davao City Mayor, Inday Sara Duterte, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, mula sa Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-go. Okay. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, maximum tolerance ipatutupad ng PNP sa mga kilos protesta na mga taga-suporta ng mga natalong kandidato sa halalan. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Hindi pitigilan ng Philippine National Police ang mga grupong magsasagawa ng kilos protesta, lalo na ang mga taga-suporta ng mga natalong kandidato sa halalan. Ayon kay PNP Chief Officer in Charge Lieutenant General Vicente Danao, na karapatan ng mga tao na magpahayag ng kanilang damdamin at hindi nila ito pipigilan. Kaugnay nito, kanyang ipinagputos sa mga pulis na ipatupad ang maximum tolerance para hindi magkagulo. Parte nito ang paggalang sa mga magkakasa ng kilos protesta. Samantala, umapela naman si Danao sa mga magkikilos protesta na huwag magdulot ng abala sa trapiko at huwag manira ng public property. Pwede naman kasi umanong magdaos ng mga aktibidad sa mga Freedom Park. Pagigit pa ni General Danao, handa naman ang PNP sa mga post-election violence at may contingency plan na rin silang nakalatag. Naniniwala naman si Danao na malabong mangyari ang isang people power scenario bilang pagtutol sa resulta ng halalan. Sinabi pa ni General Danao, ang resulta ng halalan ay consistent sa mga nag-survey, resulta ng survey. Dahil anya, nagsalita na sa pamamagitan ng balota ang mamamayan, naniniwala si Danao na matatanggap ng karamihan ang maging resulta ng halalan. Kaya mungkahin ng general sa mga Freedom Park na lamang magprotesta ang sinumang hindi nasisiyahan sa naging resulta ng halalan. Pakinggan natin si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. And sana nga po, sabi ko, they should exercise prudence and sobriety when they're doing these rallies. And yun po kasing pagkatalo, normal po yung matalo siguro. Hindi naman po pwedeng dalawa manalo na sabay. Okay? So, dapat po siguro instead of igniting others to really join rallies, let us accept na lang po siguro and let the mandate of the Filipino people prevail. Yan si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Mula dito sa Campo Grame para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM. Ito si Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa the #1 radio network in the country. Basta Radio. Bombo. Bomboan. Bombo Elmar. Ano pang inaasahan na report dyan ng PNP at COMELEC officials dyan sa command center sa headquarters ng kapulisan na Bomboan? Yes, Bombo Elmar, patuloy na minomonitor ngayon nitong Philippine National Police kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, lalo na ang Commission on Election dito nga sa mga pag-transmit nitong mga balota, Bombo Elmar, lalo na dito sa mga areas na nagkaroon ng delay. So patuloy ang binabantayan ng ating mga kapulisan at ayon nga kay General Danao, hindi aalis ang mga puwersa ng mga pulis sa mga lugar kung saan sila nakadeploy ngayon hanggat hindi na ibabalik or unti-unting nagsialisan itong mga kagamitan na kanilang i-deploy din, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan. Mula naman kay Bombo Annalise Soberano. Bombo Sports News.
Samantala sa basketball abay, naitabla na rin ngayon ng Boston Celtics ang serye sa tig-2 panalo matapos na masilat ang defending champion na Milwaukee Bucks sa score na 116-108. Sa Game 4 kanina ng NBA semifinal sa Eastern Conference, sumandal ang Boston Celtics sa fourth quarter comeback sa magitan ng pinagsamang puwersa ni Al Horford at Jason Tatum na nagtala ng kabuang tig 30 points. Sa panig naman ng Bucks na sayang ginawa ng dating MVP na si Giannis Antetokounmpo na may 34 points, 18 rebounds at 5 assists sa kanyang all-around game. Sa Huwebes gaganapin naman ang Game 5 sa kanilang best of 7 series. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang natin ang mga headlines. Yung proklamasyon daw ng bagong Pangulo ng Pilipinas at Vice Presidente, inasahan nga posibleng mangyari yan sa Mayo 27 o Mayo 28. Ang COMELEC na umaaktong NBOC itutuloy na ang canvassing ngayong araw. Samantala naman, sa iba pa nating mga headlines, yung election watchdog, sinimulan na rin iproseso yung mga election complaints. Pero kanina pala, ay breaking news tayo, ay ibinasura na daw ng COMELEC lahat ng mga reklamo, disqualification cases, laban naman kay dating Senador Bongbong Marcos. Maximum tolerance ipatutupad ng PNP sa mga kilos protesta ng mga taga-suporta ng mga natatalong kandidato sa halalan. Samantala, sa iba pa nating mga headlines, ang Pangulong Duterte tiniyak na matutupad ang tinakdalang batas hinggil sa formal na pagpapalit ng bagong liderato ng bansa. Yan ay magagawin sa June 30. At sa international news, ang Russia nagpakawala naman ng hypersonic missile silang lugar pa rin dun sa Ukraine. Sa sports balita naman, ang Boston Celtics na itabla na rin ang serye sa tig-2 panalo laban sa defending champion na Milwaukee Bucks sa nagpapatuloy pa rin na NBA semifinals. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bambil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Pa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Pabalik mga kabiran sa ato ng pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 35 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Pagulan nyo na batian ng Bumbo News Center sa aton nga Bumbo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, i-try naton nga makapagigangot sa kay sa isa man sa mga nagdaog daw nga kandidato diri sa 5th district sa probinsya sa Negros Occidental, si Attorney Dino Yulo daw nga nagdaog batok sa kay incumbent Congressman Arroyo sa 5th district. So tingnan natin karon nga makapagigangot sa kay incoming Congressman Attorney Dino Yulo daw kagahibalo naton ang iya sini o kung makuha kita sa iya sini nga statement. Kaya pila pa mga reports aton nga pagkuhaon pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon
kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report
nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kun mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San
Mao ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na makabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo hanay sa Udto. 47 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Itry nato na bisapyak nga linya si incoming congressman sa 5th district sa probinsya sa Negros Occidental, Attorney Dino Yulo. Okay, balo naton dayon na kung ano ang niya sini mga plano no para sa 5th distrito. Sige. So i-try naton abi no sa piyak linya mangin kaupo naton karon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto ang incoming congressman sa 5th district sa probinsya sa Negros Occidental, Attorney Dino Yulo. Sir, mayong Udto? Mayong ugtog sa Bombo Dens or Bombo Daniel, sir. Bombo Daniel, mayong ugto si mo, of course, sa matanato tagpalamati, mayong ugto sa tanan. Aha. Congressman, ano imong pamatyagan subong? Ano imong nabatyagan matapos nga daw ikaw ginang napusuan sa taga 5th distrito nga amo amangin na congressman? Of course, kinakalipay nato no, nga gitagaan kita sa kumpiyansa sa atong pumuluyo. Labi na gid no nga sa pag-aatod paglantaw nakita nila ang pagpangabudlay man nato no. Kaya labi na gid sa tinion no nga inang nagserbi man kita sa ila bilang Vice Governor kag board member. Aha. Okay. Sige. So ang imo yang anong imong mapahayag anong imong nga mga first abi nga mga aron sa imong nga paminsaron sa imong nga listahan sa mga obrahon mo sa 5th distrito, Congressman? Isa sang basic na ako no sa yadto pag desisyon nato padalagan. Number 1 amo ang ang pagpabalik sa Negros Island region no. So I will file a bill in the lower house no to create no the Negros Island region by legislative fiat no. Ako pagpati naton or ako mismo no nga ang isa ka dako nga beneficiary sa Negros Island region would be the 5th district of Negros Occidental no. 5 sang anong naton kabanwa Bombo Daniel no straddle sa 6 towns man sa oriental side no. We have 2 existing portals no or gateways to the oriental side ang Canlaon, La Castellana as well as the Isabela Gihulnga no. So may duwa pa no nakita namon nga possibility. So dako ini nga bagay no kung mabuksan pagid naton. Of course sa agri sector no nakita man naton sa paglibot-libot naton no ang labi na gid ang problema subong naton
actually we are in a state of crisis no sa agri sector. So isa silang pinakahapos siguro pudlay magulam ka masyado kang kwarta ng aton mga farmers no. So kung may ara kita is of may ara kita anti red tape no or may is of doing business kita. I think we also need to apply that no sa pagkuha sang financial assistance no or loans sa aton mga farmers. Those are two basic things no at this point no I'm pretty sure doable nato. Timayo ni kay daw mabuligan mo gini ang mga kubos naton nga mga mangunguma no kay sa subong nga daan ang mga farmers imbis sa gobyerno nga maka-avail sa nga kunardo nga mga loans abi nga makapakapital sa ila ang tendency dito nagakadto na lang niya sa mga turko nga naga 5 por size ti perti nakadako sa ila gina bayad nga interest na diri mahal pa gid ang brato pa gid ang pagbakal sa ila nga palay ang mga mangunguma tumbalay gid Congressman. That is correct no kabalugi kita sa papangabuhi sa busa aton nga mga mangunguma no at the mercy sa aton mga trader no. Kasi isang nakita man naton nga government ang RCEP no ala nag-inubray nila taw-taw sa mais ang NFA no. I think government if they are serious in helping out their farmers they should go back no sa procurement program no para at least may gamay man nga control sa presyo no hindi lang left to the to the mercy sa aton nga mga traders kung naga-control sa aton presyo. Okay, magluwas sa sini mga igaduso nimo sa kongreso hindi man malipod sa aton na tanan nga kung ikaw congressman sa isa ka distrito hindi malipod yang pwede ka gid makahimo sa pila ka mga proyekto although nga siling nila ganiti outside na sa trabaho sa congressman kay lawmaker kamuya. Pero hindi sa inyo pagka lawmaker makabulig kamo makapangita sa mga funding para sa mga projects. Ano ang mga na-identify mo nga daw punduhan sa gilayon congressman? Of course no ang kanamudabo kita sa Japon sa mga dalano no masubok na Bombo Daniel no maybe half a century na tugtog subong Abortion Road pagyapon no. Specifically referring no Banugbanog barangay Banugbanog sa Isabela, barangay Makiligbit sa Isabela. Wala pa ni mga dala no. Okay. Inang pa ng dirt road pa no, sungkaan pa ni barangay Riverside may dala na pero kuan pa no unpaved roads tatlo na kuan sa bukid sa Isabela. Dito sa mga sitio Kuyaw-Yaw, barangay Inulingan, Quintin Remo o sa Magalyon ay tanan ginadabutin naton sang kampanya no. Okay. And we owe it to the people nga buligan inisla. So ang upper la Castellana dito alin sa Biak na Bato Puso would be nice no. Para sa Bakungan damo pa kita sa pwede mo obra. So alin diri sa San Antonio pakatos Carabalan. Ano nato no so, ang aton nga handom nga mga arterial road network naton sa Kabukiran ma-develop naton. Okay, very good no kay amugin man ang pinaka-importante sa tanan ang ginatawag nga farm to market road no kay amo man na kun nga nagamahal ang mga agricultural products pag-abot na sa poblasyon, pag-abot na sa mga kabanwanan, kasudaran kay tungod sa marain nga dalan nga kun lain ang dalan ti mahal man ang bayad sa pag-transport sa ilang produkto. Kun nami ang dalan ti kundi gamay man ang ilang gastuhon sa pag-transport sini, pag-abot sa market nubo man ang presyo. Sa imo nga pagbulubanta mga ano kadako nga pundo ang kinahanglanon sa diri congressman para nga ma-realize ang ining pagkaayo sa mga farm to market road. Honestly wala pa kuno kay kada engineer abogado kita no. So way ko gani kabalo way patakabalo ko natakos. But definitely no once ara na kita makapungko no one of the first things we will do first order of the day makamiti makita sa appropriate government agency no para ma-prioritize man nato. Ang 5th district no na dalain na siyang mga San Enrique Pontevedra no. Hindi 4th district na siya. Ari kami gahalin na gasugod kita na Bombo Daniel sa Inigaran no kag Castellana andito kita ga-ending sa Himamaylan. Okay, pinsar ko kung nadala pa na siya sa 5th district. Kay ipalantaw ko na pala ni Simo dayon ang mga dalan blanda sa may sa may San Enrique Pontevedra. Ngay na lang daw bag-o lang na kayo nga dalan pero doon na tingala ko bala nga daw sa subong daw mag-agi ka daw tumbo-tumbuin mo sa lakyan.
I think isa man ano. Amo ta kagi kada kong. And, I do not know kung hindi man engineer so gusto kita mangunsiyo. Gusto ko man nga may hidjing gurong dalan na no kisa galibog ang ulo naton. Lalo pag umalang no isa pala ka tuig gani ginabuka naman diwat no. So do kabudlay explicar sa pumuluyo no. So that's why gusto nato. Oh, nami siguro kung makapungko ka na base isa sa mga programa mo ang pagpaimbestigar sa sini mga dalan nga daw pamatsayan ko ka mga substandard ng pag-ubra. Of course no ang isa no nakita man naton nga we are basically a sugarcane industry nga lugar no. So dapat siguro we might need and I would like to reiterate that we might need to take a look at whether the 9 inches is viable for us no. 12 might be better no. Ano bala ang kadamulon bala kay makita nimo Bongbong Daniel ang mga truck na gadalas mo sa tubo hindi na yung presence na ginanguna. No, so whether ang load capacity sa aton nga mga ng aton nga madala non whether that is enough no, of course we will leave that to the sa aton public works no? But I think we should take a serious look at that. Amo gani man. Oo. So bilang isa ka congressman ba dako gid mabulig mo sa diri kay bisan sa pagdihon na lang abisag isa ka kasuguan dira nga maga-require sa although nga may ara naman siguro na kasuguan ini maga-require ba lang nga nang dapat ang mag-aagi sa aton nga mga highway makuan gid religiously makuan gid siya ma-monitor para nga may baluan naton kung bala may mga overloading nga nagakatabo sa mga trucks kag pag-monitor man sa mga dalan man mismo kung bala substandard yun man pag-ubra sila kay kasayang lang imbes nga every 10 years kita mag-ilis ang simento daw every 3 years na lang kong. Of course karon wala man sa ginansya karon kung kada pulo na katuig no sa planta. Kung ang planta la to pulo ka tuig ting parasunit ang nasyonal di man ginansya no. Daw mo naguro. So but labing importante guro no at least the people will not feel deprived no sang ilang bayad sa taxes sila. Amo gani, oo. So sa imo nga pagpadalagan sa imo nga pagkampanya may mga promisa ka sa mga katawan kag siguro amo gina ang rason man sa imo nga kadalagan subong kag posible ang mga ginapromisa mo sila nga wala ma-deliver sa nga nagligad nga nagapungko dira. So pwede naton liwat mahibaluan kung ano to ang mga promisa mo sa mga katawan sa 5th District Congressman? Okay no. Number one, ang pagbalik sa free nga ang libre nga hospitalization program no. Sa una board member ako Bombo Daniel no. Nakilalaan kita sa libre nga hospitalization no. Nadula na ina no sa nagdigad nga mga tinuig. So ibalik na nato no. During my term of office over 8,000 no pasyente ang ginbuligan nato no. So nakita man naton kung ano bala ka emosyonal sa aton nga mga pasyente no nga nabuligan nato no. Para sa ila no it's the last straw no which ginakaptan nila. So importante nga ibalik na nato no. Number 2, isa na ako ka promisa wala pa nato na tinawan kagamo na ato lubrahon basibwas. Ining mga pasyente na talaga tinulog sa mga watcher talaga tinulog dira sa kilid sa Corazon Locsin no. Kung agyan mo da ang mga watcher naton nag-standby sa Corazon Locsin. Oo, da siga dalan. That's the sidewalk no. So ako siguro yung promisaan ko na pumuluyo nga magita solusyon para sa 5th District no. Hindi pwede nga atong pumuluyo nga mga watcher matulog lang da sa and live into the mercy no sa the elements of that no. So librahon na number 2 ang sa educational program no. So ina na ubra man naton sa una. Kaya na naton ibalik no. Number 3 ang sa agri sector no. So ina dako nga bagay no. Librahon naton isa na ka ang homework naton dira no. But confident kita nga kaya na naton kay ginaubra na naton subong. I have a couple more ang sa road development naton pag tourism dinang homework na naton. But I think it's doable. Okay.
Sige, very good. Congressman, lastly, ang imo yabing nga pasalamat sa mga pumuluyo dira sa 5th District. Of course, no, unagit sa imo, no, sa magkitabong Daniel sa opportunity, no. Ini nga bagay ginatag sa aton sa makaling makako, no, magservisyo sa pumuluyo naton. Isa ini kadako ang panghangkat kay Attorney Dino. Masyado katunog, no, ang panawagan o makita man naton sa inghatag ninyo sa mga kumpiyansa sa aton. Pag ang inyo pagigugma sa aton, pagabalikan man naton sa serbisyo. Madamo nga salamat kag aton nga pumuluyo sa kalimang distrito. Okay, salamat kid Congressman Attorney Dino Yulo. Dapat yan mga kabayanan, no, ang incoming congressman sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental. Nabatian nyo ba no, ang sa 5th Distrito, no, ang ginapa-reiterate naton sa kay Congressman Attorney Dino Yulo ang iyagin pang promisa sa pagkampanya kag among ginasaligan ninyo. That's why nga ginabuton ninyo ini siya kag subong ang magapungko bilang congressman sa 5th Distrito, no, sa probinsya sa Negros Occidental. O pinapa ka mga nagdalaog nga mga kandidato nga aton pag-interviewon mga kabanan diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. 2 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa aton nga pagpangalagad may nagapamangkot, no, sa update ko, no, sa siyudad sa Bacolod. Ti ang update sa siyudad sa Bacolod, no, sa bahin sang eleksyon na proklamar na mga nagdalaog kagina sang aga. No, na proklamar na si Albi Benitez nga amo ang incoming mayor na, no. Nagdaog batok sa kay incumbent Mayor Bing Leonardia. Kag ang iya sini running mate nga si distrito wala iya makadaog, no, kag ang nagdaog bilang vice mayor amo ini ang running mate naman ni Mayor Bing Leonardia nga si incumbent vice mayor Elcid Familiaran. Kag sa grupo Asinso nga mga grupo Asinso mga kabayanan nga mga councilors, no, ang walo sa iyang line-up ni incoming Mayor Albi Benitez ang nakasulod. Samtang sa bahin sa grupo Progreso ni Mayor Bing Leonardia 4 lang. No, ang mga nagdalaog nga councilor sa siyudad sa Bacolod nga ginaproklamar naman kagina, ang nagapanguna diri si Thady Saison, no, ginsundan ni Israel Salanga sa grupo Progreso ini siya. Thady Saison grupo Asinso. Ginsundan ni Cindy Rojas ang grupo Progreso. Subong man ginsundan ini siya ni Emang, no, sa grupo Progreso gyapon. Kag ang nagsunod si Al Victor Espino sa grupo Asinso. Kag ginsundan ni Vladimir Gonzales sa grupo Asinso. Kag ginsundan naman ni Attorney Renisito Novero sa grupo Progreso. Next is Villarosa Jason kag Calao Pintivilla na nagsulod man si Simple Distrito kag Celia Flor, no, sa grupo kwan ini siya Asenso. Kag subong man si Pau C, no. So walo tanan ang nagsululod sa bahin mga kabilang sang grupo Asenso, kag 4 lamang ang sa grupo Progreso. So maning 12 ka mga councilors nga nagdaog sang sinilang kagapon nga eleksyon. Sa pagka-congressman, ang nagdaog ang incumbent Congressman Greg Sataya. Nakahatag naman siya sining statement rin sa Bombo Radio sa earlier, si Congressman Greg Sataya. Kag ang iya sinikasumpo nga si Atayde, no, ang nakakuha lang isang more than 80,000 votes. No, samtang si Congressman Greg Sataya is nakakuha sa 185,470 votes. No, kag ang nabilin nga mga nagpadalagan congressman, no, ang may mga manugbo lang nga mga numero sa butante nga nakuha. 5 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa.
diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time magakuha na kita sang report gikan sa ito ng mga field reporters. Sunahon naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ang Bacolod City Police Office nagpayag nga wala sang reported election-related incidents sa syudad sang Bacolod. Masyado ka linong kag matawhay ang syudad sa Bacolod durante nga ginapatigayon kagapon ang eleksyon. Yari ang report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Babadan. So wala sa nga record nga election-related incidents ang katapos ng kapulisan sa syudad sa Bacolod, Babadan. So far, suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, Babadan, matawhay ang pagbantay sa aton sining nga mga kapulisan sa sang eleksyon o kung kagahapon nga adlaw, Babadan. Di makita man nato nga mayara sa mga kapulisan sa mismo sa polling centers diri sa syudad sa Bacolod, Babadan. So hindi lang gani kapulisan ang ato sini nga makita sa palibot, makita man nato nang katapos sa BFP man, Babadan, nga nagabantay with a fire truck sa kada polling centers diri sa syudad sa Bacolod, Babadan. So ang syudad ako ang Negros Occidental, Babadan, biyara sang PEMAC ako na PEMAC Babadan, PMAC ang Negros Occidental. So mayroon man sa monitoring ang syudad sa Bacolod sa mga PCMs, Babadan. So mayara sa nagka-problema nga mga PCM. So muni ang sa area lang sa handumanan kita, Babadan, ti amuni ang kagaina sa aga nga gikulat gid nga presinto, Babadan, antis gina proklamar ang bagong mayor sa syudad sa Bacolod, Babadan. So ang area sa handumanan amo ini ang daw nadugayan gid ang pagbalik sa pag-function sa isa ka sa VCM, Babadan. So nagka-problema man ang mga VCMs, ang iban nga mga VCM sa mga polling centers sa syudad sa Bacolod, pero sa gilayon, Babadan, na nag-function maliwat kag sige-sige sa pagbuto ang aton sini nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, Babadan. So Babadan, pamatian nato ng pakayag. Bumbo Yes, Carla. Babadan. So bali ang syudad sa Bacolod samtang nagapatiyon sang eleksyon, amo na pinaka nami sa diri kay bisan ang aton nga mga kapulisan do natawhayan ya daw ka kuanan do kalinong lang gid sa way lang gid mo nga gina-expectarin naton nga base may mga jutay pagidla nga mga pagtinayadahay kaysa pagkampanya nga do ka init. Natapos lang eleksyon kagapon kag subong nagproklamar na sa mga nagdalaog. Do lagi gid tinimok-timok, no? Yes, sakto ginaabang Badan, ti amo man ini ang ginapasalamatan sang tanan, ginapasalamatan sang kapulisan, Badan, nga wala gid sang dako nga insidente nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod, wala sang election related incidents nga nagluntad diri sa syudad sang Bacolod, Badan, ti matawhay ang ila sini nga pag bantay kiti madugay pa lang nga Badan antis pa siniya sang Mayo 9 o kunang eleksyon. Ti preparado naman ang aton sini nga mga kapulisan madamo sa mga meetings nga gipatigayon ang mga kapulisan katapos ang COMELEC, ang katapos ang RB, katapos ang BFP, tanan Badan, ini sila nagpatigayon ini sila sa pag meeting kung ano ang ila sini nga paghimuon kag ano ang mga plano sa pagbantay sa maabot nga eleksyon, Badan. At kagahapon na natabo na ti Badan matawhay So far matawhay ang pagpatigayon sa eleksyon kagapon yan daw, Badan. Okay. So Badan, pamatian nato ng pakayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. So far since the start of election period last January 9 up to today, May 10, 4 months and 1 day, we have no election-related violent incidents. All areas of concern, problema sa election was covered by your Bacolod City Police Office. So far, maayo man ang amon naobra, wala tasang gamo diri. It was planned, way back as early as October last year, na plano na naka-template na siya. So far, implemented, ang amon security plan was well implemented, So, I think nagbunga man ang amon effort, nagiging peaceful and orderly ang atong elections. So, sir, may monitoring makamo sa mga BCMs?
Yes, monitor mo kami, may ara kami City Election Monitoring Action Center kung may mga backdown nga BCM, kung may malfunction, recorded na dira. So gina-record na namon, gina-refer na sa natungdan kung anong mahimo sina para ma-immediately address sa problema. So far sir, mga pila kabilog ng mga BCMs ang nagka-problema? So far kadutay man lang kagabi ito do na monitor ko do wala. Very minimal kaayo, very minimal. So hindi sila tanan nagka-problema pero nabalik man sa gila yun? Yes, may nagka-problema, that's medyo na delay pero may isa mo lang do ato. So kagina do amo tong nag-last na dala diri na account. So far okay naman. Ano ni nga area sir, o kung ano diri nga barangay ang madamo nga BCMs ang nagka-problema? Hindi man damo do ang last man lang to do handumanan man lang to do nag-malfunction but it was addressed immediately. With our efforts now for the past 4 months, thank you very much for your support and cooperation. Rest assured that all your sacrifices will be rewarded and let's continue working together for the good of Bacolod City. We would like to appeal ngayon mga may suporta gyapon kay ang pulis kabalo man ta nga kabudlay gid no kun wala support sang LGU. I know the new sets of officers are very willing to help us. Bamadan, amatol nagdugang ni Police Colonel Thomas Joseph Martir sa gihapon no nag-appeal ini sila nga magayo man ini sila sa gihapon sang bulig sa LGU Bamadan no amo man ini no ang gakatamo sa LGU sa syudad sang ako ng mga LGU sa Negros Occidental Bamadan di nag-appeal man sila nga nagapakayo man ini sila ya bulig sa aton sila nga LGU Bamadan. Bamadan may nag-report nagikan sa patrol ni si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of Role No. 1 sa Bacolod. Sa radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carlamay Defensor. 12 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto, may nagapamangkot sa resulta sa Victoria City. Sa Victoria City, mga kabiyanan, ang nakuha nga boto ni Javi Benitez, 36,263 against Didi Hover. Nga nagkangkot lamang sa 12,925. So, buti nga nun, nagdadaog diri si Javi Benitez, no? Bilang mayor sa syudad sang Victorias. Samtang ang vice mayor naman, nakakuha sang 33,880 votes si John B. Bantog, no? Against Rene Imperial nga nakaangkon lamang sang 9,220 votes kag Tuto Gabi Timbol nga may 1,773 votes. So buti nga nun, ang nagdaog sa pagka vice mayor si John B. Bantog, no? Ang mayor Javi Benitez, ang vice mayor John B. Bantog. Okay, sige. So 14 minutos no ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Soto sa Piak Linya. Kuha naman nato ng dugang pang reports gikan sa ato ng mga field reporter. This time ginapayag mga kabilang ni Father Chris Gonzales ng PPCRV. Bisan ng PPCRV sa ilang observation nangin malinong kang matawhay ang ginapatigayon nga eleksyon na kagapon nga adlaw na wala sa mga untoward incident nga nagaluntad mga kabyanan. So kuha naton ang report upod sa kay Bumbo France Andrew Burgos. Sa piyak niya Bumbo France Andrew Burgos, please come in. Yes, Bumbo Dan, nangin malinong no kag masiling kita nga ako gining pasalamatan man, no? Especially Bumbudan sa pagpatigayon sang sang May 9, 2022 national and local elections Bumbudan kay because nga pasalamat kita diriya kay diri sa aton no sa probinsya sa Negros Occidental duwal agid bala Bumbudan any related nga mga incidents na masiling naton bala nga may kangtanan sa eleksyon no kay kumparar mi Bumbudan sa iban nga mga lugar. Si Bumbudan do grabe gito ya kainit may pila gid kakabuhi ang mga nagkaladula sang kahapon Bumbudan nga pagpatigayon sang national and local election. So diriya sa aton pamaagi man Bumbudan sang the Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kuno mo ning PPCRV. Kag isa pa dan Bumbudan magsil kita PPCRV may aragi na mismo sa likod ra ang simbahan no. Basta magsiling kita simbahan ang ginahingyo lagi sa simbahan ang patas, secure kag malinong
nga eleksyon. So ang PPCRB diri sa ato Bombodan sa panguna man ni Father Chris Gonzales sa ilang paggalibot man diri not only diri sa Bacolod Bombodan, no? May iban pagit sila nga mga LGUs nga napalapitan kagin pang nga nag-coordinate man sa Bula Bombodan sa mga PPCRB sa kada LGUs. So far Bombodan, no, na ilan ni na-conclude or nakita ni nila ang assessment sa nga sinilang gid man nga adlaw nga isa ini sa mga malinong man kag matawhay, pero may mga slight, no, kung mga gagmay nga mga problems sila bing natubang in terms sa ilan nga mga volunteers bala. Siyempre Bombodan ng volunteerism daan yun sa PPCRB. Wala ni sa Bombodan sa nagakaigo trabi nga mga masiling natin may mga allowance or ano pa kita bala Bombodan nga do mga pato nila bing credit every time nga para-idalom ni sila sa volunteerism sa PPCRB, no? So tiara man ang pagbulig paghatag sa ila di mga pagkaon. So amo na Bombodan ang sabayan sa PPCRB kung ikaw volunteer ti ang imo gid bala tigi pusoon, no, nga mag-serve sa sining eleksyon para maka-provide kaya sa imo darabing o kung makaamot kasi imo nga pulig, no, sa sining eleksyon. Kay basta election Bombodan ti basta vlog rin sa pungsod kag sa mga syudad kag banwa dire ang ginistoryahan. So naka-conclude mismo si Father Chris Gonzales nga ano niya Bombodan, no, sa pasalamat sila kay wala gid sang nadako nga mga insidente nga nagluntad especially sa mga polling areas o sa mga polling precincts o sa mga bulutuan nga may kangtanan sining eleksyon. Ti may nabala Bombodan nga sang sinilang gid man ning adlaw mayo kay nakaistoryahan na man sila ni Bishop Patricio Buzon, no, Bombodan sa Diocese of Bacolod nga mo ni, no, nga ang resulta sa nga eleksyon nangin matalunsay, no, kag makitaan man bala naton Bombodan ang ginasiling nila balang matinlo kuno, no, nga pamaagi sang eleksyon o kunang pagkadaog sang mga lideres, no, nga ginpaagi kuno sa matinlo kag patas nga mga pamaagi, no, para nakuha ang kadalagan kag nakuha ang ini nga posisyon nga ginahandom nila nga pungkuan kag magaserbe man sa publiko kung sa pumuluyo, especially diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental Bombodan, no. Patang pasalamatan man mismo ni Father Chris kay because man sa mga tagipusoon sa mga naga-volunteers ti Bombodan nga okay gid sila, no. Ano gid bala Bombodan do daba-daba gid kuno ang mga balatsagon sa mga volunteers kay ko tanawon da naton Bombodan ang kalabanan ng mga volunteers sa PPCRB mostly mga lamharon mo, no, mga pamatanon bala, no, nga masinatom lang nga hindi pa gani kaboto pero handa ni bala Bombodan mag-serbisyo, no, para makatag man sang ano ni, no, malinong kag patas nga eleksyon. So amo na ang ginadayawan mismo ni Father Chris ang mga volunteers not only sa mga kabataan but also may mga edad man, no, kay may mga committee ni sila Bombodan nga masiling nato bing dito lang sila nagatiner sa ilan nga mga simbahan no mga diocese dira nila, no, nga madrasa let's say sa mga prayer committee na mag pangamuyo dira sa sitwasyon sa nga eleksyon kag mismo sa mga kandidato nga mga gadaog Bombodan kung magwa na mismo ang resulta diri sa Bacolod, no, na tagaan na sa nga konklusyon kung sino diri ang madinalagon nga leader o kung masiling nato ng bago nga amay naman sa syudad sa Bacolod Bombodan. Bombodan may payag diri sa ato, no, ang priest coordinator sa nga PPCRB nga si Father Chris Gonzales. Pagidayat sa tanan, no, kag siyempre pangibulaan sa tanan nga nagdalaog, no, yes, ibahin bala sa PPCRB totoo damo gid man sa natubang kabudlayan kag mga technical difficulties, no, sa failure ang mga BCM, wala nagadalagan, no, damo-damo sang mga tawo nga wala nakita sang ilang ngalan, no. So hindi taman nila masabat, no, gindala taman na nga mga concern sa aton nga Comelec kasi sila siyempre makasabat gid sila. Pero natigayon man ang eleksyon na kung ano ang percentage, no, kag kung ano ka reliable, hindi man ako makasabat sina siguro. Pero mambal ko pangimulahan gid sa tanan nga mga volunteers, no, sa PPCRB daw kaayo gid sang inyo pag serbisyo, no. Actually ni istorya ko si Bishop Pagina kag hambaligan ni dalayawon gid, no, ang effort sa aton mga volunteers. Salamat gid sa mga volunteers. O
sa nakaistoryahan na kami ni Bishop Magugil lang, no? Kag si Bishop palabot kay sa iyang pagpasalamat, no, sa pagdayaw sa kayo nga serbisyo nga ginatag sa aton mga volunteer sa pihak nga wala budget, wala volunteerismo gid ya, no. Kaayo lang gid sa tao nga nagserbisyo sa. So sa halin diri sa social action kag sa station sa Bacolod, nga pasalamat gid kita sa mga volunteers naton. Salamat gid. Okay. So Father, ano ang mga... Well, una nga daan, ang linyahan ay puertigid, no? Ang mga tao nga daan, ara na sa sagwa, no? Sang eskwelahan, pati ka init, no? Tido isa na goro nga nga concern man, nga ginatubang naton. Isa pa, siguro, damo man sa nagreklamo parte sa operation sang mga machines. May ara iban nga, hindi ba, wala nag-andar, amos na, no? Nagpundo-pundo, no? May mga amos na nga. Pero at the end of the day, doon natin gayon git man ano. Kung ano ka-credible ang aton elections, it's not really for me to say. Pero ang importante nga natigayon may nagdalaog, no? Kag siguro panawagan naton nga kooperasyon, no? Kooperasyon. Kag siyempre dumdumo naton, no, nga ang Pilipinas hindi iya sa mga politiko. Kita ang nagbutang dira sa ila, gani bantayan naton. Bantayan naton sila nagapangalagad sa aton. So Father, anong mambal mo subong sa resulta sa election? Congratulations sa mga nagdaog, no? Pero panawagan sini sa aton, mas diri pa ginaton ipapakita ang pagpalangga naton sa Pilipinas, no? Paano naton palanggaon pagi sa pasakop sa good governance. Bombo Dan, no? So amo to ang sa bahay mismo ni Father Chris Gonzales, amo ni press coordinator sa PPCRB diri sa aton sa syudad sang Bacolod, no? So muna gani bla kung may nagdaog naman nga lain bumudan, well di ano na lang gid no, ano na lang sports lang okay, because nga natapos na kay nagwa naman bumudan ng resulta, so dapat din gid la maglainay sa buot kay tapos na ang election bumudan natin amo na magampalgan nila nga ugyon na lang kita kung magbago ang administrasyon kag kung sino diri ang magapamuno man sa aton nga pungsod Pilipinas bumudan. Okay. Yes, Bombo Dan, para sa pagpangalagay sa bumubuhanin sa Utoy, ni Bombo Franz Andrew Burgos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. 23 minutos na nakaligad sa tagnang alauna, magabalik banuang ini nga palatuntunan, pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik ba kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 38 minutos sa nakaligad sa tagna nga una sa hapon. This time ko na to report ni Bumbo Dennis Rubica. Proclamation ni mga kabiyanan sa nagdaw nga congressman kag board members sa second kag third district sa probinsya sa Negros Occidental. Yari ang report, Bumbo Dennis Rubica. Please come in. Bombo Daniel, nagdreiya sa aton provincial board of canvasser. Sabay naman sa mga kandidato na aton na nagdalaog in provincial position like sa gobernador, vice-gobernador, board members, kag sa mga congressman nato no sa anom niya kadistrito sa aton nga probinsya no. Siling adlaw, siling aga, Bombo Daniel, duha pa lang iya ka mga result, no? Gikan sa duha ka distrito sa probinsya, ang nag-abot na 300% ng result yung bumudan, no? Sabahin sa third, kag second district, no? Sa ato siya probinsya, sa sa northern part sa ato nga probinsya. Muna yung nakabot na 100% nga result na bumudan, no? Nga nagdalaog, officially, pag congressman sa second district kag board member no sa second district subuman ang congressman sa third district kag board members no sa third district pumuda kati lunsay ni Liaway mani kontra mani do ko dasig liya pag lusot sa ilang resulta adto sa ato provincial board of canvas ato pumuda aton nga provincial board of canvassing center dinhi na butang karon sa session hall no sa guniang panlalawigan no di sa may capital ng provincial Bombo Daniel no. So ang aton siniyang member no sa provincial board of canvasser of course head bilang chairman sa ating provincial election officer si Attorney Roberto Salazar, vice chair amo si Attorney Hermes Arinio, provincial prosecutor, vice chair no sa PBOC naton. Kag of course, member secretariat si Marcet Sabaloca, no? School Division Superintendent, Tres Negros Occidental,
bilang member ang secretariat sinasang PBOC o Provincial Board of Election Canvasser Bumudan. So sa official proclamation kay na Bumudan, una kita diri anay sa 3rd district, sa ikatiway man yung mga kontra. Sa gyapon nagdaog diri nga duwa ka mga board members, lunsay may gyapon mga incumbent, man ko nga may buto nga nabaton 140,400, 140,400 kabotos nga nabaton. Then of course incumbent yapon si board member Andrew Montelibano, nga may buto nga nabaton 118,874 o con 118,874 ti mga incumbent niya. Kaga of course, nagdaog ang congressman yapon sa 3rd district, incumbent Congressman Kiko Benitez, nga may total votes nga nabaton 204,301. 204,301 ka mga boto bumudan. So muna, officially na siya bumudan nga proclaim kay ina. Ara man ang ilang presensya o wala, pag-abot siya si result siya bumudan, gin-proclamar sa gyapon sa ato niya Board of Canvassers. So gina nakakadto dito, nakalusot, si board member Andrew Montelibano. Nga muna ginbayaw siya sing iakamot sa ating mga members ng Board of Provincial Canvassers Bombo Daniel. Sa 2nd district, ang nag-aog ring congressman, ang former or manog-end na sa time niya nga mayor sa siyudad Susagay, si Mayor Thirdy Marañon. Kaysa sa Lagan, congressman. Nga nakakuha sang boto 113,988, 113,988 votes. Ang duwa niya ka mga board member na opisyal na mag-proclamar kay na mga kuwan gapon ng incumbent wala kontra, Pal Guanzon nga may boto nga 81,186, 81,186 ka botos. Si Mirhan Chongbin, incumbent na nga may boto nga 76,100 botos, 76,100 votes ang ilangan angkon Bombo Daniel. So kay na klaro man to sinato ni Attorney Salazar net pinaras la kung wala pag-abot niya 7% nga result ma-proclaim kami niya sang nagadaog nga kandidato. Ari bla mo dan portion sa nga pag-official proclamation kina nga ginbasa ni Attorney Jeremias Arino, Vice Chairman sa Provincial Board of Canvassers sa bakin sa partikular kay Thirdy Marañon as nagdaog nga congressman sang Segundo Distrito. For the showcase of the member, House
public interest as the duly elected member, House of Representatives of Negros Occidental, Mudiners. in witness whereof we affix our signatures and inflict our numbers in the city and the province of Negros Occidental in May 10, 2022, 10 o'clock, 40 minutes in the morning. By Ako Salazar, the chairperson, accompanied with Ayun, vice chairperson, and Dr. Sabalonga Marcel, the member secretary of Provincial Board of Councilors. Mamudahan mo na ito, no? Ang porosyon ng pagkikuha na nagkaroon, magkaklaro nagkaroon ng official gate na muna. So mo ito, part ato ginasing pagproklama sining anom na tanan, no? Kaya mga kandidato, officially proclaimed winner, duwa ka mga congressman, no? Kaya apat ka mga board member para sa third and second stage ng probinsya sa Negros Occidental. So, 1:30 bumudan, ma-resume naman, no, ang pag-convene sa ating mga membro sa Board of Provincial Canvasser para magbato naman, no? Kung may magasunod naman tikro na 100%, yung mga result, no? Gikan sa mga ito ay distrito sa ating probinsya, ay kuha naman karoon na. Doga naman nga mga proklamasyon na ating pabuton siling hapon niya bumuda. Sinatulad sa Provincial Canvasser, provincial position na diri ang ginapoklamar, no? Governor, Vice Governor, Congressman kag board members. Siguro bumudan kung matapos-tapos na tanan nga mga result, no? Nga madahaboy na diri iya sa PVOC, amo na pag tipo naman, no? Kag makaproklamar sang winner nga governor kag vice governor naman na, no? Kay iway man ikong tagduwa nga pabuton na karong official lang gid nga proklamasyon, no? Sang Provincial Board of Canvasser, no? Sa sining natapos na tungkapon niya nga May 9 national and local election. Mula sa mga mayors, vice mayor, city municipal councilor, bumudan ang mga local na yung city or municipal board canvasser na niya, na sila iproklamar. Bumudan na sila banwa or sila syudad, no? O sino man ang official nga magitaog na bumudan yan. Sa mga pinaka-latest natin nga patayin lang karon na. Dugang pa nga mga official nga result, no? Proklamasyon sa mga nagdalaog diriya sa provincial level position sa Negros Occidental. Balita gikan diri sa Provincial Board of Canvasser sa Provincial Capital. Kini si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 12 minutos ang nabilin kabayan kita sa tag ng alas 2. Ginakulabos kita banwa sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan Bumbuanay sa Udto. Updanay naman kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection. Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Time, 58 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati
Sa aton si Masuki, no? Sa mga nakatune in na, sa aton sininigasigabo nga frequency, ang 630 kHz, 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, no? Pinaagi sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo na Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kamusta na mga kabombo? I'm sure may mga hangover pa kita, no? The election 2022, national and local elections are not yet over, no? Kaya wala pagid na timpos tapos ang mga resulta mga kabombo. So samtang wala pa na tapos sa resulta sa mga trending ang aton sini nga mga kauturan kita mga kabombo, no? Daw kakadala sa aton sini nga mga emosyon. Natural lang na kahit it's either nga nagdaog ka o kung naperde ka. Well, that's life. Sige lang, padayon lang kita. Move on kita. No, sa aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan kay samtang nga lakat ang panahon. Kung nagalakat ang panahon, dapat makita mag-upod. Kaya kung hindi kita mag-upod, definitely mabayaan kita, no? Bay, ilan da ang mga ang mga konsekwensya. Importante, no? Ginhimo mo ang imo sini dapat nga himuon according sa imo sini iya nga gusto nga himuon, according sa imo sini conscience. Importante daya ikaw ang nagdesisyon, no? Kag amo man na sa aton kita nga mga botante, mga kabombo, no, dapat nga kung ano man ang aton sinigin pangbotar nga mga luyag naton, at least, no, nabase iniya sa aton sini nga luyag kag sa aton sini iya nga konsensya. Nagdaog man o kung wala, well, that's life, no? Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, amo na diri ang aton sini iya nga ginaistoryahan. Ang matuntun nga kasaysayan sa aton sini iya nga mga kabuhi. Diri sa kahapon lamang iti balandra diyang aton sini iya nga pagkatawo, no? Kung sino kita. Nga ang isa ka tawo may emosyon, ang isa ka tawo may utok, may kaalam, kang isa ka tawo may ginaagyan nga mga eksperyensya sa kabuhi, no? Samtang nga buhi kita diri sa kalibutan, padayon ang aton sini iya nga pag-eksperyensya sa ginatawag real life. Bisan ano pada, importante himakas kita, no? Ang paghimakas ta nga wala kita yasang may ginatapakan nga isig ka pareho, no? Kanya-kanya lang ta himakas. Importante insakto nga klase sang paghimakas, no? Bilang mga kabataan sang Dios, makasandad makita kay ti puros kita tanan nga daan niya imperfect. Puros kita yung mga tao nga mang duna sa aton na, no, nga mangin mahuyang. Pero aton dumdumon nga ti sa makaisa gin padala diri sang Dios nga amay nga sini nga anak nga kung sino man ang magatuo sa iya mahatagan sang panibag-o nga kabuhi, panibag-o nga paglaom, mapatawad sa aton sini nga mga sala, no? So sige lang, amo ginaiya ang tawo. Ang importante da nga gabangon na kagliwat nga panglakaton sa sining dutang luhaan, mga kabombo, no? Sa tagsa ka pinili ay may magadaog, may magapierde. Sa mga magadaog, congratulations. Kaya wala pa magid, no? Although ang ibang na-proclaim naman, so congratulations. Sa mga wala pa kag nagaangan-angan, kung iba niya masanag pa sa silak ni Haring Adlaw ang ila siniiya nga kalutusan. Sige lang, masakit man pero sige lang Tomorrow will be another day, no? Tomorrow will be another hope.
ano lang kita, magbakas lang kita, no? Pero kabay pa, ini tanan nga mga eksperyensya nato, no? Sa tagsa ka mga eksperyensya nato, dapat may mapulutan kita nga leksyon kay inspirasyon. Kaangay diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Kung paambit ka mo diri sa inyo siniya mga true to life stories, makuhaan ginaton sa leksyon kay inspirasyon. Kag magmangin mabakod kita mga kabombo, no? Always remember, we're just pilgrims here na umalagi lamang kita diri. Mo silingon anytime soon. We just don't know by our wink of an eye. Wala na kita diri sa kalibutan, no? So importante nga we will make the most of it every day, no? Magaluya man ikaw bangod kay nalutos ka. No, magakalipay ikaw bangod kay nagdaog ka. Congratulations, no? Pero sa gihapon, ano man ang resulta sa eleksyon, padayon kita, no? Kag ang pinaka-importante dapat mangin alagyan ini nga magmangin isa kita, no? Liwat. Bangod sa mga divisions, no? Sa ginatawag nga politika, mga kabombo. Kabay pa nga magapadayon kita ya. Start anew, no? Sugod kita sa puno nga nagainupdanay kang nagakinapyutanay, mga kabombo, no? Nga wala nagatiniklog danay sa personal nga interes. Hindi na ya maayo, wala kita na sang buwas damlag, wala kita na sang futuro. No, kung magtiniklutanay kita, no, kinanglan niya uyatay kamot as Filipinos, no? Let's learn from this election, no? Kagkabay pa nga ti. Kung ano man ang atong sinahimo nga daw hindi amo pangayuan tas ang patawad sa Dios, luhod kita, for God is our forgiving God. O tao man lang kita, no? Kag luhod kita sa pagpangamuyo nga kabay pa mangin isa kita, no, sa pabangon sa aton siniiyang pinalanggang pungsod Pilipinas. Ambal sa iban ang Filipinos kuno ya grabe ang ya siniiyang innate, no? Ang kinaiya sa ginatawag nga kaalam, no? Ang kinaiya sa ginatawag nga may bulawanon nga tagipusoon. Ang kinaiya sa ginatawag nga charming ang mga Filipinos, no? Bisan may mga ginaatubang nga mga problema, flexible, unwavering spirit, mga kabombo. Kabay pa amo na. Padayon no naton ina, no? Kag mag-inuyatay kita ya. Let's start anew, no? After this election, atong nagkalanabo to tapos na to. Importante da nga magasugod kita. Magabalay naman kita sa isa ka maayong istorya, no, sa aton sini nga kabuhi by God's grace, no? Itugyan naton ang tanan-tanan sa iya and sa grasya sa Ginoo, mga kabombo, no? I'm sure makalampuwas naman kita ilabi na gid sining bag-ong natabo or natapos ng eleksyon or manugtapos pa lang. Kagkabay pa nga ang tanan nga mga na hurt, no, sa tigipusoon. Kabay pa nga ang Dios na lang bahala ang maghapuhap sina kag ang healing naton bala. Ang healing process, no, day by day until nga ma-healed kita, no, sa mga tao nga na hurt naton or sa mga tao nga gin-hurt mangod sang ginatawag eleksyon, kabay pa, no? Now, there will be a healing process, no? Sunod pagani sa aton sini Bible verse itimpranuhon ko ini mga kabombo sa aton sini iyang Bible verse, no, ang aton sini iyang balaan kasulatan sang Dios. Lord, heal our land. Heal our land, Lord. Heal each and every heart of the people in our land. Aton dumdumon nga isa lamang ang rasa naton nga nagapanalaytay sa aton sini nga dugo. Ina ang pagka-Pilipino naton. Kag hindi naton allow nga aton sini nga mga handom sa kabuhi, no? Madula bangod lamang sa mga nagkalanabo, no? Bangod ang aton sini nga handom sa kabuhi
yara sa gihapon nagahulat. It's up to us to reach it out. So ang pangarap mo ay naghihintay sa iyo, amo ni aton sini pambukas nga bahanon sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Produkto sa Bombo Music Festival 2018. Ang nagiging inspirasyon ko sa pagsulat ng awiting, ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo, ay ang sarili kong pinagdaraanan. Dahil minsan, gumigising ako, tinatanong ko ang sarili ko kung kaya ko pa bang ituloy ang pagiging singer-songwriter. Pero naisip ko, syempre, kung anong gusto natin gawin, ituloy. Kaya dinededicate ko to sa mga taong nangangarap, katulad ko, na kung ano man yung pangarap nyo, naniniwala ako na ituloy nyo lang dahil sa dulo, ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo. Kay rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap mang abutin ang nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Ang pangarap mo ay naghihintay sa iyo. Produkto sa Bombo Music Festival 2018, mga kabombo, no? Aton si Tuigan nga pa hindi sa pag-compose ng mga beautiful original songs. By the way, mga kabombo, mayara kita sang Just In Report. Upod sa aton sining news director sang DYWB Bombo Radyo Bacolod, Bombo Erlin Bayanita. Uy, no concession. Mga kabombo, may bagong statement si Vice President Leni Robredo. Angot sa bago na natapos, abi o nagapadayon pa, samtang ginaisip ang mga resulta.
Ato ni Baluon, yara sa aton sining nga newsroom, si Bombo Erlin Bayanita. Bombo Erlin, come in. Bamo Jazz, hindi ta pa ni ibaluan kung paano ta ni-interpret kung bala pag-concede ini ni Vice President Leni Robredo, pero wala siya indirect, wala siya direkta bala nga pahayag nga nag-concede siya, pero subong gid lamang nga mga inoras. 14 minutes ago, Bombo Jazz nagpagwa sang bag-o nga statement si Vice President Leni Robredo matapos tining tiniliay nga ginpatigayon kahapon. Wala diri, unlike sa kay Vice Presidential candidate and Senate President Tito Soto and Labor leader Leo de Guzman, Bombo Jazz and Senator Manny Pacquiao nga direkta bala nga naghambal nga nag-concede na gid sila, ginabaton nila kung ano ang resulta sa eleksyon diri sa pahayag ni Vice President Leni Robredo. Somehow may duwa ka interpretasyon. It's either ginabaton niya na Babu Jazz, ginarespeto niya kung ano ang resulta sang pinili ay nga pierde siya, and ang aton presumptive president is anay Senator Bongbong Marcos, or ilain tagid siya na gusto ipalabot sa mga Pilipino. Basahon ko niya, Bamu Jazz, ang pahayag ni Vice President Leni Robredo. Mapakita man naton, Bamukim, paligilang ko dira, kay ipadala ko ang statement ni Vice President Leni Robredo para makita sang aton sining mga tagpalamanti. Especially sa yara sa may Facebook. Okay. Saging pagwa diri nga statement ni Robredo, Bombo Jazz. Muli, nagpapasalamat ako sa sipag, pagkamalikhain at pusong dinala ng ating hanay sa kampanya. Dahil sa inyo, nasilip natin ang uri ng lipunang kaya nating maabot. Alam kong pinoproseso pa ninyo ang mga pangyayari kahapon. Gulat ako sa mga tanong na nananatiling nakalambitin sa sitwasyon. Sinisimulan na namin ang pagkausap sa mga eksperto upang maaral ng husto ang mga ulat at alegasyon na nababasa natin sa social media. Agad naming ibahabahagi ang anumang resulta ng pag-aaral. Bayang alas 5:30, magkakamisa sa Naga. Dadalo ako doon para magpasalamat sa aking mga kababayan dito. Sa 13 ng Mayo, magkakaroon ng pagtitipon sa Maynila upang magpasalamat sa ating mga volunteers. Dadalo rin ako doon. Maglalabas kami ng mga detalye tungkol sa pagtitipon. Dalangin ko ang kapanatagan ng loob at linaw ng kinabukasan para sa ating lahat. Pahayag ni VP Leni Robredo, May 10, 2022, Bombo Jazz. Do may ara siya sang mensahe. Do may Erlin? ginapahibalo, do may ginapalabot si Vice President Leni Robredo sa mga Pilipino. But, diri sa una, na sentence Bombo Jazz, nagapasalamat siya sa tanan nga mga volunteers nga nagapulaw bugtaw para nga makabulig sa iya sa nga pagpangampanya. And natigayon balang nga ma-organize kag mapatigayon ining tagdamo gid balang nga mga nagakadto Bombo Jazz sa ilang political rally. So second sentence, ang ginapahibalo sa Vice Presidente nga aminado siya nga ti damo gyapon hindi makapati. Nga mo ginabi ang abanse ni ang Senator former Senator Bongbong Marcos sa iya. Pero do ka quick lang, no? Amo gani. Kadasig lang abi sang pagwa sang result Bombo Jazz. Ang sang election transmission man sa mga election returns sa kagabi. And subong ginulat na lang niya naton ang canvassing ni Gidya Balaya asang National Board of Canvassers. Piling niya, may mga palamangkotanon subong, ilabi na sa social media, nga ginatunan nila. So, nagka-istorya na sila sa mga experts para matunan sa husto ang ini mga report kag alegasyon
nagakabasa nila sa social media. Why naman diri specify kung ano yung mga alegasyon na ginatunan nila. But pila dara, it's either may pattern bala, Bombo Jazz, sa pila ka mga provinces or halos tanan nga mga provinces. Pareho ang abanse ni former Senator Bongbong Marcos kay Vice President Leni Robredo. Mo na mga ginatunan sa kada presinto. Mo na mga nagaguluwa sa social media. But wala lang diri gina-specify ni VP Robredo kung ano mga ginatunan nila nga mga alegasyon na nagakabasa nila sa social media. Tipay baluman nila kuno kung ano ang resulta ang sining paggatuon, Bombo Jazz. Sa third sentence, somehow, ang plano sang Vice Presidente, magapasalamat na gidman siya sa mga taga Camarines Sur, sa mga taga Syudad ng Naga, kahit dito sila. Sa fourth sentence, May 13, magkakaroon ng pagtitipon sa Maynila, pero mapasalamat naman ini, Bombo Jazz. Mga volunteers nila, kag magatambong man siya dito, kag magapagwa sila sang detalye kung diin kag kung ano oras ang ini mga pagdililipon. Sa Biyernes. Yes, Biyernes. May 13, Bombo Jazz. Somehow, indirectly, hambal natin nga tido ginarespeto naman sa Vice Presidente kung ano ang desisyon sang majority kati magapasalamat naman siya gani mo. Dari sa may iyang mga volunteers sa Bombo Jazz. Pero tubtob nga hindi gid direkta kay hambal sa Vice Presidente nga somehow do ginabato niya na abe. Ang bokal sa loob niya abe abo mo halog sa Blatyago niya Bombo Jazz. Hindi tapagid sa mong mahambal nga nag-concede na ang Vice Presidente. Pero kaina, ang kagahon nagabal man diri sa Vice President Leni Robredo nga respetohon kung ano ang desisyon ng majority. O galing kay Ti, may mga not necessarily nga mag-concede ka, you will allow everything na lang amuna bala kay Ti woman of ano siya mo of truth, nakita naton sa iya abi nga ti gusto niya ang kamatuoran ti basi amo na yang iya sini gusto nga tadlungon lang ang dapat nga taladlungon. Bombo Erlin? Amo gani kati ang pila gani ka mga grupo nagpatigayon naman sa vlog protest sa subong sa tubang sang Commission on Elections. Anyway tila naman ay ang kailuwayan pero lantawan naton kung ano ni ang masunod nga mga tikang ni Vice President Leni Robredo Bombo Jazz. Bangod sining bag-o niya nga again buyan nga statement ti may hululato naman kita no? Sa Biyernes ti kita diri sa media no ti diri sa Bombo Radyo. We get it first, we get it fast, and we get it right. So mabatian nila kag makitaan nila diri sa Bombo Radyo. Layo na gidabi mo Jazz ang abanse ni Bongbong Marcos kay Vice President Leni Robredo kay as of 2 p.m. subong Mayo 10. Si Bongbong Marcos mayroon sang 30.9 million. 30.9 million votes. To be specific, 30,934,060 votes against Leni Robredo na may 14,747,023 Bombo Jazz. So less than a half gani, no? Less than sa tunga. Oo. Mga 16 million. Grabe, no? 16 million ang abanse ni Bongbong Marcos sa Bombo Jazz. Sang 2016 naman lang yung boto ni President Rodrigo Duterte, 16 million. So, bunga panglakaas din ang boto ni Bongbong Marcos, Bombo Jazz. Grabe, ang boto ni Duterte sang 2016, abanse na yan ni Bongbong Marcos batok sa kaya Vice President Leni Robredo. Anyway, subong gina-manually, gina-encode ini siya sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting para masiguro nga itong gin-transmit nga makita na ito subong sa Transparency Media Server sa Comelec. Amo gito nagasanto man dere Bombo Jazz sa gina-encode nila nga physical gidya balah nga election returns. Si Mayor Sara Duterte, grabe pagigani iya nga boto Bombo Jazz. Sara Duterte, nalatawan niya na si Bongbong Marcos. As of this broadcast time. Oo, as of this broadcast time, pila, Bombo Erlin?
31,367,252. Grabe, no? Naglapaw na siya almost 1 million, Bomojas, kay former Senator Bongbong Marcos. So, sa pagka-senador, do wala changes. Dili, Bomojas Robin Padilla, ang Si Robin utos Hood. mo sa Senado. Number 1, Bomojas, Loren Legarda, Rafi Tulfo, Win Gatchalian, Cheese Escudero, Mark Villar, Alan Peter Cayetano, Migs Zubiri, Joel Villanueva, JV Ejercito, Risa Ontiveros, kag Jinggoy Estrada. Why isang changes sa dream sa ilang 12 Bomojas. Ini si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Erlin Bayonita. Amo na siya pinaka-latest nga statement, no? Panibago nga statement ni VP Leni Robredo. Di sa nasiling ko na gani, kag sa nasiling man sa iban, ti matunon ta kung ano gidman, no? Kaangay man ni VP Leni, kaangay man sa iban nga nagkalapyerde, nga nag-concede na. Pero ti, kung may dapat nga talungon nga makitaan, gid lang nga ti, though hindi gid mo kagkatiko, di dapat gid talungon no? Kay kung ikaw isa ka tawo nga ang imo siniya nga advocacy in life, no? Although we're not perfect, pero you're into the so-called life's advocacy nga ang insakto lang, ang kamatuoran, hindi fake news, hindi tiko, kundi ang tadlong. So kung gusto mo yung tadlungon ang hindi tadlong, no? May ara kaya sang diretsyo sina, no? Amo na ginatuwag kung sa kabataan, kung ginaalaw mo ang ila siniya nga pamatasan nga hindi amo, ikaw nga ginikanan, okay lang. Kasi na magdako. Naanad na lang na nga hindi insakto nga pamatasan. Sigihon, kaya ti wala man sa may nagatadlong, wala man sa may nagahambal nga, uy, tiko na, hindi amo ang imo siniya nga batasan. Kaya amo man na, kinanglan, kita nga mga Filipinos, hindi lang tayo silinga nga mangin bulag-bulagan, no? Mangin bibi nga sige lang bisan hindi amo. O sige lang sana siling ko na gani, tomorrow is another day. And it has another hope. Abay pa nga makakuha naman kita dire sa leksyon ka inspirasyon mga kabombo, no, sa aton siniya matudtuod nga nagakatabo, no, ang aton siniya nga true to life story nga aton diri nga gina-feature sa aton palatuntunan kahapon lamang. Amo ni siya ang matudtuod nga hindi man eventually it will be called yesterday only yesterday or kahapon na gid lamang, no? Pero sa subong ti amo ni nga katabo kag mangin kahapon na gid lamang. Kabay pa nga we'll learn our lessons well, no, sa tagsa ka mga pagtilaw nga nagkatabo sa aton, pulutan naton sa leksyon kay inspirasyon kag magpadayon sa pagtindog, mag-inuyatay, hindi magtiklodanay bilang isa lamang karasa ang pagka Filipino. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon, mga kabombo. Maraming salamat sa kay Bombo Erlin Bayonita sa pagdulong sa sining bag-o nga ginbuyan nga statement ni Vice President Leni Robredo. Ti aton ina nga hulaton kung ano ina sa maabot nga Biyernes, petsa 13 sa bulan sang Mayo. Magabuya ako sa pila ka mga panumdo, mga kabombo. Magabalik ang inyo sinipalatuntunan kahapon lamang with me here, Miss Jazz. Aton nga basahon ang inyo sige padala nga mga kasaysayan kag aton tukion liwata ang isa ka importante nga pinanid
sa maragta sa aton siniya pungsod Pilipinas, Mayo 10. May nadumduman ka mo? Pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna nga las 2 mga kabombo, no? Pahuway-huway kita anay mga kabombo, no? Samtang nga nagabulubantay sa from time to time may dulong kami sa inyo nga mga latest updates, no? Sa nagapadayon sa gihapon, no? Sa national and local elections sang kahapon mga kabombo, no? Kapinaagi man diri sa aton sini The Vote 2022 special coverage sang Bombo Radio kag Star FM. By the way, good afternoon lang gid sa aton sini iya nga mga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe. I hope. Well, I miss you guys. How many days kita nga wala diri nag pila man halin sang Lunes kag kagapon man lang mo, no? Mga kabombo, no? So kagapon kag sang Domingo. So duwa ka adlaw wala kita naka-inupdanay. So ari naman kita. I miss you guys. Jose Michael Hayibo Gillian. Aton sini nga suki nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Sumungman siling ni Jose Michael Hayibo Gillian. Siling niya, Miss Jazz, mayong hapon. Sa tanan nga nagdaog sa eleksyon, mayong hapon man sa inyo. Do may just read between the lines, no, sa ginhambal ni Jose Michael. Siling niya, mayong hapon Bombo Jazz. Sa tanan nga nagdalalaog sa eleksyon, no. Hindi gina-congratulate niya no, ang aton siniya nga mga kauturan nga nagdalalaog, mga kabombo. Pero ti amulan na sa mga wala nagdaog ti sige lang magpakabakod. At least you did your best, no? Kung sa kanta pa, I did my best but I guess my best wasn't good enough. Next time basi pa lang nga hindi gid man niya
will sang Ginoo nga magdaog ikaw, no? Kay gintugyan mo man ang tanan, no? You did your best. But amo na isa tawhanon nga dinalan, ginhimo mo ang tanan. Pero amo na kung sa ano pa kulang pa. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Kung sa ano pa, no? Kung sa ambahanon pa, mga kabombo. Si Ma'am Gloria Martizano, mayang hapon sa imo, Ma'am Gloria. Siling niya watching from Canlaon City. Uy, timing, gid, Ma'am Gloria, kay ang aton siling nga letter sender, no? Diri siya subong nakapwesto sa may syudad sa Bacolod, pero tumandok siya sa Canlaon, no? Ma'am Gloria Martizano, mayang hapon, mas just watching from Canlaon City. Sa aton siniya nga mga suki. Ana Sinoro, good afternoon. Ma'am Sally Auque de Sousa. Miss Jazz, daog mayor ko, president ko, perde, sayang, please greet na lang. Siling ni Ma'am Sally Auque de Sousa. Good PM, Miss Jazz, daog mayor ko, president ko, perde, sayang. Please greet na lang apo ko, Precious Kelly, okay, and Lola Belen. Keep safe kita watching from my office. Sumuman si ang ibang pagidiri nga nagapariser ay ho, labi na gid sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Si Ma'am Abigail Marinas, good afternoon. Si Gmar Martizano, mayang hapon, Miss Jazz. Watching also from Canlaon City, Paliog Tamyaw kay Mario Martizano. Ivan Cerveza, good afternoon, Miss Jazz. Please greet kay nanay ko, Edan. Advance happy birthday para buwas. Ate, sige nanay Edan, advance happy birthday, no? Buwas gali birthday na ni nanay Edan ni Ivan Cerveza. Mommy Jovi, Sergeant, good afternoon, no? Aton siningatag paambit sa iya sininga true to life story bila isa ka Iloy sa aton siniyang Mother's Day special last Saturday, mga kabombo. Ma'am Juvie, from the bottom of my heart, gikan diri man sa management and staff sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Arab lang ginatawag ngati ang imo siniyang precious life story ginpaambit mo diri sa kahapon lamang sang Bombo Radyo Bacolod. Tiga pasalamat kita sinana. We're very much honored at diri ni Ma'am Juvie gin paambit ay sini kasaysayan nga katahom kag madamo sa mga nagmensahe. Ako mismo ti na ano man na inspire man, mga kabombo, no? Ma'am Juvie Sergeant dira sa New Zealand, listening with you in the car and also while doing groceries in the supermarket. Still enjoying your program kahapon lamang. Thank you. God bless you, Ma'am Juvie. Give my regards to your handsome husband, no? Kag sa imo sini tatlo ka mga kabataan. That beautiful girl nga nagsalot gid sa imo sini iya nga pag paambit sa imo sini kasaysayan via Zoom, mga kabombo, last Saturday. Sa mga na-miss or naka-miss, no? Sang sining edition naton Mother's Day special last Saturday, mga kabombo, ara na siya, no? Sa aton siniiyang Bombo Radyo FB page, mga kabombo, no? Pwede ka mo ka-browse sa mga na-miss ninyo nga mga kasaysayan, no? Pinaagi sa atong palatuntunan kahapon lamang. Mga edition sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang. At sige, kay iban pagid nga mga nagapatamyaw dira, aber, pariser na kamo, no? Mag-uluanwan kita anay kay para hindi kita mag-aso, no? The election fever is on. It's still hot. Si Sir Eleuterio Malacad, sila nga Miss Jazz, good afternoon. May mensahe man si Sir Eleuterio Malacad, sila nga, maghapon, ari naman kami nga nagapahuway sa pag-tune in sa imo nga kahapon lamang. Sila nga, correct gid ka, Miss Jazz, sa mga ginpanghambal mo. Salamat, Sir Eleuterio Malacad, no? Amo nang ginahambal ko gani ngati
we're just pilgrims here. Umalagi lamang kita diri sa kalibutan. Wala sa may nagabato diri. Anytime soon, no, magabiya kita diri kay hindi naton uyat ang aton siniiyang kabuhi. Kag bangod sina dapat mangin vigilant man kita, no? Spiritually ika nga, no? Aton man nga dumdumo ng aton siniiyang nga kabuhi sa pihak nga kinabuhi, no? Nga kon mahimo pa lang yati upod kita sa langit sa Dios, hindi sa impyerno. Duha man sa siniya kalibutan, duha lang permi ang ginatan-ay, no? 2 doors. Hindi 2 joints, ha? Bombo Franz Andrew. 2 doors. It's either ang ina nga hulot or ang ina nga puwertahan padulong sa kalaglagan sa impyerno o kung ang ina nga puwertahan padulong sa pihak nga kinabuhi nga wala sang katapusan ang pagkinalipay. Eternal life with our God, no? Di amo na, kinahanglan nga hindi man kita magmangin hubog, no, sa mga poder naton diri sa kalibutan, no? Sa aton si manggad. Kay madula man lang initanan sa isa lamang ka pisok kung kuwaon na naton or kuwaon na kita sa Dios diri sa kalibutan. Kabay pa by God's grace, no, kay ti tao man lamang kita. Ang isa ka tao may tsansa ginaay nga magbag-o, no? May tsansa gid nga magbag-o. Ti taga na naton sang tsansa kung luyag sa isa ka taong magbag-o, kaangay man naton sa aton si kaugalingon nga gusto taman niya nga ti tagaan man kita ya tsansa sa iban kung luyag tayo nga magbago, no? Who are we not to give chance? Kaya ang Diyos gani full of chances, kita pa yang mga tao, no? Sige. By the way, ari-aning aton siniiyang nga kahapon lamang today in history, importante nga petsa sa maragta sa aton siniiyang kalibutan para sa aton si bagong henerasyon, new generations, no? Ang Alpha generation. Kaya after sang millennials, alpha mo, no? Mga bagong henerasyon, ang Alpha generation. Yari, nadumduman ninyo petsa Jess, subong adlaw, Mayo. Sa kaangay nga petsa, subong adlaw, Mayo 10. Sa tong 1897, kung isipon ta pabalik, dugay na no? Mga 125 katuig na nakaligad. Sa aton baganihan, our hero, Andres Bonifacio. Ang gin-execute, no, pinaagi sa firing squad. Ini masakit man ning iya siniya kamatayon, no? Nawala man nataga ni hustisya. Pero I know nga sa piyak nga kinabuhi ate, kung di naton makuha ang hustisya diri sa kalibutan, kung mapatay kita nga wala naton nakuha ang hustisya diri sa kalibutan, I'm sure pretty sure nga may hustisya gid sa piyak nga kalibutan, no? That was May 10 of 1897, 125 years ago, sang aton baganihan nga si Ka Andres Bonifacio ang gin-execute, no, ginpatay pinaagi sa firing squad upod siya utod nga lalaki nga si Procopio de Castro Bonifacio. Dito ay sa kabukiran sang Maragondon, no, sa probinsya sang Cavite. That was 125 years ago, mga kabombo. No, importante ni nga maragtas kay agud ang aton si bagong henerasyon ma-apresyar nila, no? Kung ano subong ang kahilwayan nga gina-enjoy naton, no, ang ano na daya ang kapalit sinaya ang nangin gatong daya kun nga ang daba-daba subong ang aton siniya nga gina-enjoy nga freedom, ang kabuhi sa aton siniya nga mga forefathers, no, sa aton siniya mga kanunuan nga bangod sa ila sini kabuhi na angkon naton ang kahilwayan, mga kabombo. Ang Bonifacio brothers gin-execute sa mga tinawo, ano mo sakit man no? Filipino versus Filipino, ni General Emilio Aguinaldo. Matapos nga ning guilty ang duha sa kaso nga treason ukon ang pagtraidor kag sedition, no? Si Ka Andres amo ang founder sa ginakabig founder ni siya kag ginakabig El Supremo sang Katipunan Movement ukon KKK nga isa ka revolutionary society ang handom
amo ang mahilway nga aton pungsod batok sa pagsakop sang mapiguson sadto nga mga dumuluong katsila, no? Ginasulit-sulit ani for the sake sang aton siniiyang Bombo Kim, no? Aton sini graphics paki sulod gid, no? For the sake sang aton si mga bagong henerasyon, no? Ang ginagkabig father of the Philippine Revolution nga si Bonifacio, bana sa baganihan man nga Philippine heroine nga si Gregoria de Jesus, nagtaliwan sa huben nga edad nga 33 anyos. He was only 33, no, ka-promising pa nga edad, no? Pero ti gin utas sang iya sini kaangay man nga Filipino. This is the sad truth about it, mga kabombo. Subong adlaw ginadumdum ang 125, no? 125th anniversary sang kamatayon ni Ka Andres Bonifacio. Supposedly amo niyang dapat nga tagan sang espesyal nga adlaw, no? As we all know, ang Bonifacio Day lain sa adlaw sa iya sini nga pagkabunag. Iti medyo amo ni daw hindi manami bala nga kasaysayan ang iya sini nga kamatayon. Kaya unlike sa kay Ninoy Aquino, no, sa kamatayon niya kung nga amay ara sa petsa sa iya sini kamatayon kung nga amay ara sang Ninoy Aquino Day, no? Kaangay man ni Gato sa Rizal sa iya man sini nga kamatayon, petsa sa iya sini kamatayon kung nga amay ara sang Rizal Day. Si Andres Bonifacio ang ginhatag sa iya nga petsa sa paghatag sa iya sang tribute naton nga mga Filipinos sa adlaw sa iya sini nga pagkabunag, hindi sa adlaw sa petsa sa iya sini nga kamatayon. That is today. That is why ginadumdum lang naton kay ang holiday niya sa iya sini nga pagkabunag ni, no, sa bulan sang Nobyembre kada petsa 30, no? So subong adlaw 125th anniversary sa kamatayon sa aton baganihan na si Ka Andres Bonifacio, ginatagan sa pasidungog sa iya birth anniversary every 30th of November of every year ang Bonifacio Day. Isa man ka national holiday di sa aton pungsod Pilipinas, mga kabombo, no? By the way, amo ni siya tubong tondo ni, no? Kaya na bunag siya sa ginatawag bala nga imol. Kamagulangan si Ka Andres sa anom ka mga mag-ululutod. Ang iya sining nanay si Catalina de Castro, kay isa ka Spanish mestiza. Ang iya sining Eloy nga si Santiago Bonifacio, nga isa sadto ka alkalde sang Tondo. Grabe man niya pagpanikasog ni Ka Andres bangod sang kapigaduhon, bangod kay ang ginaangkon niya sini nga kaalam, hindi man basta-basta. Kaalam kag kaisog, no? Gat Andres Bonifacio learned the alphabet through his aunt. Pinaagi lamang siya sini nga tiya, gintudloan siya nga magkahibalo sang aton sini nga alphabet from A to Z. Tub-tub nga ti may tsansa, apisas ng kapigaduhon, nag-enroll siya sa isa ka private school, no? Sa Guillermo Osmeñas Private School. Kag diri at least nakatuon siya sa paghambal kapainsyende sang lengguaheng Ingles. Samtang nga nagatrabaho sa isa ka British firm, kag nagatrabaho siya bilang isa ka clerk messenger, no? Pero may ara, no? May ara nga nagapati kag nagadusog gid naga-assert nga si Ka Andres ang isa ini ka orphan sa iya siniya nga huben nga edad, no? Maybe 18 siya or 19 nga naging orphan siya. Kag iya sini nga pag-exist diri sa kalibutan, no? Considering ang iya sini existence from 1881 nga record kaya mo na nga kun nga amay na siling ngati ang iya sini maginikanan, no? Yara sila iya naga estar sa Tondo, no?
nga ang dispute ni sang iban mo pero ti history knows nga amo ini ang aton siniya nga naibaluan parte sa kay ka Andres Bonifacio, no? Grabe ni siya kapisan, mapinalanggaon kag isa ka responsable nga klase sang kamagulangan nga bata. Siya siniya nga 5 ka nga manghod, no? In order to support his family financially, tanan na iya nga mga buluhaton ginahimo niya ang iya sini abilidad sa paghimo sa mga baston kag paghimo sang paper fans, no? Ang iya sini nga mga siblings si amo man nagabaligya ni sila sang kung ano lang nga makwartahan, no? Budlay gid gali kon ano ka, no? Kon laking tondo ka, bud silingon imol ka. Iti man ikasog ka gid apisar nga ti huben pang imo sini nga edad. Pero para sa ako niya nami na siya gani, no? It is a merit for a person. Kaya nga ano pagid siya naga panikasog pagid siya kag temprano pa yati nakaibalo na siya sa ginatawag kabuhi. Iban nga na bunag with golden spoon or silver spoon sa ila sini nga baba or what siningon manggaranon. Ahay, hindi na gani kabalo kung ano na ang kung ano kabudlay magita sang pagkaon. Basta importante sa ila yati may ginabutang sila sa ila sini nga baba. Wala sila yan naka-appreciate kung paano maghimo magpanikasog kag mabaka-baka agud lamang nga makakaon, no? Ti para sa ako niya ti 1 point na siya or more points para sa kay ka Andres kung nga ang nangin madlagon siya kag nangin maisog sa isang pagpangabuhi diri sa kalibutan, no? Upon siya sini iya nga mga manghon nga Sanday Seriaco, Procopio, Truadjo, kaiban pagid niya nga mga kauturan, mga kabombo, no? Disente man niyang sini ginahimo, wala siya nagapangtapak sa sini isig ka pareho, mga kabombo. Imbes sa sini teenage years, imbes nga si ka Andres, no, ang mag-enjoy, wala ni siya nag-enjoy. Nag-enjoy siya sang baka-baka trabaho para lang gid nga may makaon siya. Kagaya sini mga utod, kay ti nadulaan na sila sang ila sini mga ginikanan. So being the eldest, si ka Andres, amoy nagputoy-putoy trabaho, no? So, mga kabombo, subong adlaw aton ginhatagan sang pasidungog. Ay isa sa aton sining nga mga ginakabig Filipino heroes. Aton sining hero nga si ka Andres Bonifacio. Sa iya sinisubong, May 10, the same day today, no, ginadumdum ang 125th death anniversary ni Andres de Castro Bonifacio. Philippine Standard Time, 58 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Iyari na ang aton siniyang main menu ang kasaysayan ninyo ginpadala. Kag isa na diri mga kabombo ang aton sininga letter sender sa sininga hapon. Sa nasiling ko na gani, may duha kita diri nga mga nagpadala sa ilang mensahe from Canlaon City. Ini siya tumandok sang Canlaon pero ari di siya subong nag-estar sa may syudad sang Bacolod. Ang ato sininga letter sender very young at the age of 25, nagapakilala lamang sa kay Rona. Ining si Rona, tumandok sang Canlaon City. Aya sa kasaysayan, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Rona. 25 years old kag yari ako diri Miss Jazz sa syudad sang Bacolod. Naga-estar ako sa akon sininga tiya nga amo nagbulig sa akon Miss Jazz. Patapos ang akon siniya nga pag-eskwela bisan sa high school gid lamang. Pero ang akon si maginikanan, kag kundiin ako'y ginbunag, dito kami Miss Jazz sa syudad sang Canlaon. Ato dito ang akon siniya nga iloy kag amay, mga mangunguma, ang akon siniduha ka mga manghod. Sadto Miss Jazz, naglain ginang buot ko sang
ginhatag ako ni nanay kang ni tatay ko sa akon nga tiya. Ang tiya ko ni Miss Just kamanghura nila ni tatay. Ngayari diri nagapuyo sa syudad sa Bacolod. Tibangod kay makananay gid ko ka makatatay. Sanggin hambalan ako nila nga didto ka sa tiya mo kay mapa-eskwela kaniya. That time was just bago lang ko to katapos sang akon sini nga elementarya. Hambalan ako nila nga didto ka kay paeskwelahon ka ni tita mo sa high school. Kay pamilit kila ko sa ila Miss Jazz nga gusto ko na makatapos sang akong sa pag-eskwela. O galing nga masakit kaya wala sila sang kapabilidad. Nang pa-eskwela ako. Amo na ang rason ko nga ang ginpadala nila ako diri sa Bacolod sa akong sining nga tiya, agud lamang nga mapa-eskwela ako sa high school. Ibisan Miss Jazz nga nagasakit ang buot ko, nagalain ang akong sinibuot kay hindi ko luyag yung magalin sa akong maginikanan. Kag tapos nakulbaan ko yan sa ginatawag nila nga syudad sang Bacolod. Iti syempre Miss Jazz capital sang probinsya sa Negros Occidental. Grabe ang way of life ti isang unay Miss Jazz nakulbaan ko yaya. Bata pa ko ya daw naka-enchende na ko. Nga masanyugon ang syudad. Rason man nga hindi ko gusto nga magalin kay nanay kay tatay. May nabatian pa ko gani nga may sadto may tupad balay kami sa Kanlaon nga nadulang iya sini bata kagali kay ginkidnap. Tiging kulbaan ko na Miss Jazz amo na nakatatak sa akon sito gipusuon. Rason man nga sang ginpadala ako diri sa Bacolod ginhadlukan gid ako. May lang kay akon sini iya nga tiya ang mabuot man Miss Jazz sa pisan nga may bana siya pero wala sila sang bata. Ti ako ang ila sinigin pa eskwela sa high school. Sang uli Miss Jazz nakatapos ako sa high school. Although nga may plano man sila gani nga paeskwelahon ako makapursu ako sa akong sa college education. Pero Miss Jazz sa amo nga panahon daw gintamaran bala ako. Naglain na ako si batasan kay ti palangga ako sa akong sininga tiya kag ang iya sininga bana nga tiyo ko na wala sila sang bata. Naglain akon pamatasan bangod kay ti lain man yang pagpadako ni nanay ken ni tatay sa akon dito sa Kanlaon. Sila ya Miss Jazz mga spoiler. Wala sila bata mo. So daw nahulog ang ila sa buot sa akon that time. Ang ako si gusto nga baklon ginahatagin nila. Ti kun ano man to ang tudlo ni nanay ko kang ni tatay ko nga dapat magmangin maayo ako nga klase sang tao babuot kag magtutok gid sa pag-eskwela. Mas just nakatapos man ako sa high school ugaling kay sang time nga ipaeskwelahan nila ako sa college Miss Jazz sa prangka nga Sugilanon. Dito na ko nagtuon-tuon yang nga magnobyo. Wala ako nagpasugot nga magpustro sa ako sining nga kolehiyo. Ay sining ko mapoplo pa huway-huway ako anay Miss Jazz kadunging kapoy ako. Pero ang ako sining focus that time yang ako sining nga nobyo. Wala ka balong ako sa tiya kag tiyo nga may nobyo na ako that time Miss Jazz. After sang nag-graduate ako sa college. Ti dito Miss Jazz daw na hook ako sa ako sining nga nobyo. First time ko mo nga nagka-relasyon. Unfortunately, Miss Jazz, natabo kami. Kag nagbusong ako. Pinaglain ginang akong singa tiya, ginpapauli nila ako, Miss Jazz, sa Kanlaon sa akong mga ginikanan. Dito, Miss Jazz, naglalain man ang akong mga ginikanan. Bangod kay wala ako gintindugan sa akong siniiyang nga nobyo. O silingon, naglaya siya, Miss Jazz, nga wala ko kabalo kundiin siya. Hinadlukan siguro bala sa iya sining responsibilidad. Di ba sakit man Miss Jazz pero nagpauli ako sa akon sa mga ginikanan. Di kay may ara na ako sang may edad-edad na ako ti nakumparar ko Miss Jazz ang maayong nga sitwasyon sa akon siniiya nga pagpangabuhi sa tiya ko kasi tiyo ko diri sa may Bacolod. Kung kumpara dito sa Kanlaon plus ang kahuy-an na naging dulot ko sa akon sa mga ginikanan. Pero amo na bala Miss Jazz nga wala sang ginikanan nga makabata sa iya mga kabataan. Rason man, nati ginkop-kop sa mga ginikanan kung akon sa iya anak, tub-tub nga bunag ako bali Miss Jazz ka nagdako.
Mabudlay kay ti ang kapigaduhon ng gindoble na gid. Bawod kay may gindugang ako nga isa ka kabuhi nga pakanon. Rason man nga nagbalik ako diri sa may Bacolod. Hindi na sa akon si tiya kag tiyo kay dismayado na sila Miss Jazz. Pero sa gihapon nagakadto pa kari ako sa ila. Nagpanikasog ako nga makapagita ako sa trabaho diri. Sa karon Miss Jazz nagatrabaho ako para lang gid sa akon sining anak. Pero ang problema ko karon Miss Jazz amo ni na in love naman ako sa isa ka guy. Kag ang pagpamilit ni Miss Jazz hindi lamang yang manginobyo ko siya una-una mo to. So ginsabat ko siya. Pero ang ginapamilit ni Miss Jazz nga dapat may matabo gid sa amon. Gapamilit siya Miss Jazz nga may matabo sa amon. Kaya diri niya kuno matakos sa iyas ang akon sini nga pagigugma sa akon kun hasta diin gid. Di Miss Jazz tao man lamang ako, naluyag gid ako sa akon sini karon nga nobyo. Ano nga akong sinibuhaton Miss Jazz kay nagapamilit gid siya for that personal thing. Ati matabo kami para nga mapamatudan niya nga panangga gugid siya kuno. Pero Miss Jazz sa akon bala daw nadudla nako sa natabo sa akon sini nga first relationship nga nakaangkon kami sa bata aging bayaan nako. Miss Jazz na hadlok man ako nga madula ini siya sa akon kabuhi because I love this guy. Pero Miss Jazz anong akon buhaton kay at the same time nahadlok ako. Nadudla na ako. Paligo atagi ko sang laygay ang tagpadala si Rona, 25 years old, sang Canlaon City. Pero ari na diri sa Bacolod, no? Rona, since we're running out of time, salamat gid Rona sa imo sini kasaysayan. Pero mambal ko lang sa imo Rona, learn from your past, no? Siguro isa sa mga weaknesses mo, ti amo man lang kita mga babae, ti ang weakness na ang feelings ta mo, no? Feelings, nothing more than feelings. Trying to forget my feelings of love. Teardrops running down on my cheeks. Jakto na. Kita nga mababayi, amo gina kita kahuyang kon balatsago ng paghambala, no? Bisan bata ka pa da sang presidente o kon simple ka lang dira nga bata sa isa ka manong baligya da abis ang kahoy or whatsoever. So tululupong kita nga mababayi kon paghigugma na ang paghahambala, no? We have that same weaknesses kung in love kita ya. Pero kabay parona, no? Dumdumon mo, i-weigh mo ang tanan, no? You're only 25, no? Although nga bay bata ka na, 25 anyos ka pa lang, there will be more nga makilala mo, no? Kag, hindi manami ang iya siniya ginhambal sa imo nga dapat, no? Ihatag mo sa akon, ay imo si kagalingon, kaya diri ko mapamatud-an kung ano mo gid ako kapalangga. Kung di mo na ipamahatag, ati di ko magpati nga palangga mo ko. Hindi man na manami, Rona, no? Hindi gina manami, no? Kung palangga ka sa isa ka lalaki, dapat respetuhon kaniya. Wala bala pilitay. Kaya sa pila ka adlaw kung magpakasal ka mo, kag you live under one roof being a husband and wife, you can enjoy that thing, no? Ang inyo siniya nga sex life bilang mag-asawa, isa na sa mga ginhatag sa Diyos na pinaka-importante nga ingredients, no, sa ginatawag marriage, no, to enjoy each other, no, mga kabombo, no. So sa subong Rona, dapat hibaluon mo gini kung ano gidya ka tampad kag himpit ang pagigugma sa imo siniya nga nobyo sa karon, no. Insakto gina hindi ka magpasugot kay base bala, no. Dudla ka nati kung nadudla ka, himuon mong tanan. O galing nahadlok ka kay tibasi madula siya sa imo because of love, no? Pero magpakabakod ka ron. For the sake sa imo bata, what if nga kung matabo ka naman, magbusong ka naman, amo pa ni karon ang aton sitwasyon nga kapuraot gid. May bata ka pa didto nga palangga mo man, I'm sure nga ginabuligan. Dumduma, no? Bata ka pa ron na. Kag para sa ako niya daw questionable ang iya sini nga paghigugma para sa imo kay ti amo ni ang pamaagi niya just to make takos sa imo sini nga paghigugma sa iya, kwaon niya ka, no? Hindi man manami, no? Kabay parona, you will have that courage and strength, no, nga itindugan mo yang imo sini iya nga nga gusto nga matabo, no? Kay ti sunod pa sa imo na dudla ka na.
Kinahanglan magmangin mahinalungon karon na. Aton sini feelings so kaisa amo nimo ang nagapa-blind sa aton kag amo ni siya ang kung kaisa liave sang aton sini iya nga kalutusan tungod sa aton sini nga weakness when it comes to feelings. Rona, lumag mangin babakod ka. Dra mo man matako sa lobyo mo kung mag-indi ka gidya tindugan mo, hindi ka mo yung matabo, no? Dra mo siya matakos kung asta diin gid siya, no? Kung nabulagan niya ka, so be it. At least as early as this, no? Na ano mo na kilala mo na siya nga amo na siya gali, no? You're only 25. Rona, enjoy life. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Salamat kita sa upod, uluan-wan kita anay, no? Samtang ati ang fever, no? Sang eleksyon na nagapadayon. Dili lamang sa Bombo Radyo, no? Ay ba naton nga mga dapat ibaloon ka mga resulta, no? Sa national and local elections, mga kabombo, dili sa aton pungsod. Aton inagadulong sa gihapon sa inyo from time to time sa aton sa The Vote 2022 election coverage, special coverage sang Bombo Radyo kag Star FM. Wala kita sa panahon, but before that, ari-anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? This is taken, of course, from the book of 1 Chronicles, chapter 7, verse 44, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang igapaambit sa inyo, mga kabombo, or chapter 7, 2 Chronicles, chapter 7, verse 14. Amo ni para gini sa aton, if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways or evil ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Kinahanglan diri kon para nga ipasanyugon sa Ginoong aton siniiya nga pungsod pinalanggang pungsod Pilipinas sa kagarot dagid, and there is always division, no, sa tunga sa mga pumulong Pilipinon. Ang unity nagakadula bangod sang like for example election, no, nagapugtak kita depende sa mga duag. Hindi man nami kinanglan may unity kita in order nga mahil kita sa sini nga hindi maayo nga espiritu sang division. Dapat amo niyo, if my people who are called by my name humble themselves, no? Magpakanubo kita kag pangmuyuan naton aton sini nga nasyon, ang aton sini nga mga pumulong kita nga mga pumulong Pilipinhon, no? Pangitaon-taon Dios kag isikway naton ang hindi manami nga mga buluhaton nga kita lang gid kabalo, no? Ngati may ginhimo kita nga hindi manami. Labi na gid sa sini nga eleksyon, mga kabombo. Let us turn from our wicked ways. Ang nagpromisa sa Diyos, so, then I will hear from heaven and will forgive your sin and heal. Bulngon ko ang inyo siniiya nga kalibutan. I will heal your land. Grabe, bakod nga mensahe para sa aton si mahal nga makaako. May tsansa pa kita. As long as we exercise our faith bilang children of God, may tsansa pa yang magsanyog aton sini nga pungsod. Kag mag-isa kita, hindi kita ya magbilahin-bahin bangod lamang sang politika. Baw pulo pa ano ni Miss Jazz, no? Kaya sila ko na the election fever is still on, mga kabombo. So it's bye-bye time na. Inisagya po niyo alaga sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Maliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi.
Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ako ang kapitan dire, kag ako lang mahambal. Ha? Ikaw Tagoy, Albina, pwede na kamo makahalin, excuse na kamo. Go! Ako ya Kap, mapos mo lang ko yung balon. Mamati na lang ko Kap ah. Amo man ko Kap ah. Ano ang mitingan naton Kap? Ang mitingan naton subong, amo ang pagpalubong sang ido. Palubong sa ido? Kadamo sang problema sang barangay Kap. Nga ang paglubong sang ido yung aton hambalan, ha? Ara ang kanal nga nagaawas kung mag-ulan. Nanutid na inatanan Albina. O galing, wala pa sang pundo nga igasto sa paghimo sang kanal kag pagpakaayos ang dalan. Amoy nang aton mitingan ang paglubong sang patay ng ido. Importante ni Albina, kay man kung pabayaan naton nga madunot ang ido dira sa dalan, amoy nang halinan sang balatian. Correct Kap. Dira gid ako sa imo Kap. Nagaugyon gid ako sa ginahambal mo. Kay ti ako iya intelektual nga sari sang tao. Ang buot mo sa lingon buklan. Ako ya, hindi intelektual nga sa isang tawo. Ikaw na yung nagambal kag hindi ako. Intelektual sa bukol mo eh. Amo man sa barikos mo eh. Buklan! Barikoson! Oy Albina, Tagoy, maguntat gani ka mo ha? Madali na lang maubos ang akong pasensya. Ang una nga maghambal na may katol sa buli. Karon, mabalik kita sa aton ginamitingan. Sino ang may gusto nga ilubong ang patay nga ido? Kinahanglan gid wala naton nga paligban inakap. Bisan sino man lang ang makapalubong sang ido? Ay paligban gid na Albina. Kay man ang nagalubong, nagapangayo suhol. Amoy na ko nga ang nagpatawag ako sang meeting. Kung sino ang magboluntaryo sa paglubong sang ido. Kadugay na sa ido dira. Mandugay na ina nga patay mo. Kalaway na sa itsura. Ang itsura yan daw patay gin nga ido. Karon, ang hambala naton kung sino ang maamot para sa pagpalubong sa ido nga ina. Ate ako yakap. Maamot lang ko 50 pesos ah. Ako Kap, 150 ang amot ko. Ay, 200 na lang galing akon Kap. 1,000 ang akon Kap. Aba. 1,000 kay Tagoy.
Palakpakan si Tagoy! Ano nga 1,000? Ha! Nagpati man ka mo sa buklan nga ina? Hindi gani makabakal sang bukaw-bukaw. Hoy! Barikoson, hindi mo gani ako pag i-underestimate ha? Gapakuno-kuno lang ko yung ula kwarta. Apang matuod, may kwarta ko sa balay. 1 milyon. 1 milyon guro nga hangin. Kap, ako na lang ang makol sa pagpalubong sang ido, Kap. Hindi na ko yung magpabulig. Ipalubong kong ido nga ina, kag i-charge ang tanan nga gasto sa akon. Hindi ka pa. Ako ang mapalubong sa ido. Pabuhatan ko pa na pansyon. Abaw! Dason, pahimuan ko pa na sa sang lapida. Kag ang lapida pasulatan ko sa ngalan. Amo ini ang lulubngan sang baganihan nga ido. Ako na lang mapalubong, Kap. Ipabuhatan ko na sang marmol nga pansyon ng amo nga ido. Ay sus! Marmol mo lang gali ang masalangan mo? Ako na lang, Kap. Ipabuhatan ko sang gold nga pansyon ng ido ngayon na. Tinunto na ng imo Tagoy, haw. Uy, nga man, Kap. Kung bulawan abi ang lulubngan sang ido, di kundi bungkalon ina iya sang iban. Ay husto gali, Kap, no? Uti anong mayo na lang sinikap man? Ipaano dala na sa suba? Husto kagid, Kap. Hindi ka mo magpati kay Buklan. Husto lang na siya magtikal, pero wala na yung kamaturan. Hoy, Barikoson. Pwede ta kagani mabakal kag tutdan sa plaza. Hoy, Buklan! Tampukan ka lang sang tinapa, hindi ka na makita. Abaw, katikahalon sa imo nga pagkabarikoson ba? Kahambog sa imong nga Buklan, no? Barikoson! Buklan! Ote, Tagoy, ano ang ginmitingan nyo? Ang pagpalubong sa ido. Ote, sinong mapalubong sang ido, Tagoy? Wala gin palubong. Tagoyaw! Kasabad abi kay Barikoson mo. Ano pa nagsiling na lang sikap ngang ido, ibutang na lang sa tunga dalan para maagyan permis ang tricycle kay mga salakyan. Sa sina, madunot na lang ini kag mahimo nga yabok. Lul Umores, malakat ako. Manindahan ko, kay jutay na lang ang aton baligya. Ambot da si Mualbina. Hindi ka magpautang, ha? Hindi Uy, si Buklan ho? Nagatulok diri sa aton? Butchis mo, sugid ang Buklan nga ina. Ba, nadula siya sang hinali. Kita mo lang batasan sang Buklan nga ina.
do sa ilaga. Basi naluyag na sa simo. Na, dari ko mabantay sang tricycad Elvine? Elvine? Uy, nga aman Filimon? Nagsiling si Titagoy? Nga kanami ko na sa medyas mo. Angayan kagi ko na mo. Angayan kagi sa medyas mo. Da mga dibuho nga lagor. Ay, wala kuya sang medyas Filimon. Batiis ko gid niya. Ay, animal nga bukman ay. Anay kagani. Elvine? Ang nagpuro ka sa bato. Habuyon ko ang balay ni Buklan. Hep! Hoy! Sino nagapoy sa balay ko? Ako! Balik ko son? Nga, masaling ka nga nagmidyas ako, Buklan. Uy! Wala gali, no? Hindi gali na midyas. Puna mo. Lago ginagali ang ara sa batiis mo. Ang liog mo ya, ano na? Kulintas o konbokol? Hoy, balik ko son. Sa ginbuhat mo nga ini, pwede ko ikaw maakusar. Akusar to! Kay sundon ta, bisan sa puntas ang ulo sang manok! Hala? Kelvin, ha? Nanaok si Titagoy, Uy! Nagpulot ba sa sambat, Dalagan na, Kelvin, dalagan. Kaya habuyon ka niya sa bato, Kilat lang ang wala sambalos, balik ko son. Hoy, Buklan! Wala ko yung madlock! Bisan magbuga ka pa sang kalayo! Titagoy, nilabag mo buya sa bato si Kelvin, Man babae siya? Babae siya, kinabatuan mo? Ano kung babae siya? Ngipon sa ngipon. Aring imo ayo. Ha? Hala! Balay ko ginhaboy niya sang bato? Kap! Oh, nga Samson. Nagaulan dito kan tayo Choy Tagoy kag Chay Albina. Nagaulan sa ila ni Tagoy kag Albina. Nga sa ila lang. Dito na nagaulan kaysa man lang tadigani ka barangay. Hindi na yahusto Samson. Hindi ka magsiling may pinilian ang langit. Halos tanan nga tao nagahulat sang ulan kay hindi na gid magagwanta ang init. Kagkaroon dito lang gali sa ila maulan kandi Tagoy kag kay Albina.
dalagusang bato nga nagaulan dito mo. Nag-away naman sila, Kap. Naghahabuyanay sila bato. Pagkinanglan nga magpatunga ka dito, Kap. Arigluha sila. Babaida! Oh! Wah! Uy, ano ina? May karatula sa dingding sang balay nga ini ho? Aber, basahon ko. Daughter for sale. Oh hala. Ang iya mga bata nga babayi, ginabaligya. Ay, ano ni? Ido? Naintriga ako sini ah. Aber, kadtuan ko. Basi pa lang kung maganansyahan ko ini. Kuhaon ko wholesale ah. Dason, ibaligya ko sang minudo. Ikaw ang amay sa mga bata nga inugbaligya? Oo, ako. Eh, nga ay baligya mo ang mga bata mo? Luya ko. Gasamtang buhi pa ako. Makita ko nga ara na sila sa maayo nga kamot. Pila kabilog ang bata mo nga ibaligya? 3. Pila ang baligya mo sang isa ka bata? Ang akon magulang nga bata, ibaligya ko 1,000. Ay abaw ah, kabarato haw? Medyo bungol siya eh. Ang ikaduha ko nga bata, ibaligya ko 2,000. Nga ka mahal haw? Medyo bulag eh. Tag ang akon ikatatlo nga bata, ibaligya ko sang 5,000. Ay kamahal gid haw? Gwapa ng bata mo nga ikatlo haw? Gwapa siya. Kag medyo nagabusong na siya. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo! Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsaligin. Bangod ang pang-power nap ang makaboost
sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Amo inang nagakatabo. Amo ina nga ang barangay kapitan dira. Hindi maislan. Kag pagkatapos ang iya term, mabulos naman ang iya asawa. Kag dason, ang mabulos naman sa iya asawa, amo naman ang iya anak. Kag asawa naman sang iya anak. Amo gali, nay? Oo, anak. Kani kalimti na lang ang hando mo nga ina ah. Wala ka sang makuha dira nga maayo. Kundi kamatayon lang. Ano? Si Joselito nga pangayaw? Among mabulos sa akon bilang barangay kapitan? Nag-asal siya guro sang utot ya ay. Wala pa mataong mabulos sa akon dire. Amo ilang nabatian ko, Kap. Madamo ang naghahambal nga islan ka na kuno. Kag sinong nagambal sina? Kay pakanong ko bala? Wala ko yan nagakatingala kung babae man siya o kung lalaki ah. Basta, Kap, hindi ka na magsalig ah.
Kay kadamo bala sa mabuto kay Joselito. Ati, tanaw na to na. Wala gid bang untat sa iyahandom si Joselito? Nagpadayon gid siya sa pagtuman sa iyahandom nga mangin barangay kapitan. Ginhambalan ko man na siya ah. Apang nagahipos lang siya. Ano ba lang aton buhaton man? Para nga mag-untat siya sa iyahandom nga ina. Ginpunggan ko si Joselito nga hindi na lang magpadayon sa iya plano sa pagpadalagan bilang kapitan. Apang nagpadayon gid ini bisan ano ang amon ginahimo nga pagpalasay sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Amoy ng plano ko nga buhaton. Unahon ko anay sa pagdula sa banas ko ang kontra ko sa politika. Ipaulihi ko lang inang si Joselito. Ano ang buhaton mo sa ila, Kap, ha? Ay, maghulat ka lang. Maghulat ka lang. Kay makahibalo kagid ko na anong matabo sa ila. Ang duha nga inang mauna, si Rosendo kag si Efren. Bakod kuno ina sila nga kontra ko eh. Ganit tanaw naton. Tanaw naton. Mayo nga balita kung si Rito. Anong nga balita, Namig? Wala na si Efren kag si Rosindo. Inang duha ka kontra barang ni Kapitanaw. Nga, amigaw, anong natabo sa ila? Nasapuan sila nga patay na mig. Kag ang findings, amo nga nagdruhay sila nga duha. Kag pariho sila nga napatay. Amo gali? Umig. Pero ambot lang. Ang ako niya mig pangduha-duha. Nga si Kapitan mismo ang utok sinitanan mo. Ganibing maghalong ka ha. Ikaw na gilang nabili niya nga kontra mo. Gani di kagid magsalig. Bantayi sa maayong likod mo. Daw sila pa si Kapitan Tomas eh. Patay ng duha ko kakontra. Ang nabili na lang amo si Joselito. Ginasiling nga maayo kuno ini siya nga tao. Wala political baggage kag hubin pa. Mapus lang siya nga tumbahon. Kadamo dira sang gun for hire nga handa magpatay sang tao. Sa bili nga 20,000. Kag amo inang matabo sa iya. Unsolved, manggihapon ang krimen nga ina. Kag ipasibangod sa adik. Adlaw na gali. Nadlawan ako sa pagbugtaw ba? Ano yun yung nagabasa sa dughan ko? Dugo?
Dugo ini Kag nga may dugo diri sa akong hiligdaan. Kagkadamo kayo sang dugo. Oh, ano ini? Nga may nagahulid sa akong... Isa ka ido? Ido gid? Kagwasak ang yadughan? Ginkuha ang iya kasing-kasing? Kag-aari ini sa akong lugar. Sinong nagbutang sinidri? Sino? Oh, ang cellphone ko. Sabton ko ini. Oh. Hello? Oh. Sino ini? Ikaw ba lang nagbutang sang patay nga ido sa hiligdaan ko? Ako, kagkaroon sa gabi, asawa mo naman ang mahulit mo tira. Apang wala na sang ulo. Ano? Animal ka. Sino ka? Ipadakop ko ikaw sa pulis. Bye. Hello? Hello? Sino ka ba nakasapat ka? What? Wala na siya. Ginpatay na niyang iya cellphone. Nga, Tomas. Nga nga malakat kita. Idulong ko ikaw dito sa uma. Para makapahuway ka man dito sa mga ginikanan mo. Kinahanglan mo ako diri. Dali na lang ang leksyon. Kag kinahanglan, makabulig ako para nga magdaog kaliwa. Sundan na lang bala ako. Kay para ini sa aton kayuan. Ay! Oh, hindi! Ba? May nagtiro sa aton, Tomas! Ba? Gali! Oh, ba? Christina! Christina! Naigo siya? Hindi. Hindi mahimo ini. Hindi mahimo ini. Christina! Asawa ko! Ang cellphone. Sabton ko. Hello? Hello? Ano karon ng pamatod mo, Kap? Ma-withdraw ka bala sa eleksyon nga maabot o kung mapadayon ka pa? Ang madason nga matumba amo ang imo anak. Bay! Ubuson kong imo kaliwat. Agod nga wala na sang magpasaway. Oo! Hindi na ako! Maisol na ako sa kandidatura ko! Christina! Christina! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, ginhuptan ko lang sa kasing-kasing ko ang akong pagtamod kay Santi. Tub-tub nga nag-teenager na kami. Second year high school na kami sadto, sa ginpamangkot ko siya, kung nga wala siya gihapon ng pangaluyag sa akon. Apang ginbalik niya sa akon ang bahin naman sa akon buhok. Sa pagpadayon ko pagid.
Ay, Han. Sa damgo ko lang mangin boyfriend si Santi. Okay lang ah. Total sa akong damgo. Malapit na lang kami kaslon. Ay, siguro, tubtob sa katubtuban nga magpabilin kami nga mag-abyan. Untatan ko ng pagpakyut-kyut sa iya. Mapadayo na lang ako sa pagpakigbarkada kay Carol, kagay Angela. Ay, mga gwapa man tani, pero brainless. Maayo pa sila. Bisan amo lang sila, pero loyal sila nga friend. Kag sa mga boyfriend nila. May mga boyfriend na sila ya. Apang ako wala pa. Ay, si Santi lang ang nakahibalo. Kundo ano ako kagaga. Kag salamat. Kaya wala man niya ginasugid sa iban. Nga ako nagpangaluyag sa iya. Kag madamo ng kalain sang buot nga nahatag niya sa akon. Kag ako nagahulat nga hatagan niya ako sa jutay lang nga pagtamod. Sa gaga ka bala katliya mo? Dapat sa kasing-kasing mo nga ina, ihaboy na lang kag ipakaon sa ido. Mayong adlaw, Solidad. Ba, sikap man ini. Kag may kaupod siya nga mga konsihal kag mga babayi. Buksan ko ang puwerta. Oy, Dayon, Kapitan. salamat. Kap, di lang kami sa dalo, ma. Ayaw din kami medyo mahangin, mabulubog na. Ate, sige kamong bahala. Ay, ma'am, pugpungko ka. Ay, Kap, magpungko ka man. Oy, salamat. Salamat. May kinahanglan ka bala, Kapitan? May problema bala? Wala Solidad Nagkadto lang kami dire. Agod ag dahon ng imo anak sa isa ka beauty contest. Oh, beauty contest? Oo. May beauty contest nga hiwaton diri sa barangay naton. Sa barangay Putulanson. Kag nakasugtan sang bugos nga barangay nga magpili sang isa ka kandidata. Kag kung magdaog ini, amo ang ma-representative sang reyna sa kapital. Pero, Kap, ano yang labot sang anak ko dira? Si Katlia ang pwede nga ipasakop bilang kandidata sa barangay Putulanson. Pero, Kap... Solidad, wala sang problema sa gastos. Ang barangay among masabat sang tanan nga gastos ni Katlia. Halin sa bayo, hasta sa sapatos. Ay, hindi na lang, Kap, Kay man ang ginapanumdum ko. Ano yang nahibalaan ni Katlia sa pag-ariglar? Mayang adlaw, Kap. Oy, mayo kay ari ka na Katlia. Ano atong ginambala ninyo? Ikaw ang napilian sang barangay nga ipasakop sa beauty contest nga hiwaton diri sa aton barangay. Ano? May kilala ako nga bading nga beautician, Kapitan. Nakauyat na ina siya sang kandidata sa beauty contest. Pwede nato nga patuduan si Katlia sa iya. Uy. Ragay. Kasakit tiyan ko na yan. Nano ka, Santi? Naga nagakadlaw ka, gid. Dapat, malipay ka kay ang abyan mo na pili nga mangin kandidato sang aton barangay. Ina gani, Nay. Ay anong nakaon ni Kapitan nga si Katlia yang iya nga ipasakop dito? Eh basi mahuyaan na kita, Nay. Daog pa sang bading si Katlia. Hoy, gusto ka na gani dira, Santi, ha? Himutari bala sang maayo si Katlia?
Kay katahom ya sa iya. Kag kataas pa sa iya. Bisan morena lang siya iya, pero makinis ang iya panit. Ay, mapabayuan mo lang ina sang manami. Kag maariglar lang sang maayo ang iya lawas. Ay, basi kun makibot ka pa. Kaya nga makibot ko na eh. Ay, pero daw pareho lang na nga nagasiling ka nga mga luyag ako sa iya. Ay, labo na yan ay. Hindi ka maghambal sang amo sina. Basi kun sa pila ka adlaw, kaunon mong ginasiling mo. Ay, ambot man gani kay Katliya ah. Kun nga ang ginaagwanta kaniya nga abyan, ay katikalon sa imo nga pagkabata. Gwapo naman ay. Amo na nga hindi niya ako pag-ibaylo bisan kay sino. Nagwapuhan siya mo. Nagwapuhan sa sakon. Ay. Kung magdaog si Katliya, mabuhinan ginang katikalon mo. That would be the day. Anay ka? Kag nga ang ginapangapinan mo siya, nay. Ginapangapinan mong babae ngayon na. Samtang ako ang anak mo. Bangod gusto ko nga si Katliya ang para sa imo. Kung magpangasawa kagidmaan, si Katliya na lang eh. Sigurado pa mangin maayong kabuhi mo. Man mapisan siya ya. Kag mapisan pa magtuon. Nagsiling siya nga daan sa akon nga. Gusto niya kuno ya nga magpulis. Pulis? Eh, sa kadamos ang kurso nga amo nang napilian niya. Akon sa bagay. Magpagunting lang siya nga daw iya sang lalaki. Pasado na siya. Man lalaki pa siya sa tunay nga lalaki mo. Ay, magipos ka gani, asante ah. Basi bala kung may makabati. Kag manugid kay solidad. Ay, makahuluya man. Mag-abyan nga daan kami. Dira ka na gani nga bata ka. Ay, makahuluya nga babae. Ginapasalig lang siya nga ginapasalig. Pasibla ko nagapati man siya nga matahom siya. Ay, budlay na. Mentra pa siya sa beauty contest. Boxing guro pwede pa. Kung hindi lang na. Sige pang pamilit sini nga mangin boyfriend ako. Best friend siguro pwede pa. Pwede man nga mangin kampang ko siya sa basket. Kaga, pwede man siya makaupod sa pag-gimmick sa plaza. Ay, na-miss ko naman ganing amon nga pag-updanay sang unay. Pero, ano ba nang natabo? Nga temprano pa siya nagmalis siya? Dead siya sa hakon? Magamalanay gani kami. Nagapanagilot gid siya nga gusto giniya ako. Gani nga naglikaw na lang ako. Kay basi bala kung matrapan niya ako, no? Amo na lang ang kamot ni Santi sa makaibalo nga nag-intra ako sa beauty contest. Kag tungod wala malipod sa iyang may balatsyagon ako sa iya, naglikaw ini. Tungod hindi siya maluyag, matrap ko siya. Sa pagpadayon ko pag Hoy, Ano? kaya na pa ako nag-atubang sa imo nga nagayuhom-yuhom. Wala mo gina kong ginasapak. May intraga ko sa beauty contest sa barangay. Sa Domingo na ina. Uti, ano kung may intra ako? Hindi ka maglantaw eh. Kag, matindog ako sa plaza para nga makita ko lang ikaw. No way. Matulog na lang ako sa balay. Nga ginasakitan gihapon ako. Kung ginapakita ni Santi nga, wala sa sang labot sa akon. Dapat maanad na siya. Tara ka na gani. Ato na siyang beauty contest.
ko mapahamtang. Kag hindi man ako makatulog. Kaya lindiri, batiyon ang sunata sa plaza. Masanag pa kayo. Kung batiyon ang pinalakpak sa mga tao. Kaguho, wala na sang tao mga pamalay. Kaya atutanan sa plaza. Lasitip lang gani. Las 8 pasuguran ang contest proper. Pero nagpanumpa ako kay Katlia. Hindi ako magtanaw sang contest. Apang kadako sa akong curiosity. Hindi makita si Katlia. Daw gusto kong makita ang kapalpakan nga buhaton niya sa stage. Pero hindi man ako amo sinakalain. Apang nagapati ako nga wala sang maayo nga buhaton si Katlia. Kinanglan niya atuman ako dito. Mailis ako. Makadto ako sa plaza. Matanaw ako sang contest. Wow! Katahom sa imo, Katlia. Hindi ka magpalibog, ah. Kami ni Angel kag ni Odessa among maalalay sa imo. Ay, ako na bala ini. Nasa hindi ako makapati. Ay, ikaw na day, ikaw na. Simple lang ang gown mo, nga bakal sa imo, pero bagay na bagay sa imo, day. Ay, pikit ang tabas. Kag may sequence nga napuni sa dughang. Ay, ambot na si Cinderella ka. Nakulbaan ko, Desa, ah. Kataas pa nga daan sang takon sa ngakon nga sapatos. 3 inches. Mayanan kaya wala ako nakadasma sa makasandad ako. Katugnaw sang palad mo. Relax, ah. Kaya mo, ina. Anong masaling mo, Odessa? O siyempre, katahom sa imo, day. Kag sure nga maperdi mo gid ang imo 3 ka kontra. Smile! That's it, smile! Oo. Kag hoy, hindi ka magduko, ha? Hindi pwede ka mag-cosmod bisan 1 second. Chin up! Smile! Smile lang, smile. Ha? Kag pagkatapos, magyuhom ka sa mga hurado. Oo. Kag hindi ko na pag-itudlo sa imo ang question and answer, ah. Kasi nila, maalam ka naman kuno. Oo. Pero basta ha, madawag ako kag mapirdi. Abyan ko ka mo gihapon, ha? Ay, siyempre! Siyempre, da! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Ang katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Mayong hapon syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, petsa 10 sa bulan sang Mayo sa nga 2022. Kakaroon kadto kita sa aton nga mga headlines. Mga nagdaog nga konsehal sa syudad sang Bacolod na proklamar na sang COMELEC kay nasang aga. Former Congressman Albi Benitez na proklamar naman bilang winning candidate sa mayoral race sa Bacolod. Pila ka mga miyembro sang Grupo Progreso, mixed emotion sa ilang nga pagdaog bilang konsehal. Congressman 30 Maranyon kag pila ka miyembro sang Sangguniang Panlalawigan na proklamar naman bilang winner. Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco kag Vice Mayor Raul Rivera ginpierde sang ila mga kasumpong. Re-electionist Vice Mayor Adrian Villaflor kag Councilor Vincent Brian Garcia sang Moises Padilla daogman bisan sila ang priso. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombong aton nga mga headlines ag karon. Saylo na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron. Saylo kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita. Opisyal nang ginproklamar sang Commission on Elections sa COMELEC Bacolod. Kay nasang aga mga nagdalaog ng mga local candidates diri sa syudad sa Bacolod. Antes pa man ang proklamasyon sa mga nagdaog ng mga kandidato, ginhulat sang COMELEC nga 100% na nga matransmit ang election returns. Alas 8:45 ang takna kay nasang aga. Nakasulod ang tanan nga ERS ang 450 ka mga presinto sa syudad. Ginulat sang COMELEC Board of Canvassers ang pag-generate, pag-print sang Certificate of Canvass. Pasado alas 9 sa ang takna kay nasang aga ginproklamar ang mga nagdalaog nga mga kandidato. Ini ang ginumpisahan sa konsehal kun sa diin nagpangunang nagikan sa Team Asenso nga si Saison, akon Tadi Saison nga nakaganar sang boto nga 134,635. Ginsundan sa mga incumbent councilors nagikan sa Grupo Progreso nga Sanday Israel Salanga nga may 123,237 votes. Cindy Rojas nga may 122,629 votes. M. ang nakakuha sang 116,953 votes. Al Espino nga nakakuha sang 115,197 votes. Samtang si Gonzales, akon si Vladi Gonzales naman nga mayara sang 113,145 votes. Si Renisito Novero ang nakakuha sang 113,046 votes. Si Jason Villarosa ang nakakuha sang 111,027 votes. Si Calao Pentevilla nakakuha sang 108,950 votes. Si Simple Distrito nakakuha sang 107,030 votes. Si Celia Flor ang mayara sang 103,768 votes. Kag si Pau C ang nakakuha sang 98,978 votes. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named winning candidate as the duly elected member, Sangguniang Panglunsod, Negros Occidental, City of Bacolod, Lone District, for the Negros Occidental, City of Bacolod, Lone District in Negros Occidental, City of Bacolod, Province of Negros Occidental. Ang kabayan sang Board of Canvassers Proclamation sang mga winning councilors diri sa syudad sang Bacolod. Ginproklamar na sang Commission on Election o COMELEC ang bagong alkalde sang Bacolod. Kay ina sang aga, opisyal ang ginproklamar sang COMELEC bilang alkalde sang syudad sang Bacolod si Anay Negros Occidental, 3rd District Representative Albi Benitez sa Sangguniang Panunsod matapos sa ginluto sini ang incumbent nga alkalde sang syudad nga si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Nakakuha si Benitez sang 171,893 votes apan si Leonardia ang nakakuha lamang sang 107,447 votes. Apang wala naman ginpalad ang tandem nga si Vice Mayoralty candidate ni Benitez nga si Attorney Cesar Distrito. And that after such canvass, it appears
that Benitez Albi garnered 171,893 votes for the office of the city mayor. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named winning candidate as the duly elected city mayor for Bacolod City, Negros Occidental, in witness whereof we have affixed our signatures and imprint ang tarmark. The city of Bacolod, Negros Occidental, this May 10, 2022. Ang kabayan sang proklamasyon sang Board of Canvassers sang nagdaog nga alkalde sa syudad sa Bacolod. Samtang kainas ang agaman ginproklamar si incumbent Bacolod City Vice Mayor Elsie Familiaran nga nakakuha sang 128,893 votes sa ang kasumpong sininga sa distrito ang nakakuha lamang sang 103,236 votes. That after such canvass, it appears that Familiaran LC garnered 128,893 votes for the office of the city mayor. We hereby proclaim the above-named winning candidate as the duly elected city vice mayor for Bacolod City, Negros Occidental. In witness whereof, we have affixed our signatures and imprint our thumbmarks in the city of Bacolod, Negros Occidental, this May 10, 2022. Ang kabayan sang proclamation sang Board of Canvassers sa nagdaog gabi si alkalde sa syudad sang Bacolod. Kadungan man sang proklamasyon sa mga ini si re-electionist Congressman Greg Gasataya nga mayara sang 185,470 votes. Apang ang mga kasumpong sa sining Sanday Adan at Taide ang mayara lang sa 80,591 votes. Nonong San Miguel nga mayara sang 850 votes. Robbie Gustilo nga mayara sang 738 kag Willie David nga may nakakuha sang 618 votes. After such canvass, it appears that Gasataya Greg garnered 185,470 votes for the office of the member House of Representatives, the same being the highest number of votes legally cast for said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named candidate as the duly elected member of the House of Representatives, City of Bacolod, Province of Negros Occidental. Ang kabahin sang proklamasyon sa nagdaog mga congressman sa syudad sang Bacolod. Ginpasalamatan sang newly elected Bacolod City Mayor Albi Benitez ang tanan nga mga nagsuporta sa Team Asenso. Naibaluan nga 8 ka mga konsehal sa slate ni Benitez ang nagdaog samtang ang 4 ang nagikan sa Grupo Progreso. Suno kay Benitez ang ila kadalagan ang kadalag-an man sang tanan nga mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Ginapaminsar man sininga sa karon nga ang iya nga pagahimuon sa syudad sa Bacolod nga siya ang ginileher nga alkalde sang syudad. Nagpasalig man ini nga tanan nga mga agenda nga ginpromesa agud matuman ang iya nga plano sa syudad nga pagbag-o ang tumanon man sini. Wala man ini nagapamati sa mga kritisismo ang ginahaboy sa iya kag nagafocus sa iya nga mga plano. Ginpayag man sini nga nabatsyagan man niya nga luyag na sang syudad sang Bacolod ang pagbag-o kun sa diin makita man sa resulta sang eleksyon. Nagpasalamat man ini sa tanan nga mga nagsuporta sa iya nga bata nga si Javi Benitez nga nagdaog man nga alkalde sa syudad sang Victorias. Samtang ang utod sini nga si incumbent Negros Occidental 3rd District Representative Kiko Benitez ang kasubong man nga nagdaog. Minsan ko lang ako narimuon damo ko ni. But this is a victory for Bacolod City. The change kaya ginapangita naton. That's what I intend to bring. Amo na ang aton nga gintindugan, amo na ang aton nga platform nga ginhimo during the campaign, and we intend to execute kag himuon ang tanan nga. Ang kaban sa pagpahayag ni newly elected Bacolod City Mayor Albi Benitez. Dako man ang pagpasalamat ni incumbent Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga nagsuporta kag naghatag sa iya sang kahigayunan nga makaserbe sa ikatatlo sini nga termino. So kay Gasataya padayunon sini ang tanan niya nga mga ginumpisahan kag i-file siniliwat ang redistricting sa syudad sa Bacolod kun sa diin duha ang congressman, isa ka alkalde kag vice alkalde kag 8 ka konsehal sa kada distrito. Naistoryahan naman nila ini ni newly elected Bacolod City Mayor Albi Benitez, kag ginpayag man ni Benitez nga padayunon niya ini. Ginpayag man sini nga lantawon na lamang sa mga pumuluyo sa syudad kung paano sila magtrabaho. Aminado man ini nga nagsagasamo ang iyang nabatsyagan. Well, thank you Gid sa pagsalig liwat sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod sa atin. Thank them for giving us our 3rd
and last term as member of the House or as congressman. Salamat, Madam. Well, it's mixed emotions because number one, na ilihir kami, majority sa council, si Mayor Albi. Ang kabayan sa pahayag ni incumbent Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Ginpasalamatan man ni incumbent Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ang tanan niya mga pumuluyo nga ginsuportahan siya agod niya makuha ang kadalagan. Aminado man si Familiaran nga nagasamo ang reaksyon sini. Bungod nalipay siya nga nagdaog apang ang mayorya sang iyang mga kaupdanan ang wala magdaog. Ilabi na si re-electionist Bacolod City Mayor Evilio Bing Nardia, ginarespeto man sini ang indesisyon sa mga botante sa syudad sang Bacolod. Well, amo na ang judgment sa aton constituent, ang aton voters. We have to, I was actually sad, happy. Kaya nagdaog ko ba din yung majority sa Pupuya. So mixed reaction. Ang nagapabilin nga Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Nalipay man kag nasubuan si incumbent Bacolod City Councilor Israel Salanga matapos nga ini ang nag-number 2 sa may pinakabadabo nga nakuha nga boto. Ngayon pasalamatan ni Salanga ang tanan nga mga pumuluyo ang nagsuporta sa ila kag nagapati ini nga ang pagboto ang sa mga supporters nila ang appreciation sa ginhimo sa mga ini sa pandemya bangod daw tisyaran sini nga ang tanan nga nakasulod kalabanan nga frontliners sa syudad. Yung pahayagman sini nga wala man niya ginalauman nga mag number 2 ini. Grateful kita tama daw nag-expect especially nga laban sa piya pero do na appreciate gid niya siguro ang tao nag-appreciate isang notice gid sa amon pero frontliner na nakalusot siguro I would love to believe nga na-appreciate sa tao ang efforts sa pandemya. Ang kabayan sa pahayag ni incumbent Bacolod City Councilor Israel Salanga. Kasubong man si incumbent Bacolod City Councilor Cindy Rojas ang nagpasalamat sa suporta sa mga pumuluyo. Ginkabig man sini nga bittersweet ang ilang kadalagan bangod wala magdaog si Mayor Bing Linardia kag ilang nga mga kaupod sa konseho. Gimpayag man sini nga padayon sila nga magtrabaho kag natapos naman ang eleksyon. Pasalamat ko no sa tanan nga supporters no nagagwa sa ilang mga panimalay nagkadto sa pinto ng pila lawig-lawig no para makabutar no para sa aton sa among tanan and I am same sentiments actually mixed emotions no daog kita pero subo because ang mga imanta nga upod wala nakalusot no. Ang kabayan sa pahayag ni incumbent Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Samtang nagpasalamat man si Bacolod Emergency Operations Center MAng sa tanan nga mga nagsuporta sa iya, ilabi na sa iya pamilya, abiyan kag tanan nga mga nagsuporta. Nasubuan man ini bangod wala nakalusot ang ilang iba niya kaupod sa konseho, kasubong man si Mayor Evilio Bing Linardia, bangod ginakabig man sini nga ang Grupo Progreso ang kaangay sang iya pamilya. Mapadayon man ini sa pagtrabaho kag magpabilin ang legasiya ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia apisar nga wala ini magdaog. Mensahe man sini sa alkalde nga palangga nila ini kag magpabilin ang respeto nila sa alkalde. Gipasalamatan man sini ang alkalde sa tanan nga pagbulig sa iya kaangay lamang sa pagbutang sini sa city administrator sa syudad. I would like to sincerely thank the residents, the tanan nga voters ng Bacolod nga nagsalig liwat sa aton. And of course, I would also like to thank my family, my friends, supporters, and most especially Mayor Bing and our Grupo Progreso family. We couldn't have gone this far without the Grupo Progreso family, ang tanan nga nag-support. Ang kabayan sa pahayag ni Bacolod City Councilor Ang. Nakibot man ang nag-number 1 sa pinakamadamong nga boto bilang konsehal nga si Thady Saison sa syudad sa Bacolod sa idalom sang Team Asenso. Suno kay Saison, wala niya ini ginalauman nga siya ang maga-number 1. Bangod ang luyag lamang sini ang magdaog sa eleksyon. Sunod diri 3 man ka eleksyon ang naglabay nga wala ini magdaog. Ginpayag man sini nga dako nga bahin sang iya nga kadalagan ang ginpili niya nga partido nga updan bangod si newly elected Bacolod City Mayor Albi Benitez kag Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ang mayara sang mga impluwensya. Suno kay Saison nga isa siya iya nga pagahimuon sa konseho nga reviewhon ang tanan niya mga ordinansa sa syudad kag amyendahan ang dapat amyendahan.
Yes, I was not expecting this. Nga ako lang nga makabalik lang sa tanong. But I believe in regaluhan kita sa pumuluyo with this number 1 position. Was grabe ng responsibilidad. Anyway, we're ready for the responsibilities, no? Especially with my Mayor Albi Gapungko. Kabalo ko nga ang tanan natin ng mga handog. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor-elect Thady Saison. Kag sa duga nga detalye sang balita, ginproklamar man sang Commission on Elections nga nagdaog bilang 2nd District Congressman si Alfredo 3D Marañon III nga may boto nga 113,988. Samtang kadugan sinigin proklamar man si Andrew Gerald L. Montelebano kag Manuel Frederick Oco nga nagdaog bilang miyembro sang Negros Occidental Sangguniang Panlalawigan. Nakakuha sang boto nga 118,874 si Montelebano, samtang si Co ang nakakuha sang boto nga 140,400. Kalakip man sa naproklamar Sanday Samson C. Mirhan kag Sixto V. Guanzon nga nagdaog bilang mga miyembro sang Sangguniang Panlalawigan sa 2nd District. Nakakuha si Mirhan sang 76,100 nga boto, samtang 81,186 naman ang nakuha ni Guanzon. Samtang pierde ang duha ka incumbent officials ang syudad sang Kabangklan kasunod sang eleksyon kahapon, si Mayor Pedro Zayco nga mayara sang 36,611 votes ang ginlutos ni Barangay Kagawad Benji Miranda nga mayara sang 36,889 votes, samtang pierde man si Vice Mayor Raul Rivera nga may 25,790 votes ang ini ang ginlutos ni Mig Saico nga mayara sang 37,773 votes. Kag sa katapusan nga detalye sang balita, nagdaog sa ginpatigayon nga eleksyon ng re-electionist nga si Vice Mayor Adrian Villaflor kag Councilor Vincent Brian Garcia sa banwa sang Moises Padilla nga nakadetain sa karon bangod sa kasong may kaangtanan sa pagpatay kay Sangguniang Bayan member Jolomar Hilario sang tuig 2019. Madumduman nga si Garcia ang nagsurrender sa tatapan ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer sa Agosto 2021 kaupod kay incumbent Councilor Jimmy Don Plaza kasunod sa pagwa sang ilang nga warrant of arrest. Gilayon man ang mga ini nga ginbutang sa kustodiya sa National Bureau of Investigation o kon NBI. Samtang ang duha pa ka konsehal nga Sanday Vincent Brian Garcia kag Jose Morito Flores ang yara naman sa kustodiya sa Moises Padilla Municipal Police Station. Naibaluan nga lunsay nagpare-elect ang mga nasambit nga opisyal apang ang duha lang ang nakasulod kung sa diin si Vice Mayor Villaflor ang nakaangkon sang 9,453 votes batok sa mga nakasumpong sini nga Sanday Marvin Tan nga nakakuha sang 3,840 votes, John Miriam Snook nakakuha sang 3,319 votes kag Gigi Gayona nga nakakuha sang 2,138 votes. Si Councilor Garcia ang ikatatlo naman sa 8 ka mga nakasulod sa Sangguniang Bayan nga nakaganar sang 8,701 nga boto. Kaupod sini sa SB Sanday Jones Frias nga nakakuha sang 9,451 votes, Mulo Fajardo nga nakakuha sang 8,859 votes, Onyok Magilat nakakuha sang 8,616 votes, Teteng Aurelio nakakuha sang 8,576 votes, Beauty Nazareno nga mayara sang 8,409 votes, Dowell Michael Ogatis nakakuha sang 8,346 votes, kag Fred Dimple Bangkaya Sr. nga nakaganar sang 7,947 votes. Sa piyak nga bahin, wala naman nakasulod sa SB ang duha pa ka-detained officials na Sanday Jose Morito Flores nga nakaganar sang 7,638 votes, nga isa na lang katapak makasulod na kuntani sa pwesto kasubong man si Jimmy Don Plaza nga nakaangkon sang 6,592 votes. Sa piyak nga bahin si Bangkaya nga ikawalo sa mga nakasulod sa SB ang nahibaluan nga wanted man sa karon sa kaso nga rape. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Martes, Patsa Jazz sa bulan sang Mayo sa tuig 2022. Antes kita magtako paton danay panumbalikan ang aton nga mga headlines. Mga nagdaog nga konsehal sa syudad sa Bacolod na proklamar na sang COMELEC kay nasang aga.
Former Congressman Albi Benitez na proklamar naman bilang winning candidate sa mayoral race sa Bacolod. Pila ka mga miyembro sang Grupo Progreso, mixed emotion sa ilang pagdaog bilang konsehal. Congressman 30 Marañon kay pila ka miyembro sang Sangguniang Panlalawigan na proklamar naman bilang winner. Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco kag Vice Mayor Raul Rivera ginpierde sang ila kasumpong. Re-electionist Vice Mayor Adrian Villaflor kag Councilor Vincent Brian Garcia sang Moises Padilla daog bisan sila ang napriso. Kag karon sa ato naman nga kagamuyad to ang ato nga mga headlines karon sa ato naman nga diri sa ato nga palatuntunan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Standby kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupod naman naton si Bombo Dennis Rubica kag sa katapusan kami niya nangintag balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Kag karon sa aton nga Bombo News analysis higin padala sang aton maukod nya tagparamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo ginpili nga leader. Ang adlaw sang pagpili natapos na. Respetuhon naton ang buto sang mayoriya. Kung sa aton paglantaw ang napilian hindi angayan naman ini sa paglantaw sang kadamaan. Kabay nga sarang atubangon ang dako nga problema sang aton nasyon. Problema sang pandemya, pagsarurot sang aton ekonomiya, dako naton nga kautangan. Paglubad sini nga daw hindi naton masarangan. Problema sang droga nga daw wala kasulbaran. West Philippine Sea nga ang China daw iya na ini ginapanag-iyahan. Kabay nga sang kaitaasan pagagiyahan ang masunod nga leader sang pungsod nga ato napilian. Kay kung hinali nga hindi niya ang pungsod matatapan, base matupa kita sa patod nga kalalatan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Hilario Arevalo sa Barangay Andumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 48 minutos niya nagkakatak na nga ko sa hapon mga kapitan. Welcome ha, pagpalagad siya patutunan na Bombo Report sa afternoon edition. Bet suggest sa kita karon sa bulan sa Mayo sa kadlaw after sa ato si national kag local election. Musta natin masukay kamusta natin matagplamati ato si makabumbo sa kabusan niya sa Sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Pagpunyotan sa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, ang atong kabatamot sa ato sa mga nagapangunang mga balita lokal, mag-amay sa San Enrique, nga ginakop sa alegasyon nga vote buying, ang ginhilway na. Santa Anay, membro sang PNP kay isa na kabarangay kagawad sa may Banwasin Negran, ang naghikog. Sa atong sinibalita sa palibot sang pungsod, apelasyon sa pagbaliskan sa desisyon sa pagbasura sa apat ka mga disqualification case batok sa kay Anay Senador Bongbong Marcos ang gindismiss ang Commission on Election. Samtang kampo ni Vice President Lene Robredo ang magakuha kuno sa expert agod nga maglantaw sang alegasyon nga irregularidad na sa ginpatigayon nga piniliay. Sa balita naman natin yung ikan sa lawas ang pungsod, mga akiga demonstrador sa pungsod Sri Lanka nagpangsunog sa mga balay. Nakalakip na itong puluyan sa ila sila Prime Minister. Sa muna mga balita natin ni may balita natin kabatamod sila nga pagpalagad siya pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Tineble makabenayo sa kaadlaw. Matapos sining ginos-gios na to na matapos ang atong sinipitayon nga national and local election makibinan. Of course, may mga bago na nga mga napilian kita nga mga opisyalis sa atong sinibanwa, sa atong syudad, sa atong sining probinsya.
maton sini nga mga senadores, no? May naguluwa ng mga resulta mga kabinan, no? May mga nagpa-re-elect nga daog liwat, may mga nagpa-re-elect nga nagkalapierde, may mga bag-ohanon nga nagsulod sa politika nga nagdaog mga kabinan, no? May nadaog, among ina basta eleksyon, ang eleksyon ko ni sampang mo is gambol, no? May daog, may pierde. Kung na madaog ka, malipayon. Kung mapierde, masinulobon ti haubat ya sa aton sini nga mga incumbent public officials nga nagpapili liwat apan nagkalapierde. Di pamangkot niya yan, makareport pa na sila sini nga tagsa kay mga opisina. Makareport pa na sila, nagreport pa na sila nga adlaw makabinan. Until pa na sila sa June 30, no? Ang ilang term of office, until pa sa June 30 makabinan. Kay mapungko ang naileher nga mga public officials by 12 noon sa June 30 mga kabinan. Sini ko ba si iba nagkalaperde lang mga incumbent, kasi hindi na balik mag-report sa ila sini nga mga katungdanan. Perde man ko ilisipon na ako adlaw, Prote marap ka mo sang kapin mga kwanpay, pila pa? Pitsa Diyos, may 20 días, may 30 50 días pa. Kamu ya nga magserbisyo sa pumulo, ka still incumbent pa kamo gyapon niya nga mga public officials. 52 minutos na nakalabay sa Takarasiko sa hapon this time ko ang tanay may mga balita na tipo na ni Bombo Grace Lane sa patrol. Ining tabla mag-amay kahapon na dakpan dito sa may banwas sa Enrique. Agin legal, nagapatigayon sang vote buying. Inakop sa mga barangay tanod. Di daw gin-release man kuno suno sa pulis. Base man sa mando sa prosecutors. Ining membro sa PNP. Anay membro sa PNP nga nagbarangay kagawad. Oy, naghikog man. Balon tapay mo detalye sinipon sa kay Bombo Gracelyn sa patrol. Bombo Gracelyn, may ngapon kamin. Is pamadanis mayong hapon. Patay ang isa ka barangay kagawad at the same time anay police, no? O kung retired na ni siya, Bombo Dennis, ang victim na matapos naghikog, no? Kag natabuin ni Bombo Dennis sa banwasang Hinigaran, no? Or sa barangay 1, especialmente. Kag Bombo Dennis, napagingalan ang biktima, no? Suno sa aton hepe sang banwas sang Hinigaran kay Police Captain Ryan Villasario. Ining biktima Bombo Dennis prior sa iya sa ning paghikog may luntad pa, no? Bombo Dennis nga nagkadto bala sa ila sining balay. Pangita ni siya, no? Duwa ka mga puti nga vehicles, Bombo Dennis, according man sa information naging gather sang Hinigaran PNP sa asawa kag pamilya sang biktima, no, regarding di sa pagkadto sang duwa ka mga vehicles nanugid ang neighborhood nila Bombo Dennis sa reclamation area sa barangay 1 nga ginapangita ni bala ang biktima, no. So katapos to Bombo Dennis natabo ining biktima nagkabatsyag sang pagkahadlok, no, tumay nga pagkahadlok kag nervyos ini siya at hasta nga na-depress. So Bombo Dennis nangayo pa ini siya sang assistance o security bala sa mga kapulisan. Nagtinya siya 2 days dito sa almost 2 days, no, dito sa police station, no, police station sang Hinigaran. So pagkatapos ng Bombo Dennis, ang biktima nabaitaan na lang nga naghikog kag wala ni siya sang foul play kay ginpamatud-an ini sang asawa man kag pamilya sang biktima nga nag-commit sa suicide ining retired police, no, at the same time barangay kagawad dira sa barangay 1 sang banwas sang Hinigaran. Mamadayos gamit yan ang telephone wire, no, maging kabit yan sa double deck bala, no, sa balay ni sang tiya ya natabo. So Bombo Dennis inistorya man siya sang hepe sang Hinigaran kung ano mala ang storya diri, no, nga nagkakadlok siya kag regarding sa mga nagkadto sa iya Bombo Dennis, no, duwa ka mga vehicle. So may patigayon mga investigation kay base ni kaangtaran no, wala na nagyan na
taken for granted ang natabo man bala sa duwa ka mga barangay kagawad yung gisulod man sa mga more or less so ka mga armado wala sa ligad man sa mga inadlaw. So babalanis, pamatian ta pahayag ni Police Captain Ryan Villasario. Actually, ma'am, no, convince naman ang family kay sila mismo nag-report sa aton nga nag-commit suicide man ang hining victim. Retired police which is kagawad sa Barangay 1. Actually, nagano siya optional retirement. Okay. Since ang iya edad subong is 55 years old. Oo. Pero dira gid siya ga-istar sa hinigaran. Yes, ma'am. Native siya sa Panay. I don't know lang kung nakapangasawa lang niya siya diri sa Hinigaran. Maybe siguro naka-duty man siya diri sa police station sa Hinigaran man. Okay. So ano ko na sir ang sa likod sang iya nga paghikog sir? So base sa interview naman ma'am no, sa mga pamilya nila, sa iya asawa, sang nagligad to nga May 6, may duha man ka white vehicle nagkadto sa ilabalay sa reclamation area. Sang Barangay 1 nga nagpangita sa iya, which is amo ni ang nag-cause ang iya burden nga medyo may nervous siya kag nag-depress siya sang time na to nga ginapangita ni sa. Although nagkadto ni sa diri sa police station for nagpa-blatter siya for record purposes, and then ask niya sa akon nga kung pwede diri lang siya temporarily. So ginsumtan ko man since kagawad siya kagano, so diri siya na nag-standby for almost 2 days. Yes. And then sang May 9 to, nag-ano siya sa akon nga wala din siya kuno kayo katulog, so naghambal siya nga nakuli sa danay. So ginaanohan man nato na okay wala man ta sa iya. So that time so amo to dayon na sang mga 5:20 nagini-report siya nga nag-commit siya suicide. Okay. So may kaangtanan ni sa sir ang iya nga story sa ginsulod man nga duwa ka barangay kagawad ligad ng mga inadlaw. Siguro ma'am no, hindi na to ni set aside nga which is a connection but separate ang separate ang ila days kagano. So posible nga may connection ini sa man ni kagawad. Kay puro sila kagawad mo. Gani man. Ano ko no sir ang sang nagpangay sa inyo sang bulig nga ma-custody siya danay. Ano ang iya sining nga ginhambal sa inyo, sino ko nang galaos sa iya or sinong gatuyo nga gatag bala nga threat sa iya sir kabuhi sir? Actually no, wala man siya gahambal nga mo na medyo nahadlok lang siya, diri lang siya. Tapos gipamangkot na ako kung kilala niya, kagano niya man wala sa hindi man kilala. Kasi naghambal pa ko ganin sa iya kung wala man lang kasala kagawad. So nato rights. Kaga police ka man sa una, dapat i-exercise mo kung wala man lang pasala. Wala man ma'am, susuwa mo lang to. Bulan Bombo Grace, Bombo Dennis. So mo na investigasyon sa inagaraan na PNP. Tingnan mo dahil na kwangid na tipok kaya ining nasabit nga barangay kagawad. Yes, Bombo Dennis, no, sa tamaan yan ni ka depressed pala, no, kagang mayara sa sang nervyos na nga gina-feel, no, during that time, nagtulod na lang ya nga maghikog siya, no, Bobo Dennis. Sige. So, Bobo Dennis, amo ng report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din Nabaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat pong Bo Gracelyn Lobaton. So wala sa foul play mismo sa pulagian to sa tiya sa biktima nag-commit sa suicide na ininasabit siya membro sa pulis kag sa karon barangay kagawad sa may barangay 1 Banwa sa Hinigaran. Saan ba na kami center tigre masulod dal ko labas ka mga nagapauna nga mabalita nasyonal ang Pilipinas nagpayag may 6 ka mapatay kami sa 27 kami insidente sa election-related violence sa pungsod. Ining report sa ilang mga hapon sa Philippine National Police sa may sa Tablac Banwas, Maguindanao.
tong may nagpinaniro tong tatlo klamatay at nakabig to election related violence sa kabugusan sa ito mo ni ano maang nagkalamatay. Of course ining pagbasura sa COMELEC sa appeal sa tong decision nga naga dismissed man sa disqualification case against kay Anay Senador Bongbong Marcos. Sumumana ining paikaro sa grupo ni BP Robreno nga magakuha sa kalus ng eksperto agad maglanta magusisa sining ilya ginaligar nga may mga irregularidad sa gipatagayon niya nga pinili ay kahapon. Ari News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in. The Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikasampuna sa buwan ng Mayo 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Ang Paris Pastoral Council for Responsible Voting nilinaw na real-time at tuloy-tuloy naman ang inilabas na partial at unofficial vote counts. Mahigit 2,000 election returns natanggap na sa naturang PPCRB at encoded na rin ho ang naturang mga dokumento. Ang pamilyang Marcos naman nag-uumapaw ang saya sa pangunguna ni BBM sa presidential race. Pinakaunang kaso ng Omicron sa variant case sa bansa, case closed na. Samantalang COMELEC nagpaliwanag sa kumikwestiyon o kinikwestyong umano'y mabilis na transmission ng mga election results. Ang poll body may panawagan din sa mga nagsagawa ng kilos protesta sa harap ng kanilang opisina. 2 konsihal nakakulong doon sa Negros Occidental dahil sa murder case muling nagwagi. At sa ating international news, ang Middle East hindi tutulungan ng Europe kung sakaling magkulang ang kanilang supply sa langis dahil sa pag-ban sa Russian crude oil. At sa ating balitang palakasan, virtual send-off ng Team Pilipinas sinagawa ngayon kasabay ho ng pagdating ng Vietnam ng malaking bulto naman ng kanilang mga atletang sasabak sa Southeast Asian Games. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Ikinagalak ng kampo ni Presidential Candidate Bongbong Marcos ang tuluyan na pagkakabasura ng COMELEC sa lahat ng disqualification cases na nakahain laban sa kanya at ayon nga sa tagapagsalita ni Marcos na si Attorney Vic Rodriguez, naniniwala sila na ginawa lang ng COMELEC ang nararapat dahil wala naman daw talagang basihan ng nasabing mga petisyon. Una nga rito, tuluyan ding ibinasura ng Commission on Bank ang mga reklamo at maging ang mga motion ukol sa mga ito. Dati na kasing nabasura ang 3 disqualification cases sa division level, ngunit iniakyat lamang ang mga ito sa Anbank para sana sa motion for reconsideration. Samantala, ang PPCRV nilinaw na real-time at tuloy-tuloy ang inilalabas na partial at unofficial election vote counts. Mahigit 2,000 election returns naman natanggap na ng PPCRV at encoded na. Alamin ang karagdagang detalye sa live report mula dyan sa may University of Santo Tomas, ang PPCRV Command Center, si Bombo Everly Rico. Responsible Voting o PPCRV na real-time at tuloy-tuloy ang kanilang mga inilalabas na partial and unofficial vote counts mula sa kanilang server mismo dito sa may command center ng PPCRV sa may Quadricentennial Pavilion sa may UST. Sa pinakahuling press briefing ngayong araw dito sa may command center ng PPCRV Bombo Jane, ipinaliwanag ni PPCRV spokesperson at Director for Legal Counsel, Attorney Van de la Cruz, kung bakit nahuhuli ang partial at unofficial vote counts ng PPCRV kumpara sa mga inilalabas mula sa ibang media website.
Ito na hindi naman pabilisan ang pagpapalabas ng vote counts, kundi mahalaga na maging accurate ito. Halimbawa na nga lang ngayon na Bombo Jane, ang ipinapakita dito sa mismong malaking screen or monitor dito sa may command center ng PPCRV ay 4 p.m. pa lamang yung partial and unofficial vote counts na ipinapakita dito kung saan ay umaabot na nga sa 97.89% yung mga kanilang natatanggap na mga vote counts coming from the clustered precincts. Pero dun sa ibang website, umaabot na ito sa 98.1% as of 5 p.m. naman yan, Bombo Jane. Pero tiwala naman si Attorney De La Cruz na kung ano ang ipinapakita ng media na partial and unofficial vote counts ay akma din naman ito sa mga inilalabas ng PCRV. Anya kasi sumasailalim pa sa double blind system ang ipinapadalang election returns kung saan nga ang bawat mga election returns na nakasign sa isang volunteer ng PPCRV para mag-encode ay ipinapasa ulit ito sa isang volunteer na nakatoka din nga mag-encode upang sa gayon ay matiyak na tama ang datos bago ito ibigay sa kanilang staff mismo sa ilalagay sa kanilang sistema. Ito ay matapos nga na rin ginawa itong paglilinaw na ito ni Attorney De La Cruz ay kasunod na rin ng ilang naranasang discrepancy o mismatch ng election returns sa mga electronically transmitted na mga kopya. At kaugnay nga niyan, Bombo Jane, pakinggan natin ito nga naging bahagi ng pahayag ni PPCRV spokesperson at Director for Legal Counsel, Attorney Van de la Cruz. Well, actually, like what we always do, no, we do initial verification bago namin ibato. Bakit? Kasi people are looking into what the PPCRV monitor is showing. But right now kasi tiwala naman tayo no, na what the media is showing is also the same thing that we are showing. So nung pinakita na rin ng media sa amin naman, so what we did was we just did the verification muna. And again, at PPCRV, we're not about speed. Hindi kami nakikipag-contest sa media, but we're about accuracy. Kasi after all, after yung media, napakita niyo na po ilang percentage na yung election returns, still people will be looking at how we did it at PPCRV. So yes, again, we're not about speed but accuracy. Again, yun po, meron tayong system. Again, we're receiving the same data, pero hindi lang namin muna binabato dyan sa monitor. But of course, once we reach that certain percentage, rest assured that it's also going to be the same number. Okay. Again, we received it simultaneously, real time. Ang pinagkaiba lang namin sa media is that bago namin ipakita dyan sa screen namin, we're just doing the verification. Kaugnay pa niyan sa kabuuan, ayon din kay Attorney De La Cruz ay generally peaceful itong halalan sa kabila ng ilang mga reports na kanilang natanggap hinggil nga sa malfunction ng vote counting machines na naresolba na rin naman. Umaasa naman ang PPCRV na kanilang maaabot itong 60% ng mga election returns dito sa gagawing manually validation para sa halalan ngayong taon. Samantala, Bombo Jane, Bombo Dennis, inuulat din ng PPCRV board member na si Agnes Gervasio na mayroon ng election returns ang natanggap, na-validate at na-encode ng PPCRV sa buong bansa at ngayong araw yan. Inaasahan niya na maipapadala ang nasa 100% pa ng mga election dito ang PPCRV sa may UST mula naman sa Visayas, gayon din mula sa mga probinsya ng Negros Occidental, Cebu at Iloilo. Gayon din yung mga ilang pang mga lugar mula sa Luzon at Mindanao. Kaugnay niyan, Bombo Jane, Bombo Dennis, pakinggan natin ang naging pahayag pa ni PPCRV board member na si Agnes Gervasio. As of 12:32 this afternoon, we have received 2,689 election returns. These are from the Archdiocese of Manila, Cubao, as well as Novaliches. We are expecting today to be sent and are on the way coming from the Visayas, the provinces of Negros Occidental, Cebu, and Iloilo. Just to repeat, we have confirmed ERs on the way to our QPAV command center from the Visayas, the provinces of Negros Occidental, Cebu, and Iloilo.
From the provinces of Luzon, we are expecting ERs from Caloocan, Malabon, Navotas, Sorsogon, Cavite, Rizal, Pasig, and the province of Batangas. And from Mindanao, we are expecting ERs to be on the way here to QPAF today from Cagayan de Oro. So again, as of 12:32 in the afternoon, 2,689 ERs have been received. I'd also like you to share that, as you can see, we have enough volunteers working on our desks today encoding the results thus received. Okay, yan Bombo Dennis, Bombo Jane, yung bahagi nga ng paglilinaw ni PPCRV Board Member Agnes Herbacio hinggil nga rin sa ilang kumakalat na reports maging sa social media na nagkakaroon daw ng kakulangan sa mga volunteers ng PPCRV na siya namang napakahalaga ang gagampanan na pagdating sa pag-encode ng kanilang matatanggap na mga election returns mula sa mga electronically transmitted ng mga election returns mula sa mga clustered precincts. Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay, Bombo Everly, standby ka lamang dyan dahil mamaya pagka nag-umpisa na yung press conference dyan sa PPCRB Command Center ay, kukunin muli namin yung linya mo para sa mga karagdagang update. Maraming salamat, Bombo Everly. Yes, Bombo Dennis, abangan mamaya dahil meron ding gaganampin pala na press briefing dito ulit sa dako nga 6:30 yan ng gabi. Pahinggil pa rin dito sa nagpapatuloy na partial and unofficial vote counts ng PPCRV dito sa kanilang command center sa may UST. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Everly Rico nag-uulat para sa #1 radio network in the country. Basta Radio. Bombo! Oras natin, mga kabombo, mga Kastar Nation, 10 minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. At sa pagkakataong ito ay makakausap ho natin ang isa ho sa mga tumakbong senador at namamayagpag ho ngayon dun sa resulta. No? Siya ho ang gobernador ng lalawigan ng Sorsogon, Governor Francis Chis Escudero. Diyos marhay na banggi. Welcome to the program, Governor Chis. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Governor Chis, mukhang hindi namin kayo marinig. I-check natin yung audio. Okay na. Governor... Pakinig, Bombo Dennis, Bombo Jane. Magandang gabi po. Karangalan ko makapiling kayo sa gabing ito at pagbati mula sa lalawigan ng Sorsogon. Okay. Unang-una, Governor, nais po namin kayong batiin dito sa, nakikita naman na yung figure, panlimang pwesto ho dito ho sa nagpapatuloy pa na bilangan. Although, hindi pa naman talaga tapos yung bilangan. Pero sabi nga niyan, dahil matagal na rin naman tayong nagbibilang ng ganito, parang pasok na yung mga sinasabing safe na. So, congratulations, Senator Chis. Ano pong inyong masasabi lamang dito ho sa development na ito? Salamat po. Taos puso ko nagpapasalamat sa ating mga kababayan sa patuloy na paniniwala, pagtitiwala at pagsuporta nila. Hindi lamang ngayon pero pati sa mga nagdaang panahon. Ang aking pinangako na ako'y tumakbo at inayaalay anumang kaya kong gawin, anumang talento, talino, tapang na meron ako kabilang na ang karanasan para tumulong sa muling pagbangon ng ating bansa. Okay. With your indulgence, Governor Chis, ay may katanungan din ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Magandang gabi po sa Hi, inyo, Bombo Jane. Senator Chis. Senator, ano po ang naging reaksyon ninyo matapos lumabas ang buhos ng suporta? Halos 20 million votes. Nagulat po ba kayo o inaasahan na talaga ng team ninyo ang ganung senaryo, Senator Chis? Check natin muli yung linya ni Governor Chis. Importante, marinig din natin yung sagot dito, Bombo Jane. Dahil ngayon ay unti-unti pumapasok pa yung ibang data. So, check natin. Mukhang mahina yung signal doon sa lalawigan po ng Sorsogon. Oras natin, 12 minutos na mga kabombo, makalipas ang 6:00 ng gabi. At mamaya, kagaya ng binabanggit ni Bombo Everly Rico, meron ho tayong inaantabayanan na press conference dyan ho sa bahagi ng UST, University of Santo Tomas. At bigyan dan muli natin. Bombo Jane, yung katanungan mo kay Governor Chis?
Oo. Gusto ko itanong, yes, Senator, muli magandang gabi po sa inyo. Senator, ano po ang naging reaksyon ninyo matapos lumabas ang buhos ng suporta? Halos 20 million votes. Nagulat po ba kayo o inasahan na talaga ng team ninyo ang ganong senaryo? Lalo't kayo ay dati na rin sa Senado, Senator Cheese. Maraming salamat, Bombo Jane. Nakakataba ng puso siyempre yung malaking support ang pinapakita ng ating mga kababayan. Gayun din paggalang sa mandatong iginawat muli sa akin ng ating mga kababayan. Tinuruan ako palagi ng tatay ko nung siya'y buhay pa, Bombo Jane. You should always hope for the best but always expect the worst. Yun na naging attitude ko sa pagharap sa mga resultang lumalabas mula pa kagabi. Ano naman hong, kumbaga, may ituturing nyo na pinakamalaking challenge during campaign period, Governor? Siyempre, resources pa rin, Bombo Dennis, yung kakayahan ko. Hindi tulad ng ibang kandidato na mas may resources, mas may mga koneksyon na maparating yung aking mensahe sa mas marami nating mga kababayan. Gayun din, yung oras at panahon na pwede kong gugulin sa kampanya dahil nananatili pa rin akong gobernador. Nananatili pa rin akong ama ng lalawigan ng Sorsogon sa kalagitnaan ng kampanya. Hindi tulad ng ibang kandidato na 24/7 pwede sila mangampanya dahil wala silang trabaho at obligasyon tulad ko bilang gobernador ng Sorsogon. Kailan ho ang luwas po ninyo sa Metro Manila para naman paghandaan yung panibagong trabaho? Although matagal-tagal pa bago ho matapos yung termino bilang gobernador dyan ho sa probinsya ng Sorsogon. Matagal-tagal pa naman, Bombo Dennis, tama ka. Gagampanan ko muna, tungkulin ko ron. Babalik lang siguro ako na Maynila. Kapag nagpatawag, nag-imbita ng COMELEC, kaugnay ng proklamasyon na kailangan personal na puntahan. Pero hanggang June 30, sinumpaan kong tungkulin, nagampanan ng tungkol ang trabaho bilang gobernador, bilang ama ng lalawigan ng Sorsogon. At gagawin ko yun hanggang sa huling araw, hanggang sa huling oras ng aking termino, 11:59 ng tanghali ng June 30 sa taong ito. May mga nagtatanong din ho dito, ano daw naging reaction ni Miss Hart doon ho sa mga development na nangyari? Baka gusto nyong i-share, Governor. Well, tulad ng sino mang magsing-irog o mag-asawa, syempre natutuwa ka kapag may tagumpay, may nakakamit ang iyong mahal sa buhay. Gayon din siguro siya. Wala na siguro mas masaya, marahil mas masaya pa nga siya kaysa sa akin. Dahil pag kinikinita ko na ang trabahong kailangan gawin, medyo nawawala yung sobrang galak at ligaya ng pagkapanalo sa bigat ng problema ang kailangan dalhin. Hindi lamang ng ating mga mamabatas, ng lahat na bagong halal na opisyal. Mula Pangulo hanggang sa pinakamababang konsehal ng kada munisipyo sa ating bansa. Dahil sa laki ng problema ang kailangan nating hanapan ng solusyon at kasagutan kaugnay ng pandemya at muling pagbangon ng ating ekonomiya. I see. Sige, kami ho'y makikikumusta na lamang kung may mga panibagong development at mga plano. Inyo pong panig, lalo't ngayon, malaking hamon pa rin ang atin hong kinakaharap. Governor, maraming salamat po sa inilaan po ninyong oras sa Bombo Radio Philippines. Dennis, Bombo Jane, maraming salamat. Karangalan ko makapiling po kayo sa gabing ito at pagbati muli mula sa lalawigan ng Sorsogon. Magandang gabi po at mag-iingat po sana palagi kayong lahat. Ayan, mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang gobernador ng lalawigan ng Sorsogon, si Governor Francis Cheese Escudero. At siya ho ngayon ay nakakuha nga, kagaya ng binabanggit ni Bombo Jane, almost 20 million doon ho sa unofficial count. Pero ito ho ay maaari pang magkaroon ng mga pagbabago pataas, dahil ito ho ay nadadagdagan pa ng mga election returns galing ho sa iba't ibang mga lugar sa ating bansa. So yan yung inaantabayanan din natin. So mamaya by 6:30 in the evening ay may mga panibagong anunsyo ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting, kung saan din ho ay katuwang dyan ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas at Bombo Radio Philippines na siyang naglalabas din ho ng data dahil tayo ay accredited ho dyan sa pag-collate ng mga data mula ho sa server na pinapahintulutan ng Commission on Elections. Dako muna tayo sa Northern Luzon. Ito, nagmistulang piyesta raw dito. Nag-uumapaw ang saya doon ho sa pangunguna ni former Senator Bongbong Marcos sa presidential race. Ano kayang mga aktibidad dyan ho sa Ilocos Norte? Makibalita tayo sa Bombo Radio Lawag. Masayang
Mukhang masaya ang pamilya Marcos sa pangunguna ni presidential candidate at dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pangunguna nito sa presidential race. Kaugnay nito, binati ni Congressman-elect at anak nito na si Ferdinand Alexander Sandro Marcos at nagpasalamat din ito sa taong bayan dahil sa suporta na ibinigay nila sa kanyang ama. Naniniwala ito na naiintindihan ng taong bayan ang mensahe ng pagkakaisa na inilalaban ng kanyang ama. Ito ang bahagi ng pakikinapanayam natin kay Congressman-elect Ferdinand Alexander Sandro Marcos. Opo, kami ay nagpapasalamat talaga sa suporta ng ating taong bayan at sa tingin ko naman nagustuhan talaga nila ang ating mensahe ng pagkakaisa. Pero ngayon na patapos na ang halalan, dapat ay ipakita natin na hindi lang mensahe, hindi lang salita, kundi gusto talaga natin na nangyari. Kahit ano man ang kulit. Maliban kay Congressman-elect Sandro Marcos, nagbigay din ng mensahe si Governor Matthew Marcos Manotoc, pamangkin ni presidential candidate Marcos Jr. at sinabi ni Manotoc na nakakataba ng puso ang ipinakitang suporta ng mga tao. Anya, dahil ito ay naramdaman ng kanilang pamilya na napakaswerte nila kahit pa nangunguna na ito sa survey bago pa ang halalan. Ito naman ang bahagi ng pakikipanayam natin kay Governor Matthew Marcos Manotoc. Well, it's of course in a way it's still unbelievable, right? Even though when you survey, but I think it sends a large statement, no? That the masses of Filipinos maybe have a different perspective. Una nang nagbigay din ng pahayag si Lawag City Mayor Michael Marcos Kion, pinsan ni presidential candidate Marcos Jr. at sinabi nitong ibibigay niya ang kanyang buong suporta. Ito kahit may mga issues at hindi pagkakaintindihan sa loob ng kanilang pamilya at hindi nila ito sinuportahan sa pagtakbo niya bilang alkalde ng lungsod. Samantala, Bombo Elmar ay naganap ang formal na proklamasyon na pinangunahan ng Commission on Election sa mga kandidatong nanalo dito sa probinsya ng Ilocos Norte, partikular na kay Congressman-elect Alexander Sandro Marcos at Governor Matthew Marcos Manotoc. Ulat mula dito sa probinsya ng Ilocos Norte para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radyo at Star FM. Ako si Bombo Janice Madamba para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Okay, Bombo Janice, by the way, si Bombo Dennis ito and together with me si Bombo Jane Buna. Okay, may tanong ko lamang, may niluluto ba sila, inihahanda ba sila na victory party o anything na katulad nito dyan sa inyong lugar sa Ilocos Region, Bombo Janice? Well, sa buong Ilocos Region or sa Ilocos Norte, Bombo Dennis, wala pa naman ang nasabi si Governor Matthew Marcos Manotoc at si Congressman-elect Sandro Marcos. Pero sabi ni Governor kanina, pag sa loob ng pamilya, siguro may mga salo-salong magaganap, Bombo Dennis. Okay. Kumusta naman ang naging nagbago ba yung pag-secure dito kay dito sa pamilya Marcos after that development na talagang namamayagpag doon sa bilangan si former senator at presidential candidate Bongbong Marcos? Nagkaroon ba, nagdagdag ba sila ng seguridad after that or any changes na nakita nyo o napansin ninyo, Bombo Janice? Wala naman na Bombo Dennis, mahigpit na sila noon at ganun pa rin hanggang ngayon na Bombo Dennis when it comes to security. I see. Okay. With that, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ho ang pag-uulat mula ho dun sa bahagi ng Ilocos Norte.
At mamaya kukuha pa ho tayo ng iba pang update. Doon naman sa mga naging katunggali din nitong si former Senator Bongbong Marcos, maya-maya lamang ho yan. Samantala sa iba pang balita, Bombo Jane. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, nagbanta ang ilang grupo na masusundan pa ang kilos protesta sa tanggapan ng Commission on Elections si COMELEC sa Intramuros, Manila para questionin ang resulta ng halalan ngayong araw. Kabilang sa mga lumahok sa aktibidad ang ilang estudyante, human rights group at mga organisasyon kabilang sa Makabayan Block. Mahigpit naman ang naging seguridad sa naturang lugar kahit wala roon ang mga opisyal ng poll body dahil nananatili sila sa PICC bilang NBOC. Nagkaroon pa ng tensyon ng subukang lumapit ng mga ralyesta sa pintuan ng gusali at bandang tanghali ay lumipat na ang mga grupo sa Liwasang Bonifacio. Ipinagsisigawan pa rin ng mga ito ang mga naging aberyanong halalan kasama ang pagpalya ng maraming vote counting machines. Bagay na nakaagaw sa tensyon ng ilang nakaranas ng problema. Kaya may ila pang nakisali na rin sa ginagawang demonstrasyon. At kaugnay nga niyan mga kabombo ay kanya-kanya iba't ibang reaksyon din naman ang naitala after nung mga kilos protesta at isa din sa isinisigaw ho nila yung tungkol doon sa pagbagsak ng stocks dyan sa stock market. Sa dagdag pa nating mga balita sa oras na ito, oras natin 24 minutos na makalipas ang alas 6 ng gabi. Bombo Jane. Hindi naman bababa sa 333 temporary COVID-19 vaccination sites ang itinayo malapit sa mga polling precinct sa araw ng halalan, ayon yan sa Department of Health. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na may kabuang 7,407 individuals ang na-inoculate laban sa COVID-19 sa mga site nito. Bagaman abala lahat sa pagpili ng bagong pinuno kahapon sa eleksyon, abala rin ang Department of Health sa pagtuturok ng bakuna dahil nakapagtayo sila ng vaccination sites courtesy sa mga local government units. Gayun din, binanggit niya na ang Departamento ng Kalusugan ay naobserbahan ang mga paglabag sa mga protocol ng pampublikong kalusugan, particular ng social distancing sa panahon ng halalan. Gayunpaman, pinandigan ni Vergere na kahit na hindi ganap na sinusunod ang physical distancing hanggat ang mga tao ay nabakunahan, nakasuot ng kailang mga face mask ng maayos, at ang mga polling precinct ay well ventilated, ang panganib ng pagkalat ng COVID-19 ay mas mababa. Sinabi niya na makikita ng publiko sa susunod na 2 linggo kung ang pagsisikap sa mga rally ng kampanya at mga lugar ng butuan ay nagresulta sa pagtaas ng mga impeksyon. Isinasalang-alang na ng Department of Health ang kaso ng babaeng Finnish na kilala bilang unang Omicron subvariant BA.2.12 na naitalang kaso dito sa ating bansa bilang case closed. Base nga doon sa close monitoring sa loob ng 2 linggo o isang incubation period, lahat ng close contacts nito ay walang naranasang anumang sintomas. Matatandaan ang babaeng Finnish ay siyam ang naitalang close contacts sa Quezon City, 5 sa Benguet at 30 habang siya ay nakasakay sa isang eroplano papuntang Maynila. Dumating siya sa Pilipinas noon pang Abril 2. Nakarecover naman ang naturang pasyente mula sa COVID-19 at nakabalik na sa kanilang bansa noon pang Abril 21. Samantala, kuha pa tayo ng iba pang mga development dyan ho sa National Board of Canvassers, yung punong tanggapan ngayon ng Commission on Elections. Anong mga aktibidad? Dahil nagkaroon ho ng mabilis na release dito sa mga data, ay marami ho ang nagkaroon ng iba't ibang reaksyon. Kunin natin ang mga update dyan dahil may paliwanag ho ang COMELEC hinggil doon sa naturang issue. May report si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, todo paliwanag nga itong Commission on Elections kaugnay pa rin dito sa masasabi natin na ginawan siguro lang ng issue dahil sa mabilis na pag-transmit ng mga resulta ng halalan kahapon yan, kagabi matapos nga itong botohan.
Ayon kay COMELEC Commissioner Marlon Cascuejo, wala umanong irregularidad sa mabilis na transmission ng mga election results sa katatapos ng national at local elections. Duda kasi ang ilan sa naging resulta ng halalan dahil marami raw itong hindi nakaboto, pero masyadong mabilis naman itong transmission ng mga boto. Pero ayon kay Cascuejo, mayroon daw silang isinagawang upgrade sa mga vote counting machines kaya bumilis ang transmission. Tiniyak din itong 100% na accurate ang transmission ng mga resulta ng balota sa mga transparency server at wala itong daya. Narito pa ang tinig ni COMELEC Commissioner Marlon Cascuejo. Well, we have 106,174 cluster precincts. Yung iba naman doon, hindi naman sila umabot ng 800 registered voters. Yung iba doon less than 300. Yung iba is only 200 plus. So, yun yung pinakaunang nakapag-transmit. And yun din yung walang problema sa kanilang makina. Kasi if we try to compute 106,000 plus and we only have, let us say, 1,000 defective VCMs, meron tayong 105,000 na nag-successful sa kanilang election. So, sila po yung unang nakapag-transmit. Kasi if you notice the report in media, may isang presinto nga doon naghihintay na lang ng 7 o'clock. Kasi wala nang bumuboto, wala nang botante doon, and then they just wait for the 7 o'clock closing of polls. So, yun yung mabilis yung kanilang transmission. And hindi lang naman isa yun. Marami yun sila. So, that is why in 7:30, umabot kaagad tayo ng a certain number of percentage na nakapag-transmit. And mabilis talaga yung transmission natin. Because yung transmission mode kasi natin, pinag-aralan natin ng husto during after the 2019 elections. We enhanced the terms of reference of our transmission. Binago natin, dinagdag natin yung mga kulang, like for example, yung transmission from the transparency going to the media server, kaya hindi tayo nabulunan. And then, yung technology natin, since 2016, 2019, and 2022, may bagong technology na rin for the transmission. Kaya we are ini-expect din namin na mabilis talaga yung transmission natin. And pangalawa, yung vote counting machines natin, inayos. So meaning pag inayos, lahat ng ports doon, dinaan or dumaan sa test. Samantala, Bombo Dennis, mayroon ding kahilingan, mayroong tugon ang Commission on Elections kaugnay pa rin dito sa pagsasagawa ng ilang grupo ng kilos protesta sa kaninang umaga doon pa rin sa harap mismo ng COMELEC office doon sa Intramuros sa Maynila. At kaugnay niyan, narito naman ang tinig ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco. Ginagalang po namin ang karapatan ng ating mga kababayan na magpahayag ng kanilang saloobin. Ang hiling lang po natin sa lahat man po ng ginagawa ng Commission on Elections ay meron pong batas, meron pong rules. Kung sila po ay may basihan, kung sila po ay merong gustong idulog, meron po tayong rules of procedure na maaari nilang puntahan, isagawa para po proper ang ventilation ng ganitong mga proseso. Nakahanda naman po ang COMELEC na humarap sa proper forum. Nakahanda po kami since the manual elections, since the first automated elections in 2010. We are willing and ready. Pag kami po ay sinabpina ng Supreme Court o ng Presidential Electoral Tribunal, kahit man Senate Electoral Tribunal or House of Representative Electoral Tribunals, ang Komisyon ng Halalan po ay tumatalima. Lahat po ng dokumento, lahat ng records na sinasabpina sa amin, lahat po ito ay sinusumiti namin. Kaya makakaasa po kayo, kung kayo po ay dudulog sa proper forum, kami po ay tatalima sa kautusan ng mga tribunals under the rules po. Tala Bombo Dennis, mamayang alas 7 ng gabi magsisimula yung bilangan dito sa Philippine International Convention Center na nagsisilbing COMELEC Command Center dahil buong maghapon wala pa, Bombo Dennis, dumating dito na mga certificate of canvass at wala pang dumadating na yung mga kailangang isalang pa rin dito sa pagbibilang at narito naman yung paliwanag ni Commissioner Amy Ferrello na kaugnay pa rin dito sa pagsasagawa ng random manual audit na sisimulan na ilang minuto. The random manual audit is, as I've said kanina, this is an activity that is conducted after the elections to see to it that
the machines count is accurate. Ito yung tinitingnan natin kung sakto ang pag-count ng ating mga vote counting machines. And our partners, marami tayong partners with the CCSO. Ang CCSO ay composed of many. So hindi ito iisa lang. We are composed of many organizations, many people who are working together to ensure a clean and honest election. Una rito, Bombo Dennis, ay sinabi nga ng COMELEC kanina ni COMELEC Commissioner Casquejo na mga within 1 week, Bombo Dennis, makakapagpalabas na sila ng resulta para dito sa 12 senador na ihahalar o ihalal yung 12 or ngayong linggo mayroong 6 at sa susunod na linggo naman ay mayroong 6 din na kanilang ipoproklama kapag natapos na itong manual audit, Bombo Dennis. But usually, yung sa pagka-senador ay hindi agad kinukumpleto, Bombo Gerald, di ba? Initially, siguro 8 o kaya naman o kahit kalahati lang muna yung naipoproklama dahil yung bandang number 10, 11, and 12 ay mukhang yan yung crucial part, Bombo Gerald. Lalo na at hindi pa kumpleto yung mga pumapasok na data galing sa iba't ibang presinto. So, meron ba silang problema doon sa ilang areas? Sapagkat mabilis yung transmission, Bombo Gerald. Pero meron naman, hindi pa rin talaga hanggang ngayong araw, hindi pa rin na-transmit. So, yung approach doon sa mabilis ang transmission, hindi ba po pwedeng i-apply doon sa ibang area na naging mabagal, Bombo Gerald? Yes, Bombo Dennis, mismo nga dito sa COMELEC Command Center, medyo mahina yung internet. Yan yung problema ngayon doon sa ibang lugar, Bombo Dennis. At yan yung magiging problema din sa pagbibiyahe nitong mga certificate of canvass dito dadalhin sa Metro Manila. Yung mga malalayong lugar, sigurado ay mahuhuli na or huli na makakarating dito sa Command Center. At tama ka dyan, Bombo Dennis, yung usually ginagawa ng Commission on Elections dito sa mga senador, 6 last election, ng 2019, Bombo Dennis, naalala ko, 6 muna yung kanilang iprinoklama and then sumunod ay hanggang, I think, 10 kasi yung 11, 12, 13, 14, yun yung pwedeng may mabago pa doon, Bombo Dennis, dahil kapag ang lamang lang sa senatorial race sa 500,000 ay medyo alanganin pa ito kapag yung number 12 at number 13 yung mga ganyang figure, Bombo Dennis. Kaya naman ay talagang dyan yung dyan nagtatagal yung proclamation dahil talagang hihintayin nila lahat ng mga certificate of canvass na makarating para maikumpara kung yung na-send doon sa transparency server at yung kanilang binibilang manually ay pareho, Bombo Dennis. So, yung 11 sa 12 talaga, yan yung medyo pinakahuli na pinoproklama, Bombo Dennis. Pagdating naman siguro yan ng 2 linggo. Dahil noong 2019, nasa 2 linggo bago naiproklama lahat yung 12 mga senador, Bombo Dennis. Okay, so alas 7 ng gabi, yung panibagong pagharap ng mga opisyal ng COMELEC. Bombo Gerald, tama ba? Oo, Bombo Dennis, at yung pagbibilang dito, yung manual audit, Bombo Dennis, ay nagtataga 24 hours actually yan, Bombo Dennis. Kung may dumating ay marami yung mga representative dito na siya namang bubusisi dito sa mga certificate of canvass at tuloy-tuloy yung operasyon hanggang sa may darating na mga itong ballot boxes. Dahil sa ballot boxes nakalagay itong mga certificate of canvass, Bombo Dennis, na dadalhin dito sa COMELEC Command Center at yun nga, habang may dumarating, magbibilang. Pero as of now kasi, Bombo Dennis, wala pang nakakarating na ballot box, kaya wala pa silang bibilangin. Yun ngayon, yung kaya sila nade-delay dahil hanggat walang dumarating na certificate of canvass, ay hindi naman sila pwedeng mag-start dahil nga wala naman silang bibilangin, Bombo Dennis. Okay. Kanina ay nagkaroon ng kilos protesta. Medyo nagkatulakan nga doon sa punong tanggapan ng COMELEC. Ito yung sa Palacio del Gobernador, dyan sa Intramuros, sa Maynila. Pero nandiyan naman sila, na yung mga opisyal ng COMELEC sa NBOC, dyan sa Pasay City. So wala bang naligaw dyan ng mga rallyista kanina, Bombo Gerald? Kasi
yung kilos protesta nandun sa iniwan na opisina. Pero yung mga opisyal ay nandyan sa Pasay City. Wala bang naligaw dyan ng mga kilos mga magsasagawa ng kilos protesta, Bombo Gerald? Actually, Bobo Dennis, yung mga pulis, pati yung mga pulis na nasa COMELEC office sa Intramuros, Maynila, Bombo Dennis, ay hindi sila kompleto dahil nandun sila sa Pasay City sa may PICC. Dahil yun yung binabantayan nila, Bombo Dennis. Kaya medyo nagkatulakan kanina. Though, meron naman yung mga pulis na rumesponde. Dito kasi sa PICC, Bombo Dennis, medyo mahigpit dito. Hindi basta-basta nakakapasok yung mga rallyista or kahit sasakyan lang, Bombo Dennis, talagang mabusisi. Pag dating pa lang sa gate bago itong forum tent, ay haharangin na dyan, Bombo Dennis, itong mga papasok. At kung walang ID para sa pagko-cover ng COMELEC, ay hindi sila makakapasok. At siguradong makikita kasi malawak itong PICC area. Kapag may mga nakahawak ng placard dyan, ay haharangin kaagad ng mga nagbabantay na mga PNP, maging ng mga AFP personnel, Bombo Dennis. Okay, sige. Maraming salamat sa mga update, Bombo Gerald. At ingat pa rin kayo dyan sa patuloy na pag-antabay sa mga development sa Bilangan. Bombo Gerald? Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Gerald B. Ulet, nag-ulat para sa #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 39 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. At sa pagkakataong ito, tunguhin natin yung iba pang mga balita, yung mga update pa natin mga kabombo, kaugnay dun sa sitwasyon. Kanina, meron ho tayong update sa Ilocos Norte, dun sa aktibidad at yung mga development ho sa Pamilya Marcos. Dahil nga dito sa pangunguna ni former Senator Bongbong Marcos dito sa Bilangan. Kumusta naman kaya sa iba pang dako ho ng ating bansa yung mga, kalaban ni Marcos dito ho sa presidential race. Ano pang mga update natin dyan, Bombo Jane? Si Vice President Leni Robredo dadalo ngayon sa isang pagtitipon doon sa may Camarines Sur. Ating alamin ang update sa report ng Bombo Radio Naga. Mahigpit na kinukundi na ngayon ng mga aktivistang grupo sa lungsod ng Naga ang Marcos Duterte tandem. Kaugnay ito, ilang mga aktivista ang nagtipon-tipon sa bahagi ng Plaza Rizal laban sa naturang tandem na kasakalukuyang nangunguna sa presidential at vice presidential race. Ang nasabing aktibidad ang pinangunahan ng mga youth activists, campus journalists at College Editors Guild of the Philippines, Bicol. Pinangunahan ng mga youth activists, campus journalists at College Editors Bicol na naging sakripisyo sa panahon ng eleksyon. Samantala, dakong alas 5:30 ng hapon ngayong araw nang magsagawa ng banal na sa Metropolitan Cathedral sa nasabing lungsod. Pagkatapos nito, ang nasabing misa ay inaasahan na magiging pahayag. Ngayon lang, Bombo Dennis, Bombo Jane, ang mismong naging ng ating Vice Presidente dito mismo sa Metropolitan Cathedral. Una na rin sinabi ng kanyang campaign manager, regional campaign manager na si Bong Rodriguez na ito ay ang biglaang aktibidad na isinagawa para lamang sa Vice Presidente matapos itong eleksyon kung saan patuloy pa rin nating hinihintay ang pinaka-opisyal na bilangan dito sa The Vote 2022, Bombo Jane, Bombo Dennis. How's that report, Bombo Dennis? Okay, Bombo Eman, yung pamilya Robredo, kumusta naman sila? After that, may mga public appearances pa itong pamilya Robredo nung, nag-anunsyo na si Vice President. Pero common kasi, di ba, ang kilala itong pamilya Robredo na nandyan lang sila sa naglalakad-lakad, paminsan-minsan nagko-commute. May mga public events ba sila or may mga hinarap ba sila ng mga supporters sa Bombo Eman? Ngayon, Bombo Dennis, ito ang ikalawa sa kanyang statement kasi yung una na kanyang statement is ginawa sa bayan ng Magaraw
kung saan yung unang statement nakapalaman doon, Bombo Dennis, yung kanyang kalungkutan rin na sa nangyaring kabilangan, ano? Pero sinasabi niya dito, Bombo Dennis, na kumbaga ito na ang resulta ng naging kampanya at ito na rin ang resulta ng naging eleksyon. At sabi niya naman dito sa mga sumusuporta sa kanya at lahat ng mga nagmamahal rin sa Vice Presidente, tiwalaan yung mismong naging pagbilang itong mga vote results na nagsilabasan ngayong natapos pa lang na eleksyon, Bombo Dennis. At abot naman dyan, Bombo Dennis, na nasabi mo na public appearance dito si VP Leni ngayong araw mismo sa Metropolitan Cathedral, yung ikalawang beses na kanyang pagpakita sa public, though sa mga paglibot or pag-ikot-ikot rin dito sa Naga City, medyo yung kanyang pamilya kasama rin naman niya sa kanyang kumbaga pasasalamat rin sa mga mamamayan at mismong mga residente dito sa Naga City, particularly Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Eman. Alright, mula dito sa lungsod ng Naga, si Bombo Eman nagbabalita para sa The Vote o para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Aaaring kailanganin ng Commission on Elections si COMELEC ang humigit kumulang 9 billion pesos para makabili ng mga bagong vote counting machines para sa 2025 polls. Sinabi ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo sa isang press briefing na ang parehong halaga ay hinili ng poll body sa Kongreso para yan sa pagbili ng mga bagong VCM para sa 2022 elections. Bagamat inaproba ng Kongreso ang 9 billion pesos na budget, ikinalungkot ni Casquejo na hindi nito saklaw ang mga gastos para sa pag-imprenta at paghahatid ng mga balota. Sa gitna ng mga aberya na naranasan ng mga VCM ngayong eleksyon, naniniwala si Casquejo na dapat pahintulutan ng Kongreso ang COMELEC na mag-arkila o bumili ng mga bagong VCM o anumang teknolohiyang pinapayagan sa ilalim ng automation law. Sinabi ni Casquejo na ito na ang ika-4 na halalan na ginamit ang mga tumatandang VCM. Sa mga VCM na ginamit noong o ngayong eleksyon, sinabi rin ni Casquejo na nasa 97,000 ang pag-aari ng COMELEC habang nasa 11,000 naman ang naupahan. Inihayag naman ni Vice President at Presidential Candidate Leni Robredo na pinag-aaralan ng kanyang kampo ang mga ulat at iba pang aligasyon sa internet. Si Robredo na ay kasunod nitong sa pangalawang pwesto ho ito. Sumusunod doon sa kanyang katunggali na si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na may 14 million votes itong si Robredo laban sa 30 million votes ng dating senador. At yan ay mga naglalabas daw na pahayag na pinasasalamatan niya ang mga sumuporta sa kanya nitong nakalipas na presidential bid at nakaangkla sa mga pagsisikap at voluntaryo mula sa iba't ibang sektor. Kaya ang suporta raw ay nagmumula sa publiko. Bukod dito, sinabi pa ni Robredo na dadalo naman siya sa dalawang pagtitipon kasama na ang kanyang mga taga-suporta. Isang aktibidad ngayong araw huyan at yan yung iniulat ng Bombo Radio Naga habang sa Mayo 13 dito naman sa Metro Manila. At ang mga detalye ay i-anunsyo raw ngayong araw o mamaya doon sa kanyang dinadaluhang aktibidad. Muli ay nagpasalamat din ito sa sipag at pagkamalikhain daw at pati na yung pagdadala sa kanyang kampanya. Samantala, mga petitioners maaari pa ring umapila sa Korte Suprema hinggil sa pagbabasura ng COMELEC sa mga disqualification at cancellation case laban kay Marcos. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Maaari pang umapela ang mga petitioner hinggil sa mga disqualification at cancellation case laban kay Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ibinasura ng Commission on Elections ngayong araw. Sa isang press briefing ay sinabi ni COMELEC Director Genesis Gatdula na pwedeng-pwede pa rin na maghain ng petisyon sa korte ang mga petitioners. Ito ay matapos ngang maglabas ang dalawang resolusyon ng poll body na nagbabasura sa mga unan ng inihaing motion for the
reconsideration laban sa kandidatura ni Marcos. Ayon kay Gatdula, sa loob ng 30 araw simula ngayon kung kailan inilabas ng komisyon ang naturang resolusyon, ay maaari pa rin na maghain ng petition for certiorari ang mga parties o mga petitioners sa Korte Suprema. Ngunit nilinaw niya na kapag walang natanggap o inihaing ng temporary restraining order laban sa mga resolusyon na inilabas ng COMELEC sa loob ng 5 araw, ay ituturing na itong final at executory sa Commission on Elections level. The parties or the petitioner for this matter, because the cases were already dismissed by the Commission and Bank, may file a petition for certiorari before the Supreme Court within 30 days from today. That is upon receipt of the decision pursuant to Section 64 of the Rules of Court, and pursuant also to the COMELEC Rules of Procedure under 9523. That is 30 days for the Rules of Court. But within 5 days from the receipt of the decision, then the decision of the Commission and Bank, if there is no temporary restraining order or orders for these resolutions, then these cases shall be deemed final and executory on the Commission on Election level. Samantala, sa ngayon na mayroon pa rin nakabinbin na isang motion for reconsideration na inihain ng mga petitioners sa SPA 2021-235 na inihain noong April 25 at itinaas naman sa Commission and Bank noong April 30. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ito si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Doon sa bahagi po ng Western Visayas, may 2 konsihal na nakakulong dyan sa Negros Occidental dahil sa kasong murder ay muli hong nagwagi. Alamin natin ang update dito ng Bombo Radio Bacolod. Yes, Bombo Dennis, nanalo sa 2022 election ang re-electionist Vice Mayor at isang konsihal sa Moises Padilla, Negros Occidental na nakadetain sa kasong murder. Ganon din ang isa pang konsihal na wanted naman sa kasong panggagahasa o rape. Sina Vice Mayor Adrian Villaflor ang kasalukuyang nakakastudiya sa National Bureau of Investigation o NBI, habang si Councilor Vincent Brian Garcia naman ang nasa kustudiya ng Moises Padilla Municipal Police Station, may kinalaman sa pagpatay kay Sangguniang Bayan member Hulumar Hilario noong 2019. Si Garcia ang sumurrender sa opisina ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer noong Agosto 2021 kasama sina incumbent Councilor Jimmy Don Plaza na matapos lumabas ang kanilang warrant of arrest. Habang sumuko naman ang 2 pang konsihal na konektado sa kaso na sina Vincent Brian Garcia at si Jose Morito Flores sa Municipal Moises Padilla Municipal Police Station. Ang mga opisyal ang parehas na nagpare-elect sa pwesto, ngunit ang 2 lang ang nakapasok kung saan si Vice Mayor Villaflor ang nakakuha ng 9,453 votes, habang ang mga kalaban nito sa pwesto na sina Marvin Tan ang nakakuha lang ng 3,840 votes. Si John Miriam Snook naman ang nakakuha ng 3,319 votes at si Gigi Gayona ang nakakuha ng 2,138 votes. Si Councilor Garcia naman ang nakapasok sa ika-3 pwesto sa Sangguniang Bayan na nakakuha ng 8,701 na boto. Hindi naman nakapasok sa Sangguniang Bayan ang 2 pang detained officials na sina Jose Morito Flores na nakakuha ng 7,638 votes na bumagsak sa ika-9 na pwesto, habang si Jaime Don Plaza naman ang nagkaroon ng 6,592 na boto, habang nakapasok din sa ika-2 pwesto sa Sangguniang Bayan si Fred Dimple Bangkaya Sr. na wanted naman Bombo Dennis sa kasong rape. Ibinaba ang warrant of arrest sa kasong rape noong Oktubre 28, 2021, ngunit hindi na natagpuan ang nasabing konsihal. Siya ang nakakuha naman ng 7,947 votes na nakapasok sa ika-2 at huling pwesto. From your end, Bombo Para sa Saldi. Para sa The Vote 2022 election coverage ng Bombo Radio Bacolod at Star FM, ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Habang sinusubukan ng Europa na pigilan ang pagsisikap ng Moscow sa digmaan sa Ukraine sa pamamagitan ng pag-alis ng sarili nito sa langis ng Russia, lumilitaw na mga bansa sa Middle East ang tanging mga producer na may sapat na kapasidad na magbayad. Ang mga Western states ay nagpataw ng maraming mga parusa laban sa Russia dahil sa kanilang pananalakay sa Ukraine. Ngunit ang European Union ay hindi pa humihinto sa pag-import ng langis at gas, ang pangunahing pinagmumula ng kita ng Moscow. Upang maiwasang masaktan ng kanilang sariling mga ekonomiya, ang pagban ng EU sa Russian oil ay maaaring humantong sa isang kakulangan ng 2.2 milyong barrels per day ng krudo at 1.2 milyong barrels per day ng mga produktong petrolyo, ayon yan sa International Energy Agency. Habang ang mga bansa sa Middle East ay may hawak na halos kalahati ng mga oil reserves sa mundo at karamihan sa mga ekstrang kapasidad ng produksyon nito ang kakulangan sa pamumuhunan sa infrastructure, conflict, political alliances at mga sanctions, kabilang sa mga dahilan kung bakit ang reyon ay maring hindi makaligtas sa Europa. Ang dalawang bansa ang may malaking bahagi sa OPEC spare capacity na madaling makuha, ngunit ang pinakamalaking producer ng OPEC na Saudi Arabia ay paulit-ulit na ibinasura ang mga kahilingan ng Amerika na dagdagan ang produksyon na lampas sa matagal ng kota na napagkasunduan sa Russia at iba pang producer na hindi OPEC, at malamang hindi pakinggan ang mga panawagan ng Europe na itaas ang kanilang output. Bombo Sports News. Idinan ngayon sa virtual send-off ang paghatid sa mga miyembro ng team ng Philippine team na sasabak sa Vietnam 31st Southeast Asian Games. Sa send-off na ito ay tinawag na Celebration of Heroes in the Philippine Sports. Ang aktibidad ay kasabay na rin ng pag-alis ngayong gabi ng bulto ng mga atleta at coaches patungo ng Hanoi, Vietnam. Aabot sa 193 na mga atleta at coaches ang aalis ngayon, 2 araw bago ang formal na pagbubukas ng SEA Games. Kasama sa grupo ang world champion gymnast na si Carlos Edriel Yulo at ang powerhouse volleyball team. Na tampok ang top celebrities na sina Eliza Valdez, Abby Mariano at Jaja Santiago. At liban sa women's volleyball at men's volleyball, kasama rin sa babiyahe ang delegasyon ng gymnastics, badminton at gayon din yung bodybuilding, fencing, tennis at athletics at gayon din yung wushu, isang swimmer. Kasama rin ho ang PSC medical team. Una nang dumating sa Vietnamese capital ang mga Pinoy athletes para sa kickboxing, handball, men's and women's football at maraming iba pa na inaantabayanan din doon at inaasahang mag-uuwi ng karangalan para sa Pilipinas sa pagdaraos ng naturang e-sporting event. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, ang halaga ng isang US dollar ay katumbaso dito sa Pilipinas ng 52 pesos and 48 centavos. Singaporean dollar, 37 pesos 74 centavos. At ang Hong Kong dollar, 6 pesos 68 centavos. At ang euro ay 55 pesos 41 centavos. At ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 99 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat. Para sa sama-samang panalangin, narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease,
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kabuuan ng Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Ang gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan zona libre. Karon niya daw sang Martes, petsa 10 sa bulan sang Mayo, tuig 2022. Santo sining nga pagpalagad pagulop na ita karon nga gabi may kopod na ang iyo sining alagad si Bombo Ponce Espino. Tutob kita laman alas 9 ang takna sining nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sa nampang tag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters atong sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers ang magatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananabo assign sa tag sa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan pagtamiaw tanay sa aton nga mga kautor matag Pramatita Abroad, mga pinanggata nga managrense kag mabakuludon. Aga dito sa lawasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube. Pagi man sa aton official account ang Bombo Radio Bacolod. Siyempre hindi taman na pagkalipatan no, ang aton nga mga tag paramati no, sa bahin sang 630 kHz. So kamusta ang aton sining mga kauturan? O mga politiko naton nga ti bago lang natapos ang eleksyon. Ngati gayo na halos na kompleto na ang proklamasyon no sa bahin sang pila ka mga nagdalaog nga mga kandidato. Sa bag-ulan natapos sa mga pinili diri sa bilog sa pungsod Pilipinas. Di ang mga nagdalaog yati daw medyo okay ang pamatsaga nila no. Mayong huragok nila subong. Ang mga nagkalapyerde ti siyempre bando hindi pa makapati no nga nagkalapyerde sila iya makabanan. Kag ti ang iban no daw okay nam lang sang pagkonsid. Presidential and local elections naton kahapon sining adlaw Mayo 9. So ti sa mga tagpamati naton at the same time sa aton sining mga kabombo
ano ang mga naobserbaran nyo dira, no? Sa inyo si tagsa ka mga lugar, no? Sa bago lang natapos nga eleksyon, ang amuning ginatupiko tagid di masami, no? Samtang nagapadulong ang eleksyon, kag ti patapos ang kampanya, ti ariwa, no? Ang aton siring Commission on Elections, no? O kung ang COMELEC, ti daw ay gid, hindi gid makatapna, no? Sang vote buying, no? Kag vote selling. Ang mga botante, hindi mo man nga mabasol, no? Kamanti ko tunghulan sila sang kwarta, no? Sang mga politiko, insigida mabaton man lang. O kag ti ko sinudako hatag, no? Sa ila amo nang ila nga butuhon na tested and proven na ginaya. No? Why na iya palso, no? Why na iya sang kwanda, no? Sang bulasot, no? Why na sang kapalpakanda pihong-piho na. Basta ko sino ang dako nga hatag, no? So, nagakasubo kita, no? Diri makabanan, as far as Bacolod City is concerned, no? Nagakasubo kita because ang sining dinamak na nga klase sang pamulitika, no? Diri sa pungsod Pilipinas. Ano ang isa sa mga rason kung nga ang gusto gid nila nga magpamakal sang buto? Una bes, no? Ang ining pag-angkon sang kadalagan, no? Nga gusto nila magdaog, gusto nila, no, nga makaposisyon sa amo sina nga pwesto, no? And another thing, no, sa didere, kung anong mga rason pagidira, ti siyempre, kung makapungko na sila, may impluwensya sila, no? Whether nga pwede sila makawaslik sang ilang nga puder, no? Makapang-abuso sang mga sang kaban sa kwarta sang pumuluyo, kung kaban sang isa ka syudad o kung banwa, no? Whether they like it or not, no? Sa dito mga kabanan, so piliton gina nila, no? Ever since, no? Ako no? Since nga nagtapak kuya sa edad nga 18 anyos, and nagpa-registered kuya, no, as registered voters, registered voter, no, sang pungsod Pilipinas, to exercise my right of suffrage nga makaboto ako, no, nga hindi ko mabaligya ang akon boto. Boto ako santo sa akon sining nga konsensya, no? So what's happening now? Sa aton sining nga makutan, as far as COMELEC is concerned, no, mo na ginapamangkot tagid usually, no, from the central office down, to the local office naton, mga local COMELEC officers naton, no, regional, provincial, local. No, ano gid ang problema naton, kung nga ang hindi ta matapna ang vote buying? Isa sa mga butang, no, gusto naton emphasize, nga hindi man gani kita maka revise dira sang aton nga omnibus election code, no? Sa Commission on Elections nga tapnaon tagid ang vote buying nga ginatawag, no? Kaysa kutob sa mga politiko nga nagapamakal sang boto, no? Ipang disqualify. Bisan pa nga magdalaog pa na iya sa pwesto, no? Kay hindi ta na magwantahan, kadamak-gamak na gid tutuod sang sistema, sang pamulitika naton diri. Every election, no? Ako hindi nyo kayo mabasol, no? Kaya ako ay personal, karaga witness sina, no? How many elections na ko diri sa Bacolod? 2010, 2013, 2016, 2019, 2022. No? 5 elections na, no? 3 ka presidential elections, di diri makitaan gid naton iya diro, sa aton na mga kabombo, ang hindi amo nga sistema sa pamulitika sa pungsod Pilipinas. Mala piyesta ang election day, ang tawo nagakalipay, no? Wala iya makabaran sang kira-kira, no? Nga magbaton sang kwarta halin sa mga politiko. And to those sa mga politiko nga mga tulisan man, no? Nga tigin paanad man nila ang tawo. No? Magamuna ti manawagan lang tayo bulis tayo ng Commission on Elections no? And then we can create another agency, no? Nga mo maga-supervise ang eleksyon. Kag magatap na sang vote buying nga ginatawag.
malipayon kita kung may isa sa mga progresista dira o kung lawmaker, no, nga mag-propose dira sa bahin iya makabanan sang House of Representatives o kung sa Senado man, no, propose ka mo da. Ngati dapat iksiduhon tagid, kampanyahan tagid tudo ang vote buying every election, no? Pero galing I doubt kung may mangisog na da kay because all of them are guilty. Or majority, hindi na majority, but all of them, no? Sino lang ang mga politiko ang wala nagapamakal sa boto? Amo ni ang kultura nga gusto naton, itudlo sa mga Pilipino, sa mga constituents naton. I know tanan kita naka-insindi man sa ginatawag nga vote buying, no? Vote buying is illegal. Damo man mangin alamon diri sa aton, no, mga lawmakers naton, but sino ang mangin frontliner abida, no, maga-fronte sa pag-file sang bill, no? Nakakusin o mga politiko, kamadakpan, nga naga-vote buying to automatic i-disqualify. Amo na lang na kasimple. Ilang taon ta kung may makuan pa, no? May makalpas ang buto, di ba? So ako suggestion mo lang ni, taga ba makabati ang mga lawmakers naton. File ka mo da sa House of Representatives, file ka mo ang mga senador ta, andin papirmahan sa presidente mo nga nader naman kasuguan da, no? Although nga ti ara sa Comelec Omnibus Election Code, nga may mga kuan man ta gani da, no, may mga limit man ang mga politiko nga ti hasta lang gid sila diri, may ceiling nga hasta lang gid nang ila pwede magasto sa eleksyon. Billions of pesos, no, ang gasto ti ina sa tinutuyo para sa ilang nga kadalagan. And after that, no, di nila nabawion, no? Amo ni ang mga hidden kurimaw, no, kag hidden iya makabaran nga siyempre, no, nga ilang sekreto nga pamaagi, no, kung paano sila no, makakawat sa kaban sa gobyerno. Di kitang mapumuloyo, no, naganganganga kitang do mga halo kita, do mga hangag kita, weta kabalo, no, ang kaban gali ginakaka na sa mga politiko. Do you think ining nagagastos ang billions of pesos magpungko sa posisyon hindi niya pagbawion? Amo na nga aton, no? Aton nagakasubo kita, no? Why is it nga gin patubo naton ini? Why is it nga gin pabayan naton ini? Why is it nga ginapasigi pa naton ini? Ang vote buying bisan diin ka lang diri sa pungsod Pilipinas. Kung mag-amo sina, kita manawagan lang tay. Iabulis ta na lang ng Commission on Elections na. And then, tanan na lang, apwentes na lang guro. Tanan na lang. So, my message is clear. Senator Macabeth to everybody, to all politicians. Sino lang politiko ay pamakalbuto di? So, tiyan mo na sa Macabanan, dapat tanipagit na sa appointment Ato bless na mauna pa. No, kaya ginapang appoint pa lang na, wala sweldo. Sa tinutuyo nga public service kinaton gusto. Nga wala involved korta. Wala ka mo sweldo, lang taon ta kung may mangisog pa na. No? Kaya ang korupsyon, no? Tentasyon ina sa isa ka politiko nga may corrupt. No? Basta may involved nga kwarta. Basta may involved nga negosasyon. Amo sina iya makabanan kung dirain no, nagasugod ang pagiging corrupt sang mga politiko. I-imagine, no? So hindi naton sa didri makabanan ma-reconcile kun bala ngati nagakatabo in every election. Ang pilahay sa mga baligyaan sang litson sang manok, litson baboy, limpo, makunano da, no? Puwerte kalaba. Why na sa may kasapak isda kon eleksyon? Kay puwerte ang tinagaay, no? Gabaha. So amo ni ang gusto naton nga pakita every election, no, diri sa pungsod Pilipinas. Every 3 years may eleksyon kita, no? Kaya ginalagas malang sa niya, siyempre, kung may madlagko nga project, makakupit sila mo, no?
So pero hindi bla pagsweldo no? Tanan nga proyekto, government ang mapatigayon, hindi pag-ipaagi, no? Sa mga politiko. Rekta sa national government, ilang taon ta, no? So kamo, willing kamo? Okay kamo? No? Kasi dulaon ta na lang ng sweldo sa mga politiko? Ha? Para nga, ipaagi ta na lang iya sa appointment, no? Ti niya tutod, serbisyo tudo-tudo na. Ha? Why na yasang kira-kira da? O, asa may gana lang. No? Kaya balanta ginalagas man ang nilali kwarta mo. That's why, no? Sa isa ka adlaw palipayon nyo ang tawo, kag makapungko sa pwesto, 3 naman katuig. Nga pagpangubudlay imo. Sa mga nagbalaton sang kwarta na, no? Bisan diin lang, diri sa bilog nga pungsod Pilipinas, ubos ng kwarta nyo. Pamangkot, may unod na talagbasan nyo. Libog naman kamo balik naman mo sa kinandan nga trabaho nyo amo na, kahit nagapadala-dala kamo mo, no? So that's why, ang mensahe naton diri klaro, no? Hindi naton pag ibaligya ang aton sila nga boto, nga mga botante, kaya sa mga politiko, hindi magpamakal sang boto. Masanag na, sige pang tagtag. Kita ba din ang mga, ang kalag nila guro ni sa impierno na, no? Ti mga sungayan, no? Mga yudipato, no? Mga yudipusit nga mga politiko ni. No? So, ti amo na sa mga kabanan, ti kita, sikat kita, no? Sabay sa bilog nga kalibutan. No? So, ti isa man, sa marason kun nga, no? Nga nagasikat kita, ti subong, no? Ano mga resulta? Within the from the national to local. No? Kita mga Pilipino hindi makabaton sang aton sa ikaperdihan. So, accepta nga defeat kita kung ano man ang ginhimo sang kontrada, kung ang daya man sada, nagpamakal man sada sang ang pagtransaksyon da, no? Iya man iya. Sa pagkamatuod kung feeling mo na perdi ka, gidayaan ka, sa tagipusoon sa imong mga constituents, ikaw man sa gyapon ang daog para sa ila. Ang nagapangdaya iya, no? Sa tagsa ka eleksyon, mabalik mo na gyapon sa ila. Hindi na sila magdugay tinerdi sa kalibutan. Kasi maunap na sila tigok sa aton na. Okay, because nga ang ginahimo nila, although hindi naton makita, but ang Ginoo, no, nagatamod every day sa aton, no, nagalantaw, nag-observer every day sa aton, no, ka nagapanilag sang mga ginahimo naton nga makto. Kung bala ina kaayuhan, no, sa aton sa kapriyo o kung pagtraidor, no, sa aton sa isig kapriyo. Tika balo naman kamo magkaladula taris kalibutan, balo na mo kuding kamo magdiretso. 17 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton sari nga pagparagad. Sa aton sari nga palatunta. Madagkuan nga mga balita, litong kita sa mga balita nasyonal. No, ang pinaka-latest iya mga kabanan, no, as of 7:18, no, sa gabi. More or less mga 98.06% na ang kabugusan na, no, nga 67 million plus ka mga registered voters, no, nga nagparticipate sa bahin sang eleksyon, still leading, no, sa mga kabanan ang ining front runner kag number 1 sa survey. Pila ka mas survey sa pagwa sa SWS, Pulse Asia kag Publicos Asia, no? Si Marcos Bongbong o kung kilala sa kay BBM, no, sa dito kabanan, kag may ara sa karon sa total garnered votes, no, nga 31,025,008. Samtang nagapangaduwa naman, no, Vice President Leni Robredo nga may ara sa 14,786,906, no, sobra sa 15 milyones ang abanse, no, the longest wide, no, sa dito makabanan or nga abanse, no, sa ginapatigayon nga presidential election diri sa pungsod Pilipinas. Sa pagka-vice presidente naman iya makabanan, no, ang nagapanguna ang katandem ni Bongbong Marcos, no, nga si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, nga may boto na sa karon nga 31,470,403. Taas pa iya boto sa kay BBM, no, samtang nagapangadua diri ang katandeman ni Vice President Leni Robredo nga si Senator Francis Kiko Pangilinan.
nga may 9,210,494 sakit-sakit ni kay mga 20 milyones ang abanse. O diri mga kabanan sa mga senatoriables no naton diri sa may bahinsang sa bahinsang pungsod Pilipinas no si utol ng bayan no nga si si Ruben Padilla no amo karon iya makabanan ang naga panguna no sa sining piniliay no sa sa bahinsang mga senador sang Uniteam no nga gipangunahan ni BBM o diri makabanan masiling naton nga isa lang ang nakasalot di no si Ari Saunteveros lang no nga nagakabit-kabit man sa number 11 kag 12 no si Jinggoy Estrada ara sa number 12 nga posisyon pero may mga huluganay pa na di dako-dako panigurong buto no ang ilisipon sa nabilin nga masobra sa 2 ka porsyento no so balo kita sa mga senador may mga dagdagan ay pa na diya nga matabo. So mostly no ara sa unit team nga senators ang nagdalaog makabanan no diri sa bahinsang pagka-senador. Kag of course sa mga party list update nato na no daw pag kita kwan sa party list groups nato kung sino ang mga leading diri sa lokal no naton sa makabanan nga senaryo may bag-o kita nga nailher nga mayor sang syudad sa Bacolod ang challenger no former 3rd District Congressman Albi Benitez nga nagparehistro diri sa syudad sa Bacolod nga nagbunggo no sa kandidatura sang last termer kontani no nga si Mayor Evilio Bing Leonardia no sang syudad sang Bacolod no so ang Vice Mayor elect naton no si last termer na subong no kag he will serve his 3 years no as last term Vice Mayor sang syudad sa Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Kag of course no sa bahinsang congressman ang last termer nga congressman sa Japon no other than Congressman Greg Gasataya no run away gid ang mga pagdaog nila ni upod sa kay mayoral candidate or mayor elect Albi Benitez matapos ini sila ang ginpang proklamar. Sa pagka-councilor 8 ang ara sa bahinsang Team Esinso 4 lang ang sa grupo Progreso. Damo man ang natingala nga aamoy ini ang resulta. Di ka ito mission kuno mo no way matanak balo ka ano pagin sa likod sinada ano mga diskarte no ano ang mga panghimo nila kaangati nagdalalaog ang hindi magani kag mga unknown nga mga pangalan no so ang gina-expectar nga number 1 way matabo o lain pa ang nag number 1 anay Vice Mayor no sang syudad sa Bacolod do kapila niya ning nga padagan sa mayor perde padagan sa congressman perde padagan sa Vice Mayor perde man sang 2019 subong padlagan sa councilor nag number 1 sa no si councilor elect Jude Tarios Saison o kung kilala kay Tadi Saison. Sige nagapanawagan ang Team Asenso sa ilang nga plataporma de gobyerno nga change kano lantawon naton ko ano ang mangin pagbag-o nga matabo diri sa bahinsang syudad sa Bacolod sa sulod sang 3 ka tuig sa ila siri nga termino. At the same time sa probinsya naman sa Negros Occidental damo man mga interesante nga mga nagkalanabo Bombo Kim no so di kita magpati ang incumbent nga mayor sang syudad sang Kabangkalan no Mayor Pedro Saico no na pierde sang isa ka barangay kagawad kag kapitan isa ka barangay sa syudad sang Kabangkalan no so naagaw ang corona sa mga Saico. Sa bahin naman sang syudad sang Silay ti kuro kampante na kada okay naman kuno okay daog na ti damo kuno nadula sa listahan nga way nakabaton ti kita mo lang ti way kabaton sa tindi way kami sige ti piyok lang metos piyak ang kontra niya to yan ni 5 way sa magin pamakal nga buto way na nagtag kwarta kay ato ya tutuod nga gugma gid kuno ang gina pa-insindi ni Mayor-elect no sang syudad sang Silay Subong no nga si anay Vice Mayor sang syudad sa Silay Judith Gallego
no, so gugmagin niya matutuod, no, nya way kuya kwarta. Hindi ko yung mamakalbo to, kaya ay makuya kwarta. Ang akon, tuyo ko lang, no, nga mag-serbisyo sang maayo para sa inyo nga mga silay nun. Daw na punaw ang tagline nga asinso silay, asinso pa ni Malay. Gani yung nagwa ko no, ambot ko to ni asinso gali silay o hindi asinso silay. Pwede no, so dapat way gid ka mo naghalog sang pahan, yung ginugot-ugot nyo gid kay tibalaan nyo ang kontraya, one click away lang mo yan. No, so kulpiada, napierde man ang last termer nga vice mayor sang syudad sang Talisay, no, Samuel Siote. Ang incumbent nga congressman sa 5th district, no, napierde man. Agin proklamar na sining hapon, no, si congressman elect Attorney Dino Yulo. Sa 5th district ti taga Isabela, tubong Isabela, no, ti ang kontra, no, outgoing congressman Marilo Arroyo, no, nga kung sa diinti siya ang nagapakita lagdi sa 5th district kon eleksyon sang pandemya daw ay sakita di kita mo nagdesisyon ang mga nagdesisyon nga makabanan ang mga pumuluyo dahil sa 5th district. Ang una naton nga analysis na dra, no, nga sa kandidatura ni Attorney Dino Yulo, kuan mala na ang makapirdim na sa iyang tiyo niya, no? Di kapilan sa bungguanan sa tiyo niya katatlo, no, ni Binalbagan Mayor Alejandro Mirasol. Why gid padaog si Attorney Dino Yulo sa iya. Di kay karong nagmayor na da sa Banwasang Binalbagan, no, si anay Congressman Mirasol, di nakapungko sa Arroyo sa second term kuntani ni Arroyo, napiyardi gid siya. Bagay no, do kuan gid no, fit gid no sa Attorney Dino Yulo dira sa Kongreso, no, sa 5th district nga na magarepresentar sa mapuluyo niya sa 5th distrito. Kulon ta ning mga kasuguan nga ipapasar niya ni be, no, kun ara na siya masugod na sa iya nga trabaho by June 30, 2022. Sa liwata, so far daw mo na ang mga kuan the rest mga incumbent nagdala ogid halos kalabanan. So again, congratulations sa mga winners, no, and sa losers, no, better luck next time. May tsimpo pa para sa inyo. Tipon ko mo persa para dason nga 3 ka tuig 2025 nga eleksyon, no, may pangbato naman kamo sa nagpierde sa inyo. Mansig bantayanay lang nimo, no, di ba? Kag mansig diskartehanay. Ibanti may mga diskarte, may mga pautot, no, nga nagapatok sa tawo. Pero ilang taon ta, no? So it's time for us to move on at balik na kita tutok sa mahilikoton naton, no? Balik naman kita kon manog biyahe kada sikad, manog biyahe ka tricycle, te mo lang tana, no? So eleksyon lang tagin palipay, election day. Election day lang kita gin palipay ukon kamo, no, gin palipay kita way tagbaton kwarta, no, sa mga politiko. Kaya nga aton yati serbisyo man yang aton para sa mga tawo. Why na ya kabaylo sang bayad aton nya serbisyo nga ti in our own, no, bisan aton pangikulingon nga kwarta sa bulsa tang ahaw na lang amuna, no, kung isa may mangayo di bulig, no, ginahatagan ta pa, no. So sa mga taga Bacolod, kung mangayo ka mo bulig, itudlo namon kamo sa mga opisyalis. Kay daw sila na ang nagapromisa nga ti mabulig kuno sila sa inyo. Basta taga Bacolod kag taga probinsya, kung may magsaka dire sa Bomboradyo mga mangayo bulig, kay naklaro ta man tag pangatag kwarta de, itudlo namon kamo, no, didto kamo pangayo kay ti sila ang nagpromisa na sang sinini nga nagliga o kung sa natapos ng eleksyon nga mabulig gid sila kuno para sa mapigado. Sa gingamit pa tong mga grupo sang senior citizens to, mga PWD, so lang taon tagid be. Panilagan nyo kung magdilatar man ang mga pangabuhi nyo mag-improve pangabuhi nyo kay ti nagdesisyon naman kamo. So as what I say, no, I will respect sa desisyon sa mapmuloyo and whatever the result, no, respetuhon taman ina kay ti kung ano pang mga negative nga mga comments na da, no, hindi na ta mag-entrada. Kaya sa mga poll automation daw nagapati man ta. Kaya karon, no, kung protest, you are welcome, no, open to file a protest, no,
sa dire pero tigaling iban kasi dito magastuhan ka naman ang protesta ka. O yung ka na lang Kanuhon mo na. O diba? 30 minutos sa kaligan sa tak ng resete sa gabi sa ato sa ring pagparagada sa palatuntunan Zona Libre. Magabalik kita may kopod Attorney Jomax Ortiz. Basta ato niya pagparagay sa istoryahanta ang ining pagbasura sa ikapat disqualification case ni former Senator Bongbong Marcos kag soon to be President ika-proklamar nga presidente sang pungsod Pilipinas sa masunod nga mga inadlaw. Kag syempre ining eleksyon as we tackled man diri sa pila ka maplatuntunan nato sa Bombo Radio Bacolod sa mga resulta sang survey kay iban duay naging agapati survey ti mapati na kamo sa survey sa mo na ang resulta. Magabalik kita pagkatapos kilabang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho, bangod gina-release ni Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Diri kita na pagkakuha sa pila ka assessment sang aton nga mga political analyst. O diri sa bahin sang syudad sa Bacolod, kag kilala nga mga lagting nga mga abogado. O diri sa may bahin sang sa syudad sa Bacolod. Di pinakamainit man prior pa man sang election day do ginanunsar sang Commission on Elections o kon sang COMELEC nga ang ikaapat nga o kon nabilin nga disqualification case kay do pito ni siya mo. So may isa pa nga nabilin nga disqualification case against sa kay former Senator Bongbong Marcos. Ang desisyonan iya makabanan subong adlaw. They automatic ini anggin gidismiss sang in bank so ini because man sa gapon sang lack of merit ti matabo kay na desisyonan ini after sang ako sa bagay ti kon gin carry motong magiprasa na to nagligad before sa election pati after sa election matabo ang mga petitioners may tsansa pa sinidri nga kadto sa bahin sang Supreme Court sa balilang last horadre kag ti kon makapagawa naman sang final nga desisyon ang Supreme Court. So check na to sa piya kaniya ka mga senaryo sa siring election bulon ta anong mga assessment man
ni Attorney Joe Max Ortiz. Attorney, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, mayong gabi sa aton dira maukod nga tagpalamati sang Bombo, mayong gabi. Oh, yes, unahon talang gid siguro, no? Although tikapilata man lang ini na talakay na attorney, but na basura ang katapusan nga disqualification case ni former Senator Bongbong Marcos after sang eleksyon, ano? So ano ang ekspektaron ta nga matabo after sini? Ang napir dito, ang apat ka mga petitioners, pwede sila maka-file sang petition sa Korte Suprema. Okay. Nga naga-question sang ruling sang Comelec and Bank nga nagbasura sang apat gid ka petition. So matabo sinada, in the meantime, kung nga inugpasaka pa lang ni sa Korte Suprema, by June 30, sini nga dason nga bulan, di mapungko ginaya siya presidente si Bongbong Marcos. Pagpungko ya, ang kaso pending padaya sa Korte Suprema. So, why ta makabalo kung anong ruling sang Korte Suprema, but it's anybody's game, just like sa natabo sang naligad, nga bisan si Grace po gani, gindeclare man na gani nga foreigner, kay hindi siya natural born, kay tugod foundling, kay ginbilin na siya sa simbahan, isa ka pamilya da sa Iloilo, pero kung mo wala mabalaan ng kung sino amaya kag kung sino ginikanan niya, she was declared by the Comelec na foreigner and therefore disqualified from running as president sa Pungsod Pilipinas. Ina nga ruling gipasaka ni Grace po sa Supreme Court. Before election, ang Korte Suprema nag-declare sa iya nga natural Filipino citizen siya and therefore pwede siya mapili sang mga botante. That's why napili na si Grace po. Karon, ini naman ang kay Bongbong Marcos. Kung nga ipasaka ini sa Korte Suprema, in the meantime nagapungko siya presidente, Bombo Pons ko nagapungko ka presidente da. Ang ayan, why ka influence dira sa Korte Suprema. Let us first study or hibaloon kung ano ang komposisyon sa Korte Suprema. 15 na sila, Bongbong Pons, ka justices. Ang 13 na sila was appointed by Pinoy, no? Ang tatlo by Duterte. Ang tatlo nga nabilin, iyan ni Pinoy, si Justice Pantagiwa, Justice Leonen, kag isa pa. In short, kung magsaka gid man ini sa Korte Suprema, ang possibility is na ma-disqualify pa si BBM or hindi siya ma-disqualify. Kung hindi siya ma-disqualify, why problema? But then, kung ang Korte Suprema mag-disqualify sa iya bilang isa ka kandidato, yang guaya sinada, mabakante ang posisyon sa presidente and therefore, ang presidente nga position is vacated, kag ang vice president amo magapungko si Sara Duterte. Okay? Pagsaka ni Sara Duterte bilang presidente, mabakante naman karon ang vice president, ang office of the vice president. Ang next question is, sino ang magatalo sa vice president? Okay. Under the ang bala ato ang nakakuha sa second highest number of votes during sang May 9 elections, ang sabat sina hindi. Kay ato ang second highest number of vote, why man tuyagin pili sang pumuluyo. So ang i-apply mo karon ang aton nga konstitusyon. Ang aton nga konstitusyon nagasiling, in case of vacancy in the office of the vice president, ang president sang Senado ang mong magapungko ang Senate President. Ang sa setup ya sa Pungsod Amerika lain. Because in case of vacancy in the office of the president, ang magatalo siya amo ang Speaker of the House. Sang House of Representatives, hindi iya kay Senate President. Sa aton yang konstitusyon, ang magatalo sina will be the Senate President. Bongbong Pons, amo na ang aton yang setup. So ang possibility is, if BBM i-declare sang Korte Suprema nga disqualified, saka si Sara Duterte. Kag kung sino man ang mapilian sa aton nga bag-o nga mga nga Senado nga ang Senate President amo magatalo sinada Bongbong Pons. So ini mga senaryo ini siya, but you know sa nambal ko na wala sa imposibility basta politika na sa Pungsod Pilipinas.
bisan ang botohay dira gani sa Korte Suprema, sang una hindi mapati bisan mga law students na hindi mo mapatalsik si Rino, no, nga Chief Justice. Tungod nga ang ground lang gidya under the Constitution, may ground siya nakabutang. But napahukas siya si Rino via ikuwaranto. Meaning, na wala siya mag-file lang sang iyang income tax return, yan napahalin mo. Kaya ang iban siling isang mga law student, ay ano na lang niman. Klaro man sa konstitusyon nga hindi mapalin. Subong niya, ruling sa Korte Suprema, kuwaranto yan, napalin si Rino. So these are mga butang para sa law students, medyo gagumon, abi. Kaya ang gintod sa Khalid Sublo, lain man sa desisyon sa Korte Suprema, no? But then again, sa nambalta na, bisan sala pa na ang ruling sa Korte Suprema, once mag-ruling ang Korte Suprema, it becomes the law of the land. So kung magsala ang Korte Suprema sa iya desisyon, it becomes now the law of the land and therefore, pati yun gininaya sang aton nga gobyerno. So, kumo nga si Bongbong Marcos man, amo man mismo ang presidente, do you think ayhan Bongbong Pons, hindi ayhan posibilidad nga ma-influensya ang ruling sang aton nga Korte Suprema, kay siya da of course ang presidente? Of course, sino walang hindi magpati nga wala siya influence sa Korte Suprema man? If in the case of Rino, naka-influensya ang gobyerno, how much more sa amo ni nga senaryo nga ang ginapatalsik mo mismo ang presidente, ang executive branch, nga amo man mismo ang although independent ang Korte Suprema, but then ang aton presidente, kung magapungko siya da, maka-influensya kung anong ruling sang Korte Suprema. So ang issue is, do you think nga mapatalsik ayan nga si Bongbong Marcos? Your guess or your opinion is as good as mine. But hindi kita makadiscount sa possibility Bongbong Pons nga mabakante ang presidente kay ma-disqualify si BBM. So ang guaya, saka si Sara Duterte kag ang game plan, no? May nag-game plan actually sinisang una pa, no? Hindi lang niya ang subong. May nag-game plan na isinisya na base pa lang ma-disqualify si BBM, saka iya si Sara Duterte. Bongbong Pons. Pero ano kada ko ang posibilidad, no? Nga ma-disqualify sa kati nasali mo na gani kung magpungko na sa bilang presidente, maka-take out na siya, maka-influence siya, no? So layo man siguro ang tsansa, attorney? Ate, hindi tana mahamba. Mahambal Bongbong Pons, no? Pero ang ako lang gid, ini subong resulta sa eleksyon. Mensahe na ini para sa nagapati paya nga ang survey ng Liga dia hindi mapatihan. You know, kung nagdaog si Leni Bongbong Pons sa sini nga eleksyon, wala sang survey firm nga mag-exister. All of them will become bankrupt. Nobody will believe them because sala hindi gali reliable yung survey, ti nga mapati ka pa sinaya sa dason nga eleksyon. But then again, sa nambal ko na, ato nga survey, sang SWS, kag Pulse siya, gin-confirm naman liwat sang eleksyon, sang resulta sang eleksyon. Just like what happened in the 1992, the 1998, the 2004, the 2010, and the 2016 na presidential elections. Bongbong Pons, kag subong makita mo Bongbong Pons, ang mensahe sini amo ni base sa resulta sa eleksyon. Nga kung magkontra kagali iya kay President Duterte, no? Mataktaka, meaning it follows therefore nga your conclusion will be nga si Digong popular president pagidman, just like what happened sa kay Richard Gordon. Siya ang number 1 critic, number siya subong sa senatoriables, number 24 lang siya, number 23 lang siya. Si Trillanes, number 3, kasundanay lang sila, number 22, number 23. Si Laila de Lima, naglayo pa gid. So, the message here, sang ini-resultang eleksyon is nga Bongbong Marcos is still a popular president. So, if you want to criticize that popular president, then ikaw amuya ang madagdag. So, this is now the message of the result of the election. Okay, so na diretsuhan man lang gid ang election diri, attorney, no? So diri nato na confirm nga ikaw consistent gid, no, sa nangin una mo nga pahayag
nga ti the survey speaks itself, ano? And ti because man another factor pag sinidiri ang popularity ni President Rodrigo Duterte sa rason kung nga ang pertiman ka taas pang boto ni Sara Duterte, no, sa kay BBM subong kon sumahon ta mga 98% na ang naisip. Bongo Pons, this is the first time in our history nga ang abanse, ang margin sang front runner kang sang second perti kalayo-layo. Ang survey nga ulihi April 21 to 27 sang Pulse Asia, si BBM was 56, no? Si Lenia was 23. So you deduct 56 from 23, that will be 33. In short, supposedly ang gap tani nila, ang margin nila tani sang daganay will only be 33%. Pero di subong nagapakita, it's more than 50%. It's more than 50%. That's why nga dira mo makita nga sa una sang wala pa sang eleksyon, ang iba ni pati na nga kalayo-layo gid sang gap na so hindi ka magpati sang survey kay tungod nga kalayo-layo sang gap. Before, during the 2016 nga election, ang boto ni Duterte 16 million against sa second runner-up nga si Marojas 9 million. Ang kay Crespo 9 million lang. So a margin of about 6 million to 7 million. Inisubong ya, imagine, 30 million. 30 million against 13 to 14 million. Kaya ang imo nga diferensya sina, imagine mo, 26% inang million. So, pinakadako-dako ini siya. Ang pinaka-highest nga nagkuha na garner sang votes, ang muna kay Duterte, no? 16 million. Ang si Duterte, 39% na sang nagboto. Si Gloria Macapagal, 39% man na siya. Si Irap, in 1998, 39% man. So, ang pinakataas after sang post-EDSA, meaning after sang 1986 na People's Revolution, was Pinoy. Si Pinoy got 42% of the voters na nagbuluto. Karon 39. Iniya ang kay BBM niya. This is unprecedented. This is very remarkable, no? Kay ti ang abanse, imagine 50% plus. In fact, kung idugang mo ang buto ni tanan silang sa minority, si Lene, si Lene, si Pacquiao, si Isko Moreno, si Ping Lacson, tanan sila. Pila lang gyapon ang ilang makuha, hindi gyapon makalabot sa bisan tunga-tunga. Hindi gyapon kalabot. So ang survey nagapakita sa naligad, amo man na gyapon nga senaryo. Idugang mo patanan nilang botos ang presidential sa minority. Hindi gyapon siya makalabot sa kay Bongbong Marcos. Now, it's now very clear, no? Nga ang survey nga gina-discuss naton di Bongbong Pons ang naligad nga mga binulan, gin-confirm naman liwat sang eleksyon. Bongbong Pons. Okay, sige. Anyway, muna sa, no? Galing kay ti iba nagasiling dito sobra-sobra gid nga abanse ina, no? Pero ti kung i-calculate mo naman daw nag-insakto gid man, no? Nga mo ni ang mga abanse. So ari naman attorney, base I know nga ti until now do wala pa pag-concede, no, sa nagasunod, no, Vice President Leni Robredo, although may mga pahayag na sa nga ginpangbuyan and like man sa iyang running mate sa to Kiko Pangilinan, ano? So expect ron to base one of these days may mga petition, no, nga ipagwa naman, protest, and what do you think, no, ining mga siyempre, no, do kahalangpon sa mga panawagan ni BP Leni Robredo, ining mapagtilipon nga makadto siya, no, kag mag-upod, no, kay there are some groups na, no, since yesterday or after sang trending to kagabi until now nga daw naga-protesta na. Bobo Pons, tani kabalo kita magbaton sa aton katerdihan, no. Let us not rock the boat, no. Anayara na tatani sa tapos na ang COVID, kag magasugod naman kita bag-o nga administration, naghambal man si BBM nga ang iya siguro tuyo sini na mag-unite kita nga mga Filipinos.
So hindi na tayo, let us not disunite. Sana hambal ko na, again and again, sa naligad sa imong nga programa, naghambal ko na, ang ginahimo ni nila ni Isko Moreno, ginabayular nila ang aphorism o kon ang adage o kon ang proverb nga nagasiling. United we stand, divided we fall. You cannot do it nga maghambal ka, united we stand, divided we stand. So, siguro ang aton sini, apelasyon na lang iniya sa kay Leni Robredo nga to be honest about it, for the first time, I am telling the public na I voted for Leni Robredo. But then, as a gentleman, since we live in a democratic life, democracy ini tanan, ginapati naton nga ang aton konstitusyon kag ang aton nalaye sa aton nga omnibus election code nagasiling nga bisan abansi ka lang isa, plurality of votes, makapapungko na bisan 30 million against 30 million plus 1 ang sobra nga isa makapapungko na sa isa ka kandidato. That is why, ano pagin inisubong ang 30 million against sa 14 million. Ang diferensyanay is about 16 million. Di, ang isa lang gani makapapungko na sa aton presidente. Ano pagin ang 16 million nga margin? Bumbupons, tani, mag-isa kita sa tuyo nga hindi man pwede nga duha gid ang magdaog. Okay. If VP Leni, kung nagapati siya nga may deny, maybe she can always file a case before the COMELEC and before the Supreme Court kung amo na nga plastada ya. But I still have to see one na magsiling manipulated ang aton nga computer. Hindi ya pareho of course ang chimpo ni Marcos. Pagbutuhay ito ya kay Cory Aquino nga ang record sang COMELEC kag ang record siya sang NAMFREL, no? Naglayo ay kayo abansi sa NAMFREL ya si Cory Aquino, whereas the COMELEC ya abansi si Marcos. That is why there was people power. Now, question, ini ang komosyon subong nga nagakatabo sa Manila kag ang plano sang iban in order to destabilize the government, no? Kay papungkon gid si Leni Robredo. Maayo bala ini sa aton nga pungsod Pilipinas? The answer is no. Let us do it legally. Kung hindi madala sa legal, pwede man na nga people power. But there must always be major nga rason nga mga people power ka. And not now. Manugpungko pa lang isa, gamuhon ta na. Let us give Duterte the chance nga matapos siyang iyang term sa June 13 noon time, 2022. And let us also give the president, the newly elected president, BBM, na magpungko, maghimo man sang iya nga mga tikang, kung ano iya plano, na ma-unite kita nga mga Pilipino sa bugos Pilipinas. So, kinanglan, kung mapirdi kita, kabalo kita ya magbaton sang aton na depikto, no? I want to recall nga sang isa ka quote ni Millard Fillmore na presidente sang Amerika nga siya nagsiling. It is better nga mas mayo pa mapirde ka kuno. An honorable defeat. An honorable defeat is far better than a dishonorable victory. In short, kung siling ang victory ni BBM, wala man niya, was not attended with deceit, was not attended with manipulation, then why question now sa subong pa lang? So tani, at tagaan naton opportunity nga magtawhay man ang aton nga pungsod Pilipinas because for the first time after the COVID, siguro mangin maayo na ni ang aton nga gobyerno. Kung mo ara naman da si BBM kagin pili siya, let's give him a chance. Kag kung hindi siya, ka magpareho naman sa liwat sang iya tatay na sa natabo, then let's have a people power. Bombo Pons. Okay, ti kabay pang hindi na matabo ano. So kita mga Pilipino, we must learn to accept our defeat, no? Kaya na tawag, no? So, free man ta, no? To file a legal case, mga case nga ina, no? If ever, good man kung mag-abot na sa punto, no? Pero, sige lang, it's time for us to move on, attorney. Gani man, bisan dire actually sa Negros, sa nabalaan ko as early as now, may damo diri nga election protest nga inog pang-file man sang lokal nga mga opisyales, but hindi ko pa na subong anunsyo, Bombo Pons,
para nga daw suspense man bla na diregali iya sa Negros may manog abot nga mga election contest or election protest nga ginatawag. Bombo Pons, salamat kid Bombo Pons kag sa maukod naton nga tagpalamati isang Bombo Radio mayong gabi sa inyo tanan. Okay. Salamat gid no, Attorney Jomax Ortiz, isa sa mga kilalaman nga analyst ano, kag lawyer sa mga syudad sa Bacolod, mga assessment lang na naton. Anyway, matama ta naman ni Baton if ever manggid no, kung mag-ana no sa ato sa tagsa ka mga paminsaron kag kabubuton. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa atak ng alas 8 sa gabi. At least may mga jutay naman kitang ibaloto sa case, whatever manggid. No, nga matabo iya makabanan sa siring nasabit iya nga disqualification case ni BBM no. So ara man Japon no, may Supreme Court pa as last recourse no sa nidiriti. Pero gali pamangkot ko san o ina madesisyonan. 6 minutos sa kaligid sa atak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa ring pagpalagad. Check ta si Vice Mayor elect Ian Villaflor no, sa dito makabanan sa aton sa ring Macabombo. Oy, by the way gali no, grabe man ang kwan sa bahin sang kwan no sa Pulo Pandan, Negros Occidental. So ang resulta to gali iya makabaran sang kwan sang piniliay ti kwan gito gali no ng landslide gid no, kag dako-dako to ang kwan, speaking sang presidential ka result area overwhelming man ang pagdaog to ni BBM no sa bahin sang Banwa sang Pulo Pandan. So kung sa dinti kwan gid no, mapumuloy pero ti sa una do may mga report to nga gagwa nga may mga pamahog ko no, pero hindi man tuod no. So ti do ay man ta ka bati isang blatter sa kwan sa PNP o nga may mga pag pamahog no, dira iya makabanan no. So tiriwa sa resulta sa presidential makabanan sa ato sa ring Macabombo, si Bongbong Marcos ba nakakuha sang 12,544. 12,544 kag si Vice President Leni Robredo 1,803 lang. Ay nakuha nga boto perte ba. Sa Negros do daog pa si BBM no sa bahin sang Bacolod do bansi man sa. Pero jutay man na. Diri man sa bahin sa aton sa ring pangalaga diri sa aton sa ring para tuntunan. Move on. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa gabi. Sige lang, kay dugay-dugay kay malabot nato niya. Anyway, si Vice Mayor Ian Villaflor no sang kuan no sang Banwa sa Moises Padilla liwat nga lidiher no sang iyang mga constituents dira sa may Banwa sang Moises Padilla no. So ti kabalo naman kita no kay isa sa mga suspect no, ginatudlo nga suspect sa pagpatay no sa kay o kon the late Councilor Holomar Hilario. Di na papanauga gini sa sang warrant of arrest no. So dugay-dugay man silang ti wala makita dira sa Moises Padilla, and then lately lang ini ang kuan ano tawag sa gani no, surface kag pa-custody karon surrender da ara sa NBI. Isa man sa kopo da no ang SB member elect man last 2019 si Nonoy Plaza badaway gid matagaan sang kuan no sang tsansa si SB member Nonoy Plaza no nga maka pangalagad liwat no sa bahin sang Banwa sang Moises Padilla. Pero ang nagdaog na da no mayor si ang re-electionist no nga si Mayor Elia Garcia no nga may 10,177 votes no. Si Nazareno ikadua 6,121 votes. So Vice Mayor ti dako man nabanse no ni Vice Mayor Ian Villaflor no. Naka-message na ko diya sa iya bumbukin mo. May boto nga nakuha nga 9,453 453 no mga SB members siya ti ara sanay Jones Frias Junes number 1, Fajardo Mulo no number 2
Garcia Vincent Bryan, number 3. Magkilat Onyok, number 4. Aurelio Tete, number 5. Nazareno Beauty, number 6. Ogatis Dowen Michael, number 7. Kagbangkaya Dimple, no? Number 8. Ang preso man nga si Morito Flores, no? Custody man sa PNP, sa Moises Padilla, no? Na kuan man sa tawag sa gani, no? Na hulog man. So walo lang na, no? Ka mga councilors na da, no? So ti makabanan, no? Sabay sa ato sa ring makatan the same time sa ato sa ring mga kabombo. Oo, do nag-reply na sa Dagina Bombo Kim, no? BBI check abe. So daw nakaistorya na kami ng gina mo. Base kun kwan nang ano labi, no? Kay para nga makwa ta. Sige, no? So 10 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa ato sa nga pangalaga, no? Ara sa piyakalinya si Vice Mayor-elect, no? Ian Villaflor, sang banwa sang Moises Padilla. Vice, congratulations. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. Bombo Pons, good evening. Thank you, Gida. Yung mga greetings. Mayang gabi sa yung mga programa sa Bombo Radio. Yes, sir. No? So, thank you, Gid. No? Vice, sa sining pagbaton sa amon sining invitation, no? Sa interview. Vice, again, no? Ginilihir ikaw liwat, no? Sa mga pumuluyo sa banwa sa Moises Padilla as Vice Mayor. So, this is your second term, I think, no? So, ano ang mga pwede ta mabalaan, no? Kay ti, ay nung ara kada custody karo sa NBI because ang case nga pangatubang ninyo. Ano mga ginhimo nimo diri Vice, no? Ti makasiling tabi diskarte or mga pagpangabudlay man para nga mailihir ikaw liwat. Una, as Vice. Yes. Salamat mo sa mga group Berada Mrs. Yes, sir. Hello. Yes, sir. Go ahead, sir. Batian ako, sir. Ina. Sige, dali lagi. Dugangan ta. Oo. Okay na, Vice? Yes, sir. Okay na, sir. Okay na. Siling ko, Vice, since sa filing sang COC, ano mga kabudlayan nimo Senadre, hasta nga ti napadaog mo this election ang imo kagulingon despite nga ti ara kada sa custody subong sang NBI. So una sang pag-filing namon sang COC, nangayo kami order sa court, makafile kami sa amon nga certificate of candidacy. So gin-approve man sang court kaya ang tanan namon diri nga ginahimo with may authority man sa korte. Samtang nagapo tubang pa kami sa amon nga mga problema, sir. Okay. So sa ano abe? Base mabatian mo na ko, Vice, no? Pwede ka naka dulog anay, no? Okay na? Okay na, sir. Okay. Sana siling ko na, Vice, tanan ni, no? Like sa filing, may mga due process, no? May mga kuan kamo tagaan kamo grant sang court ang inyo nga mga request gali. Tanan-tanan bumupon sa gingraman sang court namon nya ina-approve mo kami balik kami sa among posisyon, nag-posisyon mo kami every Wednesday teleconference dire lang sa NBI. So sang nag-start na ang mag-eleksyon na grand man sang court ang amon nya tanan nya mangin motion niya makafile kami sa COC. Hasta nakabuto kami, gingraman sa court. Tanan niya, move na muna. May mga authority kitanan sa court. Okay. Sang time, sang campaign period, sugod sa March 25, no? Sinong nagapangampanya to sa imo, Vice, sa banwa sa Moises Padilla? So, una bes, ang ako niya grupo, sa dalom ni Mayor Elia, Garcia Yulo, sa akong mga SB. Ang nagakampanya kaya tudo sa akon una akon niya bata, akon niya mga utod, akon niya pamilya, damo ko nga pamilya, kag mga youth volunteers ko, damo-damo nga nagabulig mo sa akon. So, salamat lang ko nga despite sa amon sitwasyon, damo-damo ga bulig volunteer sa pagkampanya sa among grupo, especially naging sa akon niya posisyon bilang Vice Mayor.
Okay, no? So mayo man kay ginadala ka gigli sang grupo ni Mayor Elia, no? Mayor Electman. Siyempre kay isa kami ka partido. Siyempre kabuligay kami. Tapos ako ka buligman kay siyempre pwede man na kami ka teleconference kung ano ang mga limon. Kag way man hamper ang aton nga serbisyo sa banwa sa Municipalidad despite sa mga sitwasyon nga problema dito bang naton ang serbisyo ko alin pag rin ako sa NBI consistent na ang aton nga pagbulig wala kita kapabaya sa aton obligasyon kag labi na gid sa mga kinahanglanon sa pumuluyo emergency hospital mga tanan nga mga serbisyo na hatag taman sa pumuluyo so nakuha ko niya kalipay kay biskan amon niya ang sitwasyon grabe ang ilang support landslide ang ilang pagbulig sa amon kag sa labi na gid sa akon ako ginakapasalamat sa mga pinalangga ko nga pumuluyo sa Moises Padilla. So ginalantaw ko di apat four corner fight gali, no? So and you have a wide margin vice sa tatlo mo ka makasumpong, a total of 9,453 as of this time. Yes sir. So dako kayo nga bansi. Kontraon mo na. Wala gali iyasang siling yati daw epekto no bisan ara kada sa custody sa NBI no still na paninguan sang grupo mo and sa family mo no kay do nakita kuning bata mo gining lalaki nagabaka-baka gali kampanya sa imo. Siya nang bulos ako na imbiyap kon wala ko bisa ga teleconference lang ko. Siya gina training ko ginatuluan ko kung ano ang imon. So nami mga bata kay alam gid kag kabalo na bagay minor pa na hindi pa na hindi no legal age. Age pero pasalamat ko ako kay na bulig sa amon nga grupo. So, sa akong ginyapep tanan-tanan nga pamilya nga nag-sponsor wala ko gasto sa mga campaign materials tanan sila nagbulig kang amon grupo. So kag ang akon nga primo Vice Gobyerno Ferrer na wagin na pabaya sa akon. Dako ginakon nga salamat siya. Mga busing manamon kami ni Mayor kag mga putong SB. Mga kaluyan nga na tagaan luwat chance sa kaduwa na akong nga termino. So sa serbisyo publiko lang bimupon sa lensang panguna, way kita kapabaya sa akon nga trabaho at sa ang tao siguro. Nakatanaw na sang mga hinimuan ta sa una. Sa subong nga sige-sige atong serbisyo. 24/7 niya akong serbisyo yung bupon sa mga. So, what time ka gin proklamar? Aw kahapo. Gina lang, no? Gina sa ngaga na nagtuko to sa Municipalidad. Oo. 6:30 to 7 proklamar kami. Okay. Upod kami sa NBI may dala kami court order na iproklamar kami. Oho. So mula na galing kay sa SB Nunoy Plaza daw ay sa ginpalad subong no? Upod mo da? Upod kami din duwa, medyo gupos-kapos sa swerte gura. Ano, siyempre sa among grupo do may tatlo nga wala na dala. Lima lang ang nadala. So normal lang siguro bumupon sa kahit eleksyon na iya. Situasyon ni SB. May madaog, may mapierde, no? So maperde mo magani no so ito anyway officially you are now re-elected second term ni Vice no second term ko bumupon second term re-elected the Vice Mayor no sa Banwa sa Moises Padilla paano ina kay naka-take out ka naman so binawiti mamangko to sang status sa inyong case na dara ano nang status as of this time para makagwa no mga kamo maka-participate to sa session dali na lang ni bumupon sa may matapos kini dali na lang gid kon naman na amon ni lawyer nag-advise naman niya matapos ng case. Okay and amo na siya anyway tiga ilain gid ako physical nga appearance sa vice mo no dito sa inyo Banwa kung sa din kamo ang giniliher no although hindi niya bag-o sa atos Pilipinas inibot silingo ko priso kaya ni ka na magdaog di ka na pagbutuhon ano gakatabo kini gadaog kagid na niya. Dako mo na ako kay kaya nagbuto ko to iglan sa court nagbuto ko to pagkita sa mga puluyo sa akon do nalinog girang barangay ko pagabot ko kiti nidlaw gis laguno sa akon na batsagan ko man nga langgain ko nila damo gyud salamat sa akon nga
mga kasimanwa sa akong barangay gibnaan. Grabe gid ang support sa amon. Na-appreciate ko gid. Thank you so much. Wow, oo. Sige, anyway, hoping sang inyo dira nga ma-resolve ini nga kaso ninyo, no, so that nga makapangalagad kag balik to sa Moises Padilla. Vice, may mensahe ka sa mga pumuluyo mo dito, sa mga nagsakdag liwat sa imo as Vice Mayor? May agad mo po sa una sa tanan, nagapasalamat ko sa Ginoo nga gingkay jagid na ang akong nga kandidatura kag sa akong nga mga pamilya, grupo ko, mga partido, especially sa pumuluyo sa Moises Padilla. Madamo nga salamat sa inyong dako-dako, sincero kag tampag nga pagsuporta sa inyong kubos nga lagad Vice Mayor Ian Villaflor nga gitagaan niyo liwat sa ikaduwa nga term para sa pagserbisyo sa inyo. Ang ako lang mapasalig sa inyo ang inyo nga dako nga suporta. Kung ano man ang problema nga natubang namon subong, hindi makahupang ang akong pagserbisyo sa inyo. Arakang gyapon ang inyo nga Vice Mayor kung ano kala damo sa atong ginahimo sang termino na akong nga termino. Kasi nga si term na akong idublihon ko bugid namon ang serbisyo nga ihatag namon sa pumuluyo sa Moises Padilla. Kabalog ko nga plangga nyo ko, biskan diin ng tanga barangay, kabalo mong kamo kung ano ang serbisyo sa inyong pinalangga nga Vice Mayor. Sa liwat, muna na, madamo. Salamat ang inyong sincero nga bulig sa amon nga grupo sa idalom sa liderato ni Mayor Elia Garcia Yulo, at paupod mo sa amon nga mga SP. Sa mga barangay kapitan, mga barangay kagawad, mga coordinators namon nga grabe gid ang suporta sa akon. So thank you so much. Sige. Sa inyo tanan. Vice, good evening sa liwat kag salamat. Thank you gid Bumupons kag God bless sa imong program. Okay. Thank you. Sige, salamat. No? Vice Mayor-elect Ian Villaflor sa banwa sa Moises Padilla pisar nga ti may kaso ini nga ginapangatubang no bill ang kaso nga murder sa pagpatay no sa kay although di magid sa kuan gid no mga nangamot no pero do mga accomplice I think pa-incidenta sa kamatayon ni the late SB member Hulomar Hilario. No, diri sa ato sa ringa mga kauto. Tiyan mo na siya, no? Mga pero may magdalaog, may upod pa siya nga nagdaog, no? Ang isa ka Garcia, no? Sa na-mention ko nag-ina, no? Sa listo, 8 nga mga nagdalaog sa pagka-konsyal sa banwasang Moises Padilla. 23 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi. May lang pagpumati sa kay Ma'am Jovi Sarge Amodente. Rektamente sa bansang New Zealand. Sa New Zealand ka mo, ma'am, no? So mo ni sang interview nato last time sa sa first nga nag-celebrate sang New Year, no, sa New Zealand. Okay, lately lang to interview mo ni sa ni Bombo Jazz, Jesus Madigal sa Mother's Day special. Sa Rosalito Solano niya ang Morsya, si dog to si Mayor Jerry Rojas, no, re-elected for his third term. Kag si Hermosora, I think, no, Arimosora. O basta, no, ang iyang Vice Mayor do sa buong among Japon nagdaog. Kami kabalikat si Vicom Namfrel, volunteers man, wala man kami baton bayad kay Sir Rami Pahelga, no, Joel Bagabaldo Silim, no. Okay. Kinsabat ya gali to. Ate sige, no, way man ta mga basihan da, di sagay pa si bangod no. Ano ko no, wala batasan ano ni no. Sige no, utod. Sige, Ma'am Lailani, Lan, kamusta ka na? Uy, dugay man sa nakabutwa man sa ho, no? Ma'am Lailani Lorizo sa Losada, kamustas na? Naidra, no? Good evening daw sa inyo. Ma'am Alma sa Grabante Abater, Nieke Anilid Balye, hi sa pamilya Ilyab, gapamati. No, sige, thank you good. For watching and listening sa aton nga Facebook Live diri sa Bombo Radio Bacolod. Atag tanan mga panumdom, no, pabalik naton report ni Bombo Dennis Rubica, report ni Bombo Grace Lynn Lobaton pagkatapos gid lamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo, naghampak
na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial Paradyo Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ringa pagpalagad sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time 35 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Nagkapapatid rin sa aton nga para tuntunan sa Zona Libre o sa Lagat Bombo Ponce Espino. Check tanay no ang mga inisyal nga ginpagproklamar kay Nadra sa bahin sang sangguniang panalawigan no sa bahin sang provincial capital. Mga distrito ng nagdalaog na iban o ay mga kontra. Pero sa second district na way mga kontrang mayor, vice mayor, way mga kontra, mga congressionable ini no ang nagapapili da. Sa first district way mga kontra no, Gerardo Valmayor, Daugman no, second district Mayor 3 Di Marañon, third district may kontra pero ti daog Japon si Kiko Benitez. Fourth district wala kontra no, Juliet Mary Ferrer. Fifth district no, ti Attorney Dino Yulo. Incoming congressman sa 5th district no kag 6th district ay man kontra Mercedes Alvarez. Pero assessment sa Commission on Elections so kung sa COMELEC maproklamasyon gipadayon kay na sa congressional seat no sa probinsya sa Negros Occidental. Check ta si Bombo Dennis Rubica sa piya ka linya. Bombo Dennis, may gabi please kamin. Bombo Pons, may tatlo na karon ka mga distrito des Negros ang officially na na-proklamar na siningadlaw ang managdalaog no as congressman no kag board member no sa ila sila natong danyang distrito no sa second district, third district sing aga di pa proklamar ni kag silingapon sa bayan sang 5th district Bomopos. So kung sa aton mga tagplamati sa mga lectioners sa Turkilas nga aga official game proklamar na bilang for the second time round congressman sa third district sa Negros Occidental, incumbent congressman Kiko Benitez na may 204,301 votes na nakuha no sa third district no. Third district ni compose ang 5 ka may LGUs, Murcia, Talisay, Silay, Ibi Magalona and Victorias, Bomopons ang board member nagdeklara man kaina officially nagdaog of course ang incumbent Ponce sa tercero distrito board member Mamanco na may 140,400 votes kag Andrew Montalban incumbent 118,874 pagkalog to proklamar man para sa second district na sa probinsya. Of course no ang nagdaog ang outgoing mayor sa siyudad sa Sagay si Mayor 3D Marañon no na magapungko bilang tiglawas no sa segundo distrito sa Negros Oriental nga may boto nga nakuha nga 113,988 con 113,988. Ang duwa ka mga board members, of course si incumbent Manigapon, Paul Guanzon nga may 81,186 votes kag Jongben Mirham Mirhan Jongbing Mirhan 76,100 votes Bomopos. So ini nga pon si Sir Di Marañon nagkadto rito nag-official nga nagpabayaw no. So iya sinikamot
sa aton nga mga membro sa board o provincial board of canvassers Bombo Pons, no? Ang aton nga board of canvassers, of course, headed ni Attorney Roberto Salazar bilang chairman. Ang iyang vice chair mo si Attorney Jeremias Arino, provincial prosecutor, as vice chairman. Kag ang member, secretary, si Ma'am Marcet Sabaluka, ato si Provincial School Division Superintendent, Audrey sa Negros Occidental, no? Sa hapon bumupons nagagawa man ang resulta, no, sa congressional kag board member position para naman sa Quinto Distrito para tumupo sa 5th District daw muning distrito may pinakinamo nga nagpapili board member. May pinakadamo nga. Yes. Duwam lang kwaon. Duwam man lang. Tatlo ang nagpapili sa pagka congressional seat. Bumupons, incumbent, kagaduwa ka mga baguhanon. No? So, sa pagka board member sa 5th District, of course, no? Ang incumbent nga si board member Ita Gatuslaw, nga may 87,199 votes, kag ang baguhanon, no? Nga si Anton Ocsinio, no, 65,079 votes, no. Tuwetani di sa 5th District ari di si karon incumbent board member Tinto Bascon nga nagpapili mayor sa Mamaylan ti Tumbalayman, sa Team Tuga Bumupons, nagbulo siya mo ni si Anton Ocsinio. Sa tangkungan. Kapin Podjot Tangkungan Bumupons, ha? So munang nagdaog nga board member sa 5th District, no? Sa pagka Congress congressional position, 3 ka papili, incumbent soon to be out, Congresswoman Marilo Arroyo, kontraya ti si dati SRA board member Attorney Dino Yulo, kag si Macoy Hebilosa, puti sa inisipa iya sang official result, nagpangibabaw, no, si Attorney Dino Yulo, soon to be congressman sang 5th District, nga may buto nga nakuha nga 118,558 kontra sa incumbent congresswoman Marilo Arroyo nga 76,115 botos lang po sa dako sing bansi. Bombo po. So kayo na, siningapon mismo si incoming Congressman Attorney Dino Yulo, no, ang nagpadulong dito sa session hall, no, sa provincial capital nga manikro ginimo nga provincial board of canvassing area kag official man, no, nga nagpabayaw, no, sa iya siling kamot sa aton nga membro sa PBOC, no, nga bilang patibaan pagpakita nga siya ang nagdaog bilang congressman, no, sa Quinto Distrito, no, sa Negros Occidental. Daw kapila man ning daw katatlo ni bla pondwa pili ni Attorney Yulo nga mag-congressman sa 5th District subong nga tiempo ginubayan gid sang panahon, no, siya karon na magapungko bilang congressman sa 3rd District. Sa kainang interview po si number 1 ito yung priority muning sa kampanya pa man siya, ang kampanya ti muning pag dusok liwat na ibalik Negros Island region, nga muning promisa man sa iban nga mga kandidato, national candidate nga nagkadto sa Negros katiwa bulig man sila kuno sa pagbuhi liwat sining Negros Island region. So kay nabumbo sa ating interview after the proclamation ni Attorney Dino Yulo, of course gid pasalamatan niya mga constituents dira sa may Quinto Distrito, kag of course, no, kay singapon mo pos ang ating prosong nabaton nga si Congresswoman Marilo Arroyo tinag-concede naman gin bumupons
against kay Attorney Dino Yulo, no, kay ko tawag ako gidmasing abanse, no, nakuha ni Attorney Dino Yulo. Pero sa kay Attorney Dino Yulo nga kay okay man niya, way problema sa iya, no. Kung sa gyapon, no, si Congresswoman Mariel Arroyo ang mag-upod si Abida magbulig, no, para sa atin sa district, wala niya may problema mo siya kay upod sa salamatan niya magpumuli dira sa may Quinto Distrito, sa kinhatag, no, nga pagsalig sa iya bilang tiglawas na sa 5th district sa probinsya sa Negros Occidental. Pamatatabong po sa malipot lang ng mensahe pagpasalamat ni After na ni Kwan, proclamation, no? Yes, after the proclamation, Okay, siglang okay. hapon bumupons na. Sige, be. Ang statement na malipot lang pasalamat kapag ni Sun or Congressman na Attorney Dino Yulo. But anyway, I offer also my hand, no, sa kay Congresswoman, no. Natapos na nabatian na naton ang pumuluyo sa kalimang distrito. They have spoken, no. And I reached out to her, no, for us to work together. Well, sa liwat, no, nagapasalamat kita sa masyado katunog, no, nga kumpiyansa ginhatag sa ato, no. I did not expect this high number of votes, no. At the same time, it's a challenge for me, no. Kabalo kita nga ara sa mga abaga naton subong responsibilidad sa paghatag sa serbisyo nga ila ginapangita. Mo po sa mata ang medyo kwan lang consolidated nga statement ni Attorney ni Congressman Dino Yulo after nagproklama siya kay Nasing hapon dra iya sa may section hall, no, sa sangguniang panlalawigan ba mo po. So kay naman bumpo actually sa may impormasyon itong labaton ti tatlo pa lang, no, ka congressional position ang na-proklamar na may tatlo pa. May 1st District, may 6th District, kag 4th District, no. Problema ti buwas, no, ginabot kay na impormasyon ito na labaton sa 6th District kay si Palay kung itong lubahan daw ay pigaw ang signal bla. Yan sila makasend mo po sa report. So atong informasyon labaton do dalon lang dira ang result, no, di sa Provincial Board of Commission kay dito ni dili lang manual, no, nga isipon, no, kay ang pagproklama sa aton mga kandidato sa provincial level ginahimo na 100% na gidya makasulod ang data, no. So probably buwas madugangan ini kag proseso nga baton buwas aga basi na maproklamar naman, no, si Governor Eugenio Bong Lacson, no, po sa Vice Governor Jeffrey Ferrer basi sapon bumpon sa bunang pumasyon nato niya nga nabaton, no. So nakwanta makita bumpon sang payag si Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar konti kamustang ilang assessment sa ginapatigin naton kapon niya nga piniliay, no, sa Bugos sa probinsya despite sa mga problema na sumalang itong ibang atrasado may mga BCM nga wala nagkaon sa baluta, no? May pila ka mga glitches nga nagluntad puti in precinct level na sulbar man to, medyo nagtugal sa atrasar nga proseso puti at the end, no, na kuan man natagaan man sa kasulbarante sunod sa kay Attorney Salazar generally peaceful na sa Bilgo probinsya ang aton sining proseso kapon kay nagapasalamat siya sa mga pumuluyo sa ilagin hatag nga kooperasyon, no, sa kahapon natong proseso sa eleksyon diri iya sa Negros Occidental. Pamatihan tato sa Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar. Well, wala man gid sa mga major nga concerns, no, nga nakalatabo, no. Nagkitaay kami kagabi ni General Pasaporte, ni Colonel Pamitan, and even Colonel Defensor, no, and we had this assessment nga generally peaceful gid ang elections sa Negros Occidental. Attorney, may mensahe ka sa mga taga-Negros sa pag-conduct kahapon sa election? Well, of course, we have to thank them, no, for their cooperation. No,
nangin malinong matawhay no kag successful ang aton nga elections bangod nga ti ang tao nagkooperar nagahatag pasensya no o amo gid ati it's time to move on guro. Nagdula ba sa may nag-sofa na mag-file o nag-file na protesta? Attorney? Well, wala man sang may nag-manifest pa no nagpabalo nga ma-file sa Makadto sila Oo, kung makadto sila diya kag magayo sila nga bayawon namon. Pero normal ang proclamation nga basa man lang ganina no. Pagperma mo sa papel na proclamation na no. Ceremonial na lang ang pagbayaw sang kamot. No, pero kung gusto nila mayo sila nga bayawon ang kamot nila. No. Okay man lang sa mo. Buong po sa si Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar. So far, may nag-manifest, nga may protesta sa resulta sa eleksyon, no, diri sa probinsya sa Negros Oriental, no. Halos kada battery man mo sa ang kalatusan na protesta kalabutan nga naman tatlog tuig hindi man Japon sulbar na. Ay gasto mo sa imong protesta subtor mo lang kagigastos sa koleksyon. Bumupons. Unang go sila dira no pati kon magsiling may nagmanifest nga protest busiyo na baton sing mga kandidato ang ila kalatusan bitter next time na may mga yes mubuo na tapos na correct mo tang bagina ni sila sa mga naperde kuan na lang na mga paama na move on na para sa next naman nga eleksyon kay naman natin bumpos may mga last termer nga nagkala supay mo may mga last termer kita sa lokal nga nagkala supay man may mga baguhanon mga nagdaog may mga nagpa-elect man nga nagpabiling Japon sa pwesto tama ni attorney nga move on lang kita after sining pinili ay Bumpos sa ispatalong tabuas naduga nga mga proklamasyon sa aton sining provincial Board of Canvasser. Balita gikan sa Kapitulo Provincial, Ines Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 51 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8. Imagine no kung ano ka dako ang gastuhon mo kung mag-file ka sang protest. Pero kung may mga mabakod magkikita ang ebidensya nga bindi. No, so tingwaan naton kay ngalitan ta no, basi pa man lang no, may president sa nikag ma-prove naton nga indeed may dinayay manggid. May pre-program nga mga kwanta nga mga SD cards. Kag pag alok sang kwan sang bribe ay bani ka baylo sang katalagaan di bla muna na nga ton nga ginalantaw da di naman malayo nga magduda kita kay ti ang Pilipino kwan niya mo no versatile bisan anong pamagi himuon mo bagre man ka mo so ti kumagamo sining may dinayay sa manual may dinayay sa full automation ti ano na lang ang eleksyon tabi ano na lang i-apply na itong eleksyon din sa bahin sang pungsod Pilipinas bayaw-bayaw na lang guro kamot muna lang na siguro tiambot basik may dinay pag inakon bayaw-bayaw kamot 52 minutos sa kaligid sa takda alas 8 sa gabi. Check naman ang patrol no ang late assessment na lagi siguro sa Region 6 Bombo Grace. Region 6 na lagi kita siguro no sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles no sa bahin sang sining siyempre no kung ano naton ka peaceful man sang aton nga kwan nga pinili ay so far diri sa Bacolod City ka probinsya sa Negros Occidental way man sang dako gid nga mga insidente no kung kinagamo iya makabang nagluntad rason nga ti i-postpone ang eleksyon diri sa aton sa probinsya no sa Negros Occidental. Nalabot ba po si Lieutenant Colonel Arnel Soles ang spokesperson sang PRO6. Bombo Grace sa report please come in. Yes, Bobo Pons, generally natigayo no election day ika po nagdawa po May 9, 2022. So according kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang election sa Bungopon sa bunga tuig kung i-compare mo sa nangyayad na election sa Dumalitan to 2019
nagnubo ang volume sa mga incidents, no, kung mga pagkinagamo, balabopons or crimes, no. So, mga pons, ang aton sini nga mga kapulisan nga sa gahapon ara pa sa deployment sa bilog nga region 6. So wala pa na palaan kung saan sila mabalik, no, sa ila sini nga mga opisina sa diri damo gid na hali, no, kung pagdugra sa Iloilo province kay kulang ang mga katawhan sa DCPO kung sa awaman sa Negros Central Bamapon. So ang aton sini nga Comelec Manopons as of kagapon, no? May nagkalagakpan pero wala man siyang nakukit pa na nga insidente nga sa 225, no? Kung mga prehension kung dakpan, no? Sa Comelec Kanban kagapon election day sa ibang province gusto natin sa iniino, no? May iniara sa ngarakpan nga likuan sa aramat Manopons, no? So, dali naman sa Negros Occidental. Oy, ang Ganban, Tagli Bombo Grace, extended pa niya. Yes. Until June pa niya. Yes. For the information of everybody, ang Ganban, Comelec Ganban, sub-sub pa niya sa June 8, 2022. So, wala pa natapos. So, gina-remind sila nga tumakuturan nga nagsunod sila, no, nga Comelec resolution weapons. So, Pons, wala pa natapos. So, ang mga kapulisan ang still naka-alerto sa gihapon kag sa PRO 6 nga sakop sa paligid sa Negros Central sa Bacolod City. So generally peaceful din sa nila. Pon, kamati ang So far sa assessment nato, no, sa Police Regional Office 6, malinong kag matawhay ang pinilay, no, kahapon na May 9 kung sa diin wala kita sa may na-record nga major and election-related violent incidents. And nakita nato ng pagnubo sang sang crime volume nato na kahapon, May 9, 2022 compared to the same period of 2019 and 2016. So far, ang mga deployments nato, no, remain lang anay, standby lang anay sila considering wala pa gid na fully balik ang mga paraphernalia and ang iba niya mga transmissions ang result. So ginaulat-ulat naton yung fully fully finished na ini tanan, no. Once nga matapos na ini, saka naton i-withdraw ang aton yung mga augmentations. Oo. Sa sir, sa Comelec Ganban may nagdugang sa data? Sa data naton, ma'am, no, sa Comelec Ganban as of yesterday, no, May 9, yara kita 205 ka individual nga nadakpan. Of course, gid, no, gina-congratulate gid sa aton regional director, no, ang tanan-tanan. Paupod na dira ang pagpasalamat sa aton mga partner agencies, ang Commission on Elections, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, DepEd, and other government agencies nga nagbinuligay, no, para malapot nato ang aton handom nga isa ka malinong kag matawhay nga piniliay, which is ato ni nilabot, no, wala nato ni nakuha kung wala sang bulig sang tagsa-tagsa, of course to include ang bulig man sang media, general public, sa mga supporters sa mga kandidato and sa mga kandidato itself, no. Kaya nakita nato na wala sila nag-resort into sa mga hindi maayo nga mga pamaagi. So far sa aton mga kapulisan, no, ang aton nga Regional Director, Police Brigadier General Tin Idongbo, nag-congratulate sa inyo sa dedikasyon kag professionalism nga ginpakita para magampanan ang aton nga trabaho sa buong election, and of course sa tanan-tanan nga mga stakeholders naton, no, diri sa Luzon, Visayas nga nagbinuligay kita tanan, no, para malapot nato ang aton nga handom nga isa ka malinong kag matawhan nga election, which is na-achieve na naton. So, good job, inyo, wala congratulations sa aton nga PNP. Nakuha ang inangando. Lingko, good job ka, congrats sa aton nga mga PNP personnel. Pons, no, sakto gina siyempre security-wise, Pons, sini nga natigayon man nga election. So, grabe ang pag-preparal sa nga daan. So, kabudlay mga Pons na ma-record ako ng insidente, budlayan naman magbalik, no, sa katinong o kalinong ang nga mga kapulisan. Okay.
Mga Pons, amo na ang report mo doon natin sa Zona Libre. Ini si Bombo Grace, yung nabaton para sa Gamisang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Gracelyn Nobaton. Report na gikan sa patrol. May nabili lang kitang maparamdom, ano? Diri sa ato sa ringa pagpangalagad, balik kay kita pagkatapos gidamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Pabalik na rin sa aton sa ringa pagpalagan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 sa gabi. Alaala naton sa ringa tiyempo. Sabay na kapos sa Santos ng Rosario, masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ayun si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan,
umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Patagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan,
umabot sa amon ng imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit,
Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon,
o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto
Niniga doon ang offer bangod hindi siya makasarang sa nga 200 million pesos. Namo ini ang ginpagwa nga statement sang representative ni Gadon. Ti statement pa man lang nino, mas maayo kung may investigation gid bala no, at least mapumatud-an kung tuod gid man o kon aligasyon lamang no, at least bala ma-verify man bala ang mga information mga ila ginapagwa no. Kay hindi ta maligar mga kabombo nga may mga pamangkot ginaya, especially nga kabugat bala sang statement nga ginbuyan. Pero kung mapumatud-an gid man abi no nga wala sang irregularities no, kung insakto gid man ang tanan nga proseso kag amo ini ang ginpili sang majority, ti matuno nato no kay amo ina ang ginpili sang kadam-an. Wala man abi nagdaog ang imo nga suportahan no. Pero this is a democratic country and the people have spoken ano. So wala kita dira may mahimo mga kabombo no, move on na lang gid kita no. Kaga let's hope na lang gid no the best for our country no nga ang ginbutang dira sang kadam-an ang mga maayo gid man nga pinuno no kag mga opisyal. Samtang ang COMELEC no gina-deny sang COMELEC ang apat ka mga apelasyon tuhoy bala sa dismissal sa disqualification ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaga petisyon no nga ikanselahon ang iyang certificate of candidacy. Kapisar nga nagapadayon ang eleksyon, may mga petisyon gihapon no batok kaya kaya Bongbong Marcos Jr. ti subong adlaw o kuna isa ka adlaw no after sang eleksyon nagapagwa sang desisyon ang COMELEC and Bank nga gin-deny nila ang apat no ka mga apelasyon tuhoy sa pagka-dismiss ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos. Kaya mga petitioners bala no nagapati sila nga dapat hindi magpanugutan si Marcos kung magpadalagan sa pagka-presidente bangod sa iyang conviction bala for violation sa Internal Revenue Code nga makatuga kuno sa disqualification apang sa statement nga ginpagwa sa COMELEC and Bank in-dismiss nila ang amo sini nga mga apelasyon. Pero sarang yapon nga maka-appeal no ang mga nag-file no sa disqualification case ang Akbayan Party List kagang political prisoner support group nga kapatid no nagpahayag nga mag-aapelar sila sa Supreme Court no may palabuton nila sa Korte Suprema ang desisyon sa COMELEC. If ever ginman abi no nga if ever lang gid nga i-grant bi ang ilang apelasyon kag if ever ginman nga ma-disqualify no si Ferdinand ako na President-elect no Bongbong Marcos Jr. posible no nga si Mayor Sara Duterte ang VP-elect amo ang magasaka sa pagka-presidente kag ang Senate President amo ang ma-Vice President sa Pilipinas. Pero wala pa man naton mahibaluan ang resulta, wala pa man naton mahibaluan kung ay pamatian gid man sang Korte Suprema ang ilang apelasyon, so aton lang bantayan ang dugang developments tuhoy diri. Singation magacheckar kita no sa patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy sa pila sini ka mga reports nga natipo no partikular na ang assessment sa Negros Occidental Police Provincial Office kag sa bahin naman sa Philippine Army no sa 3rd Infantry Division diri sa Negros Occidental kun kamusta ang ilang pagbantay no ilang pag-secure sa eleksyon kahapon Mayo 9 tuig 2022. So far no diri sa Bacolod wala man sang reported nga mga violence related bala nga mga insidente no wala man sang ginamo wala man sang may mga managluntad no nga mga untowards incidents mga kabombo no so maayo lang gid kaya natigayon no nangin malinong kahapon ang ginpatigayon nga eleksyon ti aton checkeron dugay-dugay kay Bombo Gracelyn Lubaton ang assessment naman niya no sa bahin naman sa Negros Occidental. Ag may report man si Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy sa isa ka pick-up no sa may syudad sang Kabangkalan nga may karga nga vote counting machine na aksidente. So ato ni na checkeron kay may interview to si Bombo Gracelyn Lubaton sa Deputy Chief of Police no sa Kabangkalan City Police Station si Police Lieutenant Jomel Salarte.
gamit patuayahan ang mga VCMs, mga kabombo. Kaya kahapon, no, apisar nga may mga pila, bala ka mga nagmalfunction nga mga VCMs, may pila diri ka mga eskwelahan nga nagmanual voting na lang sila gani, no? Kay hindi ginaton nga malikawan nga may magluntad bala nga maamu sini nga mga insidente ti natigayon sa gihapon, no, ang eleksyon kahapon. So atong check karon kay Bombo Grace kung nagamit gid man mga VCMs kasubong man ang sa 24 anyos nga lalaki nga napatay matapos ginlampusan sang bato sa Banwa sang Isabela. Hag sa bahay naman sang Banwa sang San Enrique, no, reported nga vote buying sa San Enrique gin-dismiss sang prosecutor's office. 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Yara na sa piyakalinya si Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Jaire, labi ko subong diri sa syudad sang Bacolod. So, ang aton sa nga sitwasyon matamat na kita balik sa normal, wala na sing magahon. Step lang sa mga nagalabay o kung nagabiyahe diri sa Dalan Lacson. So, Jaire, ginagawalat pa kita sa gahapon sang final nga result sa nga election, no, sa tuig 2022. So samtang nagawalat kita aton gin pamusta pa mo Jaire ang aton nga mga tropa sa kasundaluhan, no, diri sa 3rd Infantry Division. So pa mo Jaire ang ila sila nga pagbantay ako assessment naman, no, ang security nila. So generally peaceful pa mo Jaire. Syempre ga-assist sa aton mga kapulisan kag sa COMELEC, no. So according kay Captain Kim Apitong, may mga insidente nga natabo but hindi siya alarming, mga minor incidents lang, Mamo Jaire. So ang mga tropa, no, aging padala sa bilog nga Western Visayas kag Central Visayas ang sa gahapon naka-deploy kag hulton lang nga ma-deliver, no, o kung matapos ba tanan, no, ang mga helikopter sa sininga election, ang mga election paraphernalia, Bobo Jaire, ang i-secure pa nila. So may ara sang isa, no, ka NPA member or alleged NPA member, Bobo Jaire, sa bahin sang Panay nga naka-escape ni, no, amuning do ano lang nila, report nila bala sang adlaw sang eleksyon ni natabo nga ining isa ka alleged NPA member, Bobo Jaire, nakita na siya sang aton mga tropa, but sad to say, no, sa aton mga kapulisan nga naka-escape ini siya but may na-recover lang nga mga armas. So all in all, no, safe man, especially diri sa Negros Occidental nga may ara kita sang 18 ka mga election areas o kung election hotspot areas, Bobo Jaire. So wala man sang mga insidente nga maangot bala sa sining election, although nga may mga ma-report kita nga pilason o kung patay, but ano pa na, no, gina proseso o kung ginalantaw pa ang ginabisagahan sa mga kapulisan kung makabig ini siyang election related incident. So ang mga kasundaluhan taya ang naga-augment gid, no, sa aton sini nga mga kapulisan. So Bobo Jaire, sa sakop sa 3rd Infantry Division ang area ta, no, especially diri sa Western Visayas ang matawhay gid kag for sure, no, hopefully nga magatapos ini siya ang final na bala kung ang election nga ini nga may results na aton sa mga kasundaluhan ang pwede na makabalik sa ila sa tagsa ka mga opisina. So Bobo Jaire, at mapampatian, no, ang dugang man nga mensahe sang spokesperson, no, sang 3rd Infantry Division nga si Captain Kim Apito. Well, una po sa lahat, we're very happy because generally peaceful po tayo ngayon. Ano. There were incidents pero ang mga incidents po ay hindi naman po ganun ka-alarming and it didn't affect yung ating electoral process, lalong-lalo na po doon sa mga remote areas at sa mga areas na kung saan ay concerned natin. Alam naman natin na may inilabas po ng mga listahan on the category ng COMELEC together with the PNP sa mga dapat tutukan na areas. And true enough, we deployed enough forces po doon po sa mga area na yon at nakita po natin na naging active po yung lahat po ng security forces, including po yung PNP at iba pa pong mga security forces
nagtulong-tulong po para po sa isa pong safe and secured election. And we're very happy dahil natapos po yung election kahapon ng gabi na wala naman pong any alarming untoward incidents. Sir, you mentioned the minor incidents. What are these minor incidents, sir? There were incidents po na mga election-related. We know may mga shooting po, attempted shooting or may mga shooting po at may mga report din po na incident na yun nga po na nag-aaway both parties, alaming scandal, meron din po. But these are just we say not too alarming na mga incidents na talagang nag-escalate po into a military na mag-i-intervene po yung mga military forces natin. Do ngayon na counting pa rin, natapos po yung eleksyon na wala pong ganun ka-alarming na insidente. Pero wala pong namataan na attempting or nag-attempt na mga NPA sa mga araw ng eleksyon, sir? Yes, yun po yung natin. Meron lamang pong isa, I believe, somewhere in Leon. It was a law enforcement operation, but it's still under investigation. Nahuli po yung wife po ng PA, and meron pong firearms din po na na-recover, but it is a law. Sabi nga, it was the PNP who conducted operations nitong kahapon, in Leon, Iloilo, hindi po kami nagkakamali. And we'll coordinate pa further with the PNP dahil I believe hindi po nahuli yung target, the target na NPA was able to nakatakad siya, was able to na hindi siya nahuli. So ngayon, but those things naman ay hindi naman po sabi nga namin, it is on the level of the law enforcement, and as much as possible hinayaan namin yung PNP to do the act, to do that, to resolve yung ganong mga incidente. But ganoon pa rin, we are in support pa rin with the PNP. Apo. In Negros Occidental po, wala naman pong report, sir? As of now, ma'am, wala po. Okay. But we continuously monitors po yung mga areas, until now. Sir, yung deployment na hindi pa natatapos, di ba? Andun pa rin po tayo. Hanggat nandun po yung mga election officers, hanggat nandun po yung mga DNCs natin, andun yung ating mga deployed na mga tropa. Though there are areas, within the area of Aklan kanina, we help retrieve na, yung mga BCMs at mga COMELEC officers and other security forces na nag-conduct po, o na-deploy doon sa areas ng Aklan, na malalayo po ito ng mga barangay kasi. And we utilizes, the command, the Joint Task Force here utilizes the Black Hawk in transporting the BCM and also the personnel na assigned during the elections. And we posted na po that video dyan po sa ating Facebook page. Po sa lahat, hindi pa po tapos yung election, nagbibilangan pa po tayo, and we are nabantayan pa po natin yung mga election officers natin, yung communities, and individuals in concerning this our electoral process. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating pag-secure together with the PNP, at hindi po natin ilolower yung ating ground hanggat masabi natin na tapos na po talaga yung election. And yun lamang po, at we will be updating po to our press releases yung mga nangyari po in the aspect of peace and security pagdating po sa bibigay seguridad ditong nangyaring eleksyon. Bombo Jaire, so kagapon natabog gid ang election, especially dito sa Negros Occidental nga bahin man kag Bacolod City, kadamo gid sang nakita ta nga mga kasundaluhan nga nagabantay sa area. Kung madulo mo Bombo Jaire, kagara sila bukol baan ka. Correct gid Bombo Grace, pero ginapasalamatan tamaning mga kabahin man Bombo Grace sa mga uniform personnel, kaya grabe ang pila mas sila kadlaw nga naging deploy bala kag wala tulog-tulog Bombo Grace. Sakto gina Bombo Jaire. So calling of service, so aton man nga ginapasalamatan kag kudos sa aton sa mga kasundaluhan kag sa mga kapulisan. So wala pa ni Bombo Jaire sang maayo gid nga tulog, sila tanan sila, nagabugtaw gid sila basta nga ma-secure ang tanan-tanan, especially ang aton sa mga kauturan nga naga-obra pasubong hasta matapos ining
eleksyon. Mm-mm. Kato kita sa aton nga police report sa Banwasang Isabela, isa ka 24 anyos nga lalaki ang patay matapos ini siya nga malampusan, no? Or lampusan ka bato. So Bobo Chaire, ang suspect sa dodere mag-utod, no? Si Dennis Elardo, nagaedad sang 20, kag si Daniel Elardo, 25 years old. Mga residente ni sila sa barangay May Tubig, no? Banwasang Isabela, kag ang biktima diri amo si Billy Boy Taying, no? Billy Boy Taying, kag nag-edad sa 24, no? Kag ano ni siya, Bobo Chaire, married na, may bata ini siya. So suno sa investigation sa Isabela PNP nga ining duha ka mga suspect sa doon nagainom ni sila, Bobo Chaire, kag ang bata ni sang victim nga nag-edad sang 5 ka tuig, no? Lalaki naga ano ni panawag, nagadugsing bala sa duha ni ka mga suspect sa do hasta nga natak-an na bala siguro ang duha. So ginsaway na nila kado ginaakikan. So nakita ini Bobo Chaire sang amay, no, sang bata o kung ang biktima ta diri. So ginamalan niya nga mapuli na balang duha, no, kag ano na ni bata mo, masulod na siguro bala. Kag ining duha nagpuli man gito Bobo Chaire. Pero pagbalik, nagbalik na sila, no, dala pa ni sang kutsilyo, no, ang isa sa ila, kag ginbalikan ni ang victim, no, kag dito nila bantayan nga duwa bala o kung ginbalikan ti pangamanan man ni ano ni sa 24 anyos nga biktima ang iya ko galingon, no, sa kutsilyo. Pero ining isa, Bobo Chaire, may dalagali nga bato, isa sa mga suspetsado. So lampos ini sa iya, no? Nakalikaw sa tuol sa kutsilyo pero sa bato wala siya nakapangaman. So Bobo Chaire, napatay gid ining biktima, no? Naging deklara ni siya nga dead on arrival. Kag ang duha nga mga suspect una nakapalagyo ini sila, but later, no, sa ginapatigayon man nga 100% operation kag sa bulig man sa ila sini nga ginakabig nga amay, no, kay dutanog ni Bobo Chaire, nag-surrender niya sila for ano lang is galing nila pag-surrender. Hindi niya surrender pala nga matawag nga i-retain gid sila, no, for ano lang safekeeping kumbaga. So pero ang pamilya sang biktima ang handa mapasaka sang kaso, no, sa pagpatay sa ila sini nga himata. Kag gina-ready naman for regular filing ang kaso nga murder, no, pero ginaayo nila, no, nga mapanaog ini sa homicide, Bobo Chaire. Wala man sila old grudge, Bombo Grace, ining duha ka kampo, kaya for sure kilala na man sila gampang pa sila gani sa bata, no, sa biktima nga usa mo lang ginagin saway lang gid sila gin papauli tapos balikan gid nila nga may kutsilyo kag bato. Mugani Bobo Chaire, kay ang duha ka mga suspect nga mag-utod nagainom-inom sila, Bobo Chaire, mo sutuga pagid siguro bala sang madamo na nainom o kung hubog na abi napadadalabi or naimpito naging saway lang di tulod man nga birahon nila ang suspect paagi man, no, sa paglampos ng bato kag kuntani, no, nabuno pagid. Pero Bobo Chaire, san bato lang yun, doon na internal hemorrhage na kuno ang biktima according sa aton sini nga deputy officer o deputy chief of police, no, nga si Police Lieutenant Dante Balinario, Bobo Chaire. Bobo Chaire, pamatian ta ang pahayag ni Police Lieutenant Dante Balinario. Ato ni nga suspetsado nga si Dennis Elardo, 20 years old, kag si Daniel Elardo, 25 years old, puros ni single, magutod ni sila ma'am, kag residente ni sila sang May Tubig sa amuman sining Banwa. Ato na sila dito, nag-inom-inom, kag according sa nakakita, samtang nag-inom ni sila, may ang bata sa ato niya victim nga si Billy Boy Taying, daw gadugsing-dugsing panipormero sa duwane. Kag siguro dugay daw na tungod niya na kuando nakulitan sila siguro sa bata. Kag daw medyo napawatupan nila ang bata o kung nawaslik siguro nga ginasaway lang untat na blang dugsing. So kag dito nakita sang amay
kagilayon niya man nga konfrontar ang ato nga mga suspitsado. Pero according sa mga ato man dito, gin saway man niya ang duwa nga kung pwede magpuli na lang. Kag dito naglakat man sila after a few minutes, nagbalik sila kag may bitbit na nga kutsilyo ni kuno ang isa. Ang atubang isang ato niya biktima amo man tong dito siguro nagatag sa iyang atensyon sa nagabitbit sundang si wala ya sa kabalo nga si ang isa ni nga si Dennis Ilardo ara manggali sa likod niya mga may bitbit niya bato kagilayon ni ginlampusan kag nagin unconscious na niya ato niya biktima gintry gindala ni sa Ignacio Lacson Arroyo Memorial District Hospital diri sa Banwa kag later agin pronounce ni sa nga dead ni Doktora Rene Maria Adriana Barona ang ato niya attending physician, ma'am. Okay. So, ang pilas yan ni sir, pagpukpok lang sa bato, wala siya natigayon nga maguno? Wala, ma'am. Actually, according sa investigator wala ni gani nga daw may laceration o daw dako or wasak ang ulo ya kay ti ang igo iniguro sa sulod ang basing internal bleeding niya. Sulod. Oo. Pero ang ining victim wala niya kaupod inom, no? Wala kaupod inom? Wala ni saya kaupod inom. Ang duwa lang ka mga suspect? Oo, ang duwa lang ni. Oo. Pila lang edad ang bata sa victim, sir? Daw 5 bala ka tuig, ma'am mo, ang bata to? Bayi? Lalaki. Okay. So, ano ni sir, mapasaka ni kaso ang pamilya? Nadak pa ni suspect? Ang ato niya na istorya taman to ang ginikanan tigang asawa mapasaka man kuno sila kaso. Pero isang kagapon eleksyon tapos bago pa man natabo ang insidente ginahikutar pa nila ang bangkay sa puninarya. Tapos ang ato niya suspect ni at large ni siya nag-plead ni sa after sang insidente to but kagapon tungod niya may mga pulis man kita dito kag nag-coordinate mo to sa barangay kung taga kay ti nabalanta naman niya taga may tubig according sa coordination to sa barangay captain sang barangay Mansablay nga mo tong natabuan sang insidente nagboluntaryo ni sila nga ma-surrender sa sa ano kanina sa kapulisan for safekeeping kay actually ang yan nga stepfather tanod man isang barangay may tubig ang ila mismo yung pamilya kay kung ni kwanonta hindi na tani sila madakop na kung itungod nga may time elements na bla hindi na naton kung ma-inquest makasuhan ta sila through regular filing na lang. Wala to sila dayon na sa custody pero ang pamilya gayo gid nga kung pwede dire lang sila ti amo nang gindulong gid sang iyang stepfather for safekeeping purposes lang regular filing ta lang ang ilang nga kaso. Ano nga kaso, sir? Ginalantaw ta di murder depende na sa kay fiscal kung mapasaka mapa-downgrade sa homicide pero ang ikuanon tadi ang murder gidang ipasakat sila nga kaso. Mo Grace? Yes, Bombo Jaire. So Bombo Jaire, no, reminder lang kay liwat sa atong mga kauturan nga permi bala nagainom. So relax lang hindi mapadala-dala sa So nagainom-inom sila gali Bombo Grace, no? May alcohol to nga involvado sa insidente. Yes, Bombo Jaire, kay wala ni sila sang grudge man gid, no. So amo lang to ang nagtulog pagid sa ila ka init, no, nga ginsaway sila abi sa mga gabi pag natayringan nga nakatughong na sa nga makahulubong ilim noon. Amo Jaire, kadto pagita sa isa ka police report sa Surn Chapon nga bahin sang naton nga siya dito sa bahin sa Kabangkalan City, no. Related na siya sa natabo man or na tigayan natin ng eleksyon. Pali may isa ka pick up Bombo Jaire nga na aksidente, no?
Bali ang iya sa nga nakaengkwentro isa ka salakyan man or private car, SUV ni siya. So ang pick up ginapanag-iyahan sa pamudjayre sang Kabangkalan, LGU. May dala ini siya o kung may karga nga mga vote counting machines, mga election paraphernalia, kag mga ballot boxes, no? So, ang natabo diri, pamudjayre, sa nito man, no, sa investigation sa mga kapulisan sa Kabangkalan PNP, according kay Police Lieutenant Jomel Salarda, ang Deputy Chief of Police sa Kabangkalan, nga ining pick up pamudjayre nagapadulong kuntani sa Kabangkalan City Hall, no? Para nga i-deliver ang ining mga vote counting machines sa iban pa nga karga sinisang pick up. Nagkadali sila siguro, no? Wala na talupangdan kay nagbunggo ni sila sa SUV. Sila na nagbunggo sa SUV, pamudjayre. But as you can see sa itong mga tigpalamati, ang salakyan, no, sang Kabangkalan LGU, may dako nga damage sa tubangan, no? Kung sa tuo nga bahin. So, ang sakay sini, 4 ka mga maestra, pamudjayre, kag isa ka driver, kag isa ka helper, no? Nagabulig man bala sa karga sini kag panaog man sa mga vote counting machines. So, kaluyan, pamudjayre, wala sang may na injured gid kung agom, no, sang malala nga pilas. Only isa ka teacher ang may bukol sa iya ulo, but okay naman siya, wala naman sang problema. Kag ang ining driver naman niya sang isa ka private car, no, ang ila na encounter, kag ang driver, no, sang amo ni pick up bala sang Kabangkalan LGU, nagigidala na sila sa kustodiya sa atong mga kapulisan. But later on, pamudjayre, nag-settle, no? Settle na lang. So, bayran, no, ang damage. Kag kung ano pa ang iban nga kinahanglan, bala nga bayaran, ay wala man problema. So, wala man sang mga nasamarang kakon na the worst, no? Napatay sa nga accident. Kaga so far, Bombo Grace, sa mga VCMs nga ginpangkarga nila, wala man na damage, no? Wala man, no? So natigayon sa gahapon nga madulong, no? Kay ang guwasan ni bala mo dyan, wala lang siguro bala insindihan na ibla sa dalan. O kung nakibot lang man nimo mo dyan, kadasig lang gid sang hitabo, gulpi lang gid. So, amo na, no? Kag isa pa, kadali kita nga matapos na bala ang counting man o kung ang final result, no, sa kada LGU matigayon man nga mahatag sa tumakoturan ang result. So, amo na, no? So, halong lang gid kay para nga dason di na bala masulit, mayo lang gid, no, nga ining insidente wala na resulta sa casualty, pamudjayre. Mamatian ta ang pahayag ni Police Lieutenant Jomel Salarda. Kagabi, ma'am, sang nagdulong na bala sang sa mga ballot boxes kagano sang WCM mga 11:58 bala sang gabi. Alas 12 naman. Naman isang pagwa ni sang sang isa ka salakyan sang sa magsugat sang mga WCM. Timing man nga may nasugata ini nga may nagtabok man nga another nga SUV ng MUX Tagamol ma'am, dasig lang sa mga natabogan ni gulpi lang na nagpungguan na Oo. Ang ining bond na bunggo, no, sa aning may mga taga nga ni kaparawag sa VCM. Taga ballot boxes. Oo. Ano lang to, pa i-play ko lang to. Okay. Sa haring ang iya kakabangkalan nga call, tila diri ang sa Kaiser nga mga pasahero. Patis lumam ka teachers kagang driver kagang iyang saka upod ba niya ka bulig pakakwas ba naman? Oo. Bali anom sila tanan. Kamusta sila, sir?
Away man sang ano mama, away man sang dako nga damage. Amo lang tong isa ka teacher may gamay lang ang bukol. After sito, ging dala na ding mga driver, nagsitulay man sila. So sabton nang to sang sang nagbunggo ang damages to. Pati ang masalabat to nga gamay nga siyang gibla sa anan sang salakyan. Oo. Sa gintan. Ang damage sa salakyan sa unahan na lang, sir. Sa unahan makita mo sa picture man do siling mo do dako-dako gidang niya pero ay man na mga pasahero niya. Oo, gani. Tapos ang sa may piyak naman niya, bukay ito sa kilid sa tuong side. Okay. How about ining ang private car, sir? Wala man dami sa lang way tagay lugar gadali. Siguro gadali. Ang isa si dasig man ning sang isa kay ay may balikon pa mo. May balikon pa nga mga VCM. So, bali. So, may matamat na naman karga. And then, ang matapos naman, manamatungon na nga idol. Yes, Bongo Jaire. Napatian tatingog sang Deputy Chief of Police ang Kabangkalang PNP, si Lieutenant Jonal Salarca. Samtang, Bongo Jaire, may update kita sa natabo bala nga hambal nila o report sa aton nga sa aton nga mga kapulisan dira sa San Enrique, municipality. Agapon may ara kuno sang vote buying, Pero ining vote buying as update Bongo Jaire, gin-file ni sa aton mga kapulisan sa prosecutor's office but gin-dismiss, kay wala siya na consummate. Wala siya na consummate. Kumbaga, Bongo Jaire, wala may balaan kundi inidulong ang atong envelope, sang ining nagaedad sang 56 anyos nga construction worker. Kay sa aton lang ligad nga information, Bongo Jaire, sa kabarangay Kagawad, nga si Jono Benitez, kagabarangay Tanod sa barangay Tibsok sang Banwa sang San Enrique, ang nagarubing, kag nakita ni nila ang ining si Dindo Tolosa, Bongo Jaire, nga nakasakay sa motor kay papundo ni nila nga may adala ni sila nga envelope upod ya pa ni ang iya ka minor nga bata nga nag-edad sang 14 anyos, So Bongo Jaire, ang unod sang envelope may ara sito sang 2,100 pesos, nga balor sang kwarta, kag may ara sang sample balot, Yes, sample balot. So, sa paglantaw diri sa prosecutor's office, kay tungod nga wala man nabalaan kundi idulong, kay ang hambal sinisang 56 anyos nga construction worker sa barangay Kagawad, idulong yan ikono. Pero wala pa na ibalaan, wala bala nakita, wala nakita sa akto, nakuha sa akto nga ginhatag ya ini sa magabaton sa Nikonta. Pila ka bilog nga envelope, Bongo Grace, ang nakitaan how? Pila ka bilog? Isama lang siya, Bas siya naton ang nagbaton? Wala lang ta Bongo Jaire ka hibalo, but according sa iya sining panaysayon bala sa barangay Kagawad, idulong niya pala. So obvious na gina Bongo Grace, di ba, nga vote buying na gina, kaya may ara pa kadaan dala nga sample balot? Yes, Bongo Jaire, kag amo lang nagaling problema bala diri sa aton man. Nakuha na sa akto Bongo Jaire, pero amo pa na mabalibaran pa kay may unod pa rin nga kwarta mo. So sa pagtuon mo bala sa voters education voters ed na Bongo Jaire, may ara man gid mo nga kita nakanda na bala nga sample balot before ta magboto para dasig bala. Kung madumduman mo, may ara nakita nga mga listahan sa atong botohon. So man siguro bala nalantaw diri isang prosecutor's office kag wala na consummate, makakambal ka lang nga vote buying ini kung nakuha gid sa akto nga nagahatagay o kung gindulong gid bala sa ina nga tawo. Kaga ako unta Bongo Grace, kumbaga may apisar nga mayara sa mga panugyan abi kag mga direktiba nga ginadumilian ng vote buying, pero ako unta gakatabo ginaya Bongo Grace, hindi lang sa isa ka lugar, kadamo, sang may mga panagtagana, yung mga sobre, may ban nga napagi pa ko sa kape.
May mga teknik na sila mo sa mo. Ako unta nga nagakatabo manggid na diri sa Pungsod, Pilipinas. Wala ta kabalo ko sa dapan ni unta ta mo ni nga style ya sang mga Pinoy, no? Nga before bala sang election day, kung sa adlaw sang election day mega apas kaya mo mega karan-karan kaya ti gakatabo Ang bagan nila Bobo Grace ka mga ikono. Yes, kamangay. Damo ang kapangamang sa before no nga adlaw sang halalan o kung election day mamujali diri sa aton nga pungsod. So ang ato lang sa ning ano galang-galing no kay may batas gidya para dira ang nasunod. Ting madakpan ka ma-preso ka, mga pamatud-an tagid no mamujali. So, Ma'am Jaire, pamatian ta ang pahayag sang Chief of Police sang San Enrique PNP nga si Police Major Bonifacio Aral. Ma'am, actually, ma'am, hindi kami ang nagdakop. Ang nagdakop siya naman is di barangay Kagawad. Okay. Ma'am, drive siya sa motor. Oo. O, po dyan yung bata ka minor. Tapos, king papundo siya sa barangay Kagawad, para mandrap na misyon ng alan. Oo. Ginsi kung di siya makadto niya, may tulungan siya kung sobre. So, ginsi papapolitik siyang barangay Kagawad, minod yan, no? Nga sample balot. Then, may kwarta. O, actually, ma'am, gin-file na mo ng kaso. So, in-dismiss siyang, sa prosecutor's office. Kay, hindi pa consummated ang natawag ng vote buying. Okay. So, actually, nung nakarelease na siya naman. Mag-ano na sila sang bata, sir, nga minor difference? Ang bata yan, mga gintunover na mo sa parent, kay 14 edad niya. Sintage siya from criminal liability. Oo. So ano, sir, ang nakabutang sa envelope to, sir, nga nakuha sa ila? Ang sa envelope dito, ma'am, is the 2001 hindi sample balot. Okay, ma'am. Amo na dito, ma'am. Kaya yung suko siya kulong ay duhol dito. So, ang natawag na vote buying is hindi pa na-consummate. Kaya wala pa sa tao nga hindi baklon ng buto. Okay. Actually, ma'am, ang kudakpon mo git para gusto mo nga ma-consummated ang vote buying. Dapat, aragin ang yung baklon mo sa tao. Idaw mo siya. Gusto mo bakal kag may baklon. Amo Jaire. So, amo na, no, ang tawag bala nga vote buying. Dapat, kung consummate gid bala, para agad dapat ang magabot baton sana o kung ang dulungan mo no dapat kuha gid sa akto mo Jaire. Ti amoy na iyang desisyon no sa nga korte didto ti amo na no nakabaguan na sila Bombo Grace sa gilaman nga kaugalingon man nga desisyon. So na makano no do na himos man siguro ining nadakpan ay no. Yes, Bombo Jaire, kalain lang na-release na sila no. Ang bata yagin turnover ni sa parent kay 14-year-old pa lang siya. Kag kalain lang kay nasaksihan man bala sang aton sini nga mga ulihing tubo kung mga kabataan. Amo gani no nakitaan pa sa nga 14 anyos ti galing kay kumbaga ano man talaga hapon mo do ito anay malam lagi hapon Bombo Grace hindi ta gid maligari nga gakatabo gid na yan bisan magpagwa pa gihapon sa mga directives depende na lang na no sa mga pumuluyo kung batuno nila Bombo Grace no kung ibaligya nila ang ilang boto. Sakto gina ang tawag ba lang bigay no pero hindi mo ya pag kompromiso ni o pagyatag no ang imo sining salig bala kag imo gid jabang mo Jaire nga gusto nga mga daog kon butuhon amo yang butuhon yung mga tao ya mo Jaire hindi man ka pa hindi sa grasya mo. Amo gani Bombo Grace no ti kung ibaylo nila ang ila 6 years no sa piladra sa unod sa nga sobre ti ang mga pumuluyo maghihapon ang suffer man sang consequences Bombo Grace no. Yes, exacto. So congratulations sa mga utod ta nga tagayon gid boto kagapon kag congratulations sa mga nagdalalaog especially diri sa bahin sa probinsya ta Bombo Jaire Negros Occidental kag syudad man sang Bacolod. So hopefully matapos ini nga election ang final results nga matunon ta no ang resulta kung sino man ang napilian sang kadaman. Ano ang sitwasyon sa karon Bombo Grace ang syudad sa Bacolod? Amo Jaire sa oras ang last gis no. Madamo sa gahapon ang mga nagabiyahe papuli kang iban niya
naga-bike, no? Meron din mga bikers nga mag-ulan naglabay. Siguro papulit naman, nagpabugnaw lang. So, atong tiyempo, kanami lang mo dyan, kaya doon hindi init, no? Kagina. Pero, syempre, no, mahalong kita, no, magkapanugod naman aton sa nga bag-o nga journey sa aton nga syudad Abe sa Bacolod kag sa iban pa nga parte sang nag-occidental. So antes ka mag-extra Bombo Grace, no? Mayong gabi lang ako, no, hambal sa aton nga kabombo nga nag-comment sa aton nga Facebook Live si Sir Paul Lawrence Zelda, Bombo Grace. Yes, mayong gabi kay Sir Paul Lawrence Zelda. Kasi banta nga mga kapamati sa aton mga comments sa aton nga bujari. Kagapon kadamo gid sa mga viewers ta. So salamat gid sa pagtutok, no, sa The Vote 2022. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, pamujere mo na mga balita nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din Luwaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. So, 29 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi, nagpagawa sang statement si outgoing 5th District Congresswoman Maria Lourdes, Marilo Arroyo, no, pagi sa iyang Facebook account. Hambalya, I have been blessed as only a few people ever have to represent the people of the 5th District. God knows I tried my best to serve you the best way I can. The people have clearly spoken. Let us respect the will of the people. Congratulations to Attorney Dino Yulo, and I wish you all the best. Thank you to all those who supported me, especially my family, my staff, my political leaders, and to those who stayed loyal until the very end. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Amoy nang statement, no, gipagwa sang incumbent o na outgoing 5th District Congresswoman Marilo Arroyo pagi siya nga Facebook page kay santo man, no, sa results ng elections si Dino Yulo, no, ang nagpanguna sa congressional race, no, sa bahin sa 5th District mayara sa sang 118,558 votes. Natapos ng eleksyon, nakita na naton clearly na gid makita naton ang resulta. Congratulations gid sa tanan nga mga nagdalaog, no, kagkabay pa nga himuon nyo gid ang inyo nga mga bahin para sa ikayo sa aton nga pungsod. Mailan dira nga pagpamati kay Sir Carl Alfred Hamandre, kay Ma'am Linita Pelia, kay Ma'am Jovi Sarge Amudente. 30 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras, mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi kag magabalik liwat bukas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.